Band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa Tacna, La Una sa hapon.
gihapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa mga nakatune na. Sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 6:30 sa Lisuan sa inyo sitag sa Kamaradyo. Hello and good afternoon sa tanan dira nga nakatune na sa aton sini nagasigabong nga 630 kHz. Sa malabutan sa aton si Pagwaragwag, hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita, pinaagi sa aton sini nga live audio streaming, pinaagi lamang sa pag-log-on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. By the way, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, no, subong nga adlaw sa nasiling ko na Miyerkules, pet sa 11 sa bulan sang Mayo. Di daw ang election fever harapa, no? Iti wala pa maginatapos-tapos mga kabombo sa kabugusan abi, no, nga senaryo sang aton sining May 9 local and national elections. Wala pa ginatapos-tapos mga kabombo. So sa gihapon, ara paghapon niya ang pagkainit sang piniliay. Di ba la? DJ Jessie. Abi pa bugnawi sila DJ Jessie sa imo siniya nga bugnaw ngayuhom. Hello lang dira sa aton siniyang counterpart sa 95.9 Star FM. Isa na dira ang ila sining leader si DJ Jessie, no? Mga kabombo. So gina-welcome kumahan sa tanan dira. Na nagalantaw na kag naga pulupahuway, naga ulo unwind. Kaya amo na diri ang aton siniyang palatuntunan. Pagka ulo unwind kita diri mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag plamati sa aton si Masuki. Sa mga baluyag dira magpadala sa ilan siniiyang nga mga kasaysayan, pwede ka mo kapadala, no? All you have to do is to write it down. Pwede gid. Pinaagi sa pagsulat or pinaagi sa typewriter, pwede man, no? Computerized, pwede man. So ipadala ninyo ina, no? Pinaagi sa aton siniiyang koreo kung layo kamo kag alang-alang gid man kamo mga kabombo, no? Pwede kamo dira ka padala, no, sang inyo siniiyang mga kasaysayan, pinaagi sa aton siniiyang pagsulat, no? Padala lamang i-address sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Again, i-address sa aton sining mailing address, no? Kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Pwede man, no? Pwede gid nga ninyo nga i-email na lamang. I'm sure tanan kita, no? Naga-email naman lang sa inyo siniyang mga correspondence, mga kabombo. So, ang aton sini nga email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton sini nga email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Sa aton siniya nga mga
hindi na malabutan sa aton sining area of responsibility bala no sa aton si 630 kHz. Pwede kamo kapadala man sang ukon makalantaw sa aton siniyang nga mga programa. Kag sa aton siniyang nagasigabong nga live audio streaming pinaagi lamang sa pag log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. Aber tilawin ninyo, no, log on kamo dira sa www.bomboradio.com kag just look for Bombo Radio Bacolod, no. Pwede man no sa aton singa local website. Aton singa local website www.bomboradio.com/Bacolod. Pwede man kamo kapamati pinaagi sa aton sininga cellphone kung na-download na ninyo ay inyo sin cellphone sa Bombo mobile app. Crystal clear nga live audio streaming. Sa mga wala pa naka-download, aber download na kamo sang aton siniyang Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka-cellphone. Kag subuman, hello and good afternoon sa mga naka-tune in na nagalantaw na pinaagi sa aton siniyang Facebook Live. Mayong hapon sa aton singa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Yari mga kabombong aton sinaanay nga pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangka nga mga tagplamati sa aton si Masuki. Ang aton sini nga ambahanon ginapabugal ta gid Grand Champion sa Bombo Music Festival 2020 mga kabombo. Ang ambahanon The Vows gin-compose kag gin-interpret sang magkasin sa Janiel and Dave Alvarado. Yari mga kabombo, aton lantawon during the grand performance night sang Bombo Music Festival 2020 ang ambahanon The Vows. So the thing that inspired us sa Vows is that yung wedding na we were giving promises and makakasama natin yung taong makakasama natin habang buhay. Kasi we hear kasi sa music natin ngayon, puro broken, and we decided na we will make a song about weddings and The good side of love. Yes. So in that sense, we created Vows. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until
no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. Araw-araw ka-text kita, minu-minuto chinachat mo ba? Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo pa ko sa amin. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Bakit ba nagsiselos pag may kasama kang iba? Bakit ba nag-aalala makakita ka ng mas maganda? Bakit ba kasi di mo paligawan? Dun din naman ang patutunguhan. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig? Umasa palagi na lang. MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Di kita pwedeng sumbatan, wala akong karapatan. Umuuwi ng luha at sugatan, pero maghihintay pa rin. Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isang nga bang umiibig? Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isang nga bang umiibig? Umasa palagi na lang, palagi na lang, palagi na lang. Oh,
There you have it, mga kabombo. 2 songs in a row. Medyo na bugto lang tong una, The Vows or Vows. Nga mong aton siniiyang naging grand champion sang Bombo Music Festival 2020, mga kabombo. Ginsundan sang first runner-up sang Bombo Music Festival 2018, MU. Mga tahom nga mga bahanon, mga kabombo, no? Pwede ka mo ka-request sa aton siniiya nga mga ambahanon. Pinaagi sa padala sa inyo sininga comments sa aton sininga Facebook Live. Ara gani ho, si Ma'am Glidel Largado Montesino. Siling ni Ma'am Glidel Largado Montesino. Siling Miss Jazz. Mayang hapon. Mayang hapon man sa imo Glidel. Jose Michael Hayibo Gillian. Good afternoon. Mayang hapon. Kag sa tanan nga nagalantaw, nagapamati sa Bombo Radyo. From Jose Michael Hayibo Gillian. Of course, ara man si Carl Alfred Sola Hamandre. Ang aton siniiya nga Suki. Ang aton si mga kabombo. Silinga Miss Jazz, good afternoon. Please greet my Lola, Evelyn Sola from La Carlota City. Also greet belated happy birthday to my tita, Erlinda May Sola Ku. Belated happy birthday again, no? Kag sa ibang pagidiri nga nagapadala sa ila siniiya nga mensahe sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki Abigail Marinas dira sa may syudad sang Makati. Good afternoon. Susan Salas dira sa may Talisay Public Market, Talisay City. Ivan Cerveza dira naman iya sa may Bagroy, no, Maaw, Bago City, no? Sa kay Nanay Edan Cerveza, happy birthday sa imo Nanay Edan Cerveza. Greetings coming from your son Ivan and of course si Tatay Eddie kag si Ma'am Joy Cerveza and the kids, no? Anisita Gamboa, good afternoon Miss Jazz. Ari lang kami nagahulat sa imo program kahapon lamang. As always, nagapamati gid. Ma'am Juvie Sargent, good afternoon sa imo Ma'am Juvie, no? Sa mga nagapamati kuno ka nagalantaw. Siling ari man ako, nagapamati man nga nagalantaw over the phone while driving. My husband is driving this time, relaxing being the passenger. Lami, no? Hello na dira sa imo husband, Ma'am Juvie. No, nalipat ko sang husband. First name ni Sir Sargent, no? Kay isagid ka New Zealander. Di ba the local name na daang mga Kiwi, no? Sa aton siniiya nga mga kauturan dira, mga Filipino yara dira sa Filipino communities, no? Dira sa mga New Zealand. Good afternoon sa imo Ma'am Juvie. Give my regards to your husband, no? Stay safe lang gid and safe travel sa inyo nga duha, no? Ano na da oras subong man ka? I think we are 5 hours behind, no? Kaya daw 5 hours mas una, no? 5 ka oras ang time sang New Zealand. Sa ibang pagidiri nga nagapadala sa ila si mga mensahe, hello and good afternoon. No, sa tanan nga nagapadala si Ma'am Ana Sinoro, mayang hapon sa imo Ma'am Jazz, Bombo Jazz. Ma'am Ana, good afternoon man sa imo. Betty, hello Betty, Monsinilia, watching from Murcia. Ahati, sige, may representante na ta sa banwa sa Murcia, noong aton siniiya nga mga tagpalamati diri headed by Ma'am Betty Monsinilia. And subuman sa kay Mami Ami Nalagon, good afternoon sa imo Mami Ami. No, kay sa aton siniiya nga mga nagapadalaman sang ila siniiya nga mga greetings diri ho. Especially sa mga padala sa ila sini nga mga kasaysayan, no? Pwede ka mo bukas sa gihapon ng aton siniiya nga palatuntunan mga kabombo, no, sa inyo siniiya nga mga kasaysayan. I-email, pwede gid i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Ang aton si email address ka pwede man ipadala sa aton si nga Facebook page. All you have to do is to write it down or ibutang nyo dira, no? Sa aton si inbox or
i-private message sa aton sining Facebook fan page mga kabombo. Kag subuman no, pwede ka mo kapadala pinaagi man sa pagsulat. Ipadala ina no i-address sa kapon namang program care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Antes kita magpalawod sa aton siniyang palatuntunan mga kabombo, antes naton nga pagbasahon ang inyo siniging padala diri nga mga kasaysayan, kag subuman ang inyo siniyang nga mga gina-request man diri nga bahanon, sige lang kay aton ina pasunuron kag aton ina nga ipabati diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, kag syempre pa no ang pagtuki naton sa makadali no sa pila ka mga pinanid. Importante nga mga pinanid sa maragta sa aton si Pungsod Pilipinas kung may dalagko ag subuman sa bugos nga kalibutan. Magabuya ako anay sa pila ka mga pahanumdom, magabalik aton palatuntunan kahapon lamang, of course with me here, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Okay, pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon, ni ini ang inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, good afternoon lang dira gali sa kay Sir Michael Sargent, ang gwapohon, handsome husband ni Ma'am Juvie Sargent, no? While they are traveling, they're listening and watching sa aton siniya nga palatuntunan kahapon lamang, no? Dira sa ila is 6:15. Yes, in the evening. Kasi nasiling ko na mga 5 hours, no? Or 5 or 4 hours, mga kabombo, no? Ang una, no, labaw nga time sa New Zealand. Good afternoon lang dira, Ma'am Juvie. Salamat, Ged. And Josh Lastimo, sa mayang hapon sa imo tita Jazz, watching YouTube from Hinigaran. Good afternoon lang dira sa mga taga Hinigaran. Sa mga Hinigaranos, headed by Josh Lastimosa.
kag nagapareser man ang aton siniiya nga ano diri ho, nagapareser diri sa aton siniiya nga Facebook Live. Sa kay Ma'am Lenita Pilia. Good afternoon sa imo, Ma'am Lenita Pilia. May hapon lang dira sa imo, Ma'am Lenita, no? Salamat gid for enjoying our show, no? Sa mga padala dira sa ila siniiya nga mga mensahe, no? John Vicente. Hello, John. Hi, Miss Jazz. Good afternoon. Paki-greet man ang family ko sa may syudad sang Himamaylan. Dira sa may barangay Carabalan, ang Vicente family from John Vicente sang barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. By the way, nadumduman ko sa Hamindan, Capiz, si Sir Lance, no? Si Sir Lance Medina. Dira sa may aton sini nga Philippine Army. Bao nakakita na man kami ni Sir Lance Medina. Dira kami sa ginahampangan sa amon sini mga kabataan. Gapulupungko gid ako kay I was waiting for my mag-amay. Si Sir Dance kag si Baby J. Miguel. Gapulupungko gid ko, naka-face mask ako. May nagsampot, no? Isa ka bukod nga gwapuhon nga lalaki, no? Si Sir Lance Medina, gali siling ya, bisan naka-face mask ka. Ikaw si Miss Jazz, right? Yes, sir. Kag siling ya, ako si Lance Medina, ang imo ang tagpalamati gid sang Bombo Radyo Bacolod. Sir Lance Medina, good afternoon kasi imo sini beautiful wife. No, nakitaan ko man niya sini nga wife kag 2 adorable children. Opuray gid to kami nagahampang ang amon si mga kabataan. Thank you so much. Until now, yes, si Sir Lance kaya sini iya nga wife and children kag makaupdanan niya dira sa may sa may Hamindan, Capiz, no? O Sir Lance, no? Ang ila sinikunos ang una da nga commander, subong retired na. Hindi na ako no anay on hold anay ang ila sini nga afternoon activities kay ipatapuson pa ang palatuntunan kahapon lamang. After that kuno amo na pag patigayan nila sa ila sini mga activities ti hamakon mo na hindi ko nakakalambo man ko. Siya kay amon sini sadto nga leader ang amon si commander dira sa may Hamindan, Capiz, mga kabombo ti avid listener gid sang Bombo Radyo Bacolod. Thank you so much sa Medina family, no? Sa asin nga wife and 2 children. Di amo niyo na dumduman ko kay si John Vicente, ginagreet niya ang yasin niya pamilya dira sa may barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Of course, kay Ma'am Sally Auke de Susang, ato si Masuki, no? Nagalantaw siya sa iya sining office, no? Naga-relax, samtang naga-relax sa iya sining office, sige hapon nagalantaw, no? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, nag-greet niya siyempre, iya sining beautiful apo, na si Precious Kelly Auke and Lola Belen. Ahay, galain ko no ang pamatsyag ni Lola Belen. Get well soon, Lola, ha? Inanglan ang aton sini mga elderlies, hindi ni dapat siya maglain ang pamatsyag kay medyo delikado. Pero sige lang importante makapahulo-pahuway si Lola Belen, no? We should take good care of our elderlies kay aton sini mga kabataan. Kaya amo ni sila ang sa aton sining population, ang mga minors kag ang mga elders, no? Amo ni sila ang madali nga matapikan sa mga balatian bangod sa ila siniiya nga mga edad. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna nga las 2 mga kabombo. Antes naton pagbasaw ng aton sining sulat sa sining hapon, yari anay ang aton siniiya nga pagtuki sa makadali, no? Sa aton sining maragtas, sang aton sining kalibutan. Let's go this time sa aton sining world history. Labi na gid sa aton sining world entertainment. Aber sino dira ang mahilig sa reggae, no? Ang isa ka music genre na nag-originate sa tong late
I think late 60s, no, sa Pungsod, Jamaica, mga kabombo, no? Ang mga mahilig sa reggae, mga kabombo, ari ay ho. Kadto kita sa aton sila nga world entertainment, no? I'm sure makarelate gid ni kidamo ni nakakilala sa iya kay bangod famous ini. Ining isa ka Jamaican singer-songwriter ka guitarist, mga kabombo, no? Sa kaangay nga petsa subong nga adlaw Mayo 11 sa tungtuig 1981. Mga 41 katuig nga ang nakaligad. Ara taton sini nga Facebook Live ang pila ka mga memorabilias, ang mga photos and graphics, no, sang ginakabig isa sa mga pioneers sang music genre nga reggae, mga kabombo, si Bob Marley. Kay sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, mga kabombo, Mayo 11 sa tuig 1981, mga 41 katuig na nakaligad, sa nagtaliwan ang ginakabig isa sa mga pioneers sa music genre nga reggae. Si Robert Nesta Marley, ukon sa iya siniya nga famous nga ngalan nga si Bob Marley. Si Bob Marley, mga kabombo, isa ini ka taga Jamaica o isa ini siya ka Jamaican singer, subong man famous gid nga musician kag songwriter, no? Kay sinasinin ko na, he is considered as one of the pioneers of reggae. Iya sini nga musical career, nagmarka bangod sa iya sini nga pag-fusing or pag-fuse sa mga elements sang reggae, ska, kag rock steady. Amo ning mga musical genre, no? Kung maghambal kita sang rocksteady, isa man ini ka music genre nga dito man nag-originate mismo sa Jamaica, no? Kag precursor ini sang rocksteady and reggae. So antes pa man ngin famous ang rocksteady and reggae nga music genres, mga kabombo, no? Amo ni siya ang una gid ang ska. Tigin fuse ini, gin isa ini ni Bob Marley, no? Isa siya sa mga gina-considered bilang pioneers of reggae, kag gin combine niya ang music genres nga ska, rocksteady, kag subuman ang reggae, mga kabombo. Kag pinasahi niya ang sini nga kanta, no? Ang sini nga distinctive vocal and songwriting style, mga kabombo, no? Dawa mo na Bombo Harold, no? Si Bombo Franz Andrew Burgos, ti makarelate kidi ni kay isa ini siya ka music lover, no? And musical player also, no? So kadako gid ba yan, no? Sang naging kontribusyon ni Bob Marley sa kabugusan nga music o kung sa music industry, mga kabombo, no? Kung sa diin nangin famous ini siya, kag amo ini ang nagpa-famous man, no? Sang klase sang kanta, no? Kag klase sang mga ambahanon sang mga Jamaican people, no, sa bugos sa kalibutan. Sa una, never heard gid ang Jamaica when it comes to their traditional music. Pusang ulihi, bangod sa kay Bob Marley, nabatian ini kaginsunod ang iyang mga musical genres nga amo ang reggae, ska, kag rocksteady. Sa sulod sa iyang madugay man nga career, antes ini siya nagtaliwan sa kaangay nga petsa subong adlaw, no? Nag-gain ini siya sang global nga pagka-famous, mga kabombo, no? Bangod kay si Bob Marley became known as a Rastafari icon, no? Rastafarian, mga kabombo. Kung sa diin, ang sining music,
kag ang sense of spirituality iti ang music ya di ba ining reggae no kag gina-combine niya ang ska kag rocksteady ginadalan niya ang iya sining spirituality bangod isa ini siya ka Rastafarian no kung maghambal kita mga kabombo sang Rastafarian o kung Rastafari o kung Rastafarianism no isa ini ka klase sang pagpati tuluhan no pagtuluhan religion nga gin-develop dito mismo sa Jamaica sa tong 1930s no kag gina-classify ini bilang new religious movement kag subong man social movement sa mga scholars of religion no so amo ni kun nga ang ginakabig siya bilang Rastafari icon no ining si Bob Marley mga kabombo kay ginadala niya iya sini iya nga pagtuluhan ang iya sini pagpati sa iya sini iya nga music ginakabig man si Bob Marley no bilang global symbol of Jamaican music kag culture kag subong man ang identity sa mga Jamaicans. Nanging controversial ini siya bangod sa iya sini nga pagka outspoken no sa iya sini nga pagsuporta sa democratic social reforms. Abi ninyo mga kabombo bangod sa iya sini nga pagka vigilante man no pinaagi man sa iya sini pagtuluhan kag subong man sa iya sini iya nga musika mga kabombo. Sa tong 1976, ining si Bob Marley ang gin-attempt nga i-assasinahon, no? Jutayan lang siya mapatay. Pero na-survive ni Bob Marley ang assassination attempt sa mismo iya sini nga puloy-an, mga kabombo, no? Dito sa may 9 Mile St. Anne Parish Colony of Jamaica. Politically motivated ato kuno mga kabombo bangod sa iya sini nga pagka-vocal no kay ti nagasuporta man ini siya sadto sang time niya ang iya sini iya mga pagtuluhan bala nagasuporta siya sa legalization sang marijuana kag naga-advocate siya sang pan-Africanism. So, the same day today, Mayo 11, mga kabombo, sa tong 1977, ti nagtaliwan si Bob Marley. Grabe manigali ang iya ni iya nga rason kung nga asang nagtaliwan siya. Wala siya, sa 1976, wala siya nagtaliwan o na-survive niya ang pag-attempt sa pagtiro kag pagpatay sa iya. Pero, wala gid siya nakasurvive sa iya sini iya nga balatian mga kabombo. Abi ninyo ano ining balatian niya? Sa iya sini nga kuko sa kuko niya mga kabombo, no? Nagtaliwan si Bob Marley sa kaangay nga pet sa subong adlaw 41 years ago mga kabombo. Nagtaliwan siya bangod nga nagantos ini siya gali sang isa ka klase, isa ka type sang malignant melanoma nga yana nagtubo sa idalom sa iya sini nga koko sa tiil. So contrary to urban legend, this lesion was not primarily caused by an injury during a football match. Kay suno sa iya, kung suno sa mga pagpati kag ginapalapnag nga mga istorya angot sa kamatayon ni Bob Marley, ati na-injured ni kunong iya sini nga tiil sa isa ka football mask or football match mga kabombo. Pero sa tutod lang, ang kanser sa iya sini nga idalom kuko sa tiil amo gidyang iya sini nga gintunaan sa iya sini nga kamatayon mga kabombo, no? Aya sini doktor diagnose sa iya kay gin biopsy ini antes pa man so gin konfirmar nga acral lentiginous melanoma mga kabombo, no? Isa ka klase sang kanser nga nag-ut-ut sa iya sini nga panit, no? Sa iya sini nga tiil, sa iya sini nga kuko mga kabombo, isa ini ka klase sang skin cancer nga amugid ang nag-utas ng kabuhi
sang famous nga reggae superstar nga si Bob Marley, mga kabombo. Kag hindi man niya bangod sang silak sang adlaw kay pas masami siya nagapainit, hindi man iniya grupo iniya sang melanoma nga tuman ka seryoso, no, sa bahin sang kanser sa panit, mga kabombo, no. So sa diin naga-arise ini sa mga pigment cells o kulang melanocytes. Acral lentiginous melanoma is a kind of lentiginous skin melanoma. Kaya amo niya ging kamatay niya mga kabombo bangod sa iya siniya nga nga balatian nga tubo sa idalom sa iya siniya koko sa tiil nga isa ka klase sang kanser, no, isa ka klase sang malignant melanoma nga sang ulihi ginambalan pa siya gani isang doktor nga i-amputate ay siniya nga tudlo, no, kung sa diin yara da nagtubo. Una pa lang ya ka pwede pa lang masalbar siya kuntani para hindi na magsaka, no, ang cancer sa iya sini nga tudlo sa tiil. Inambalan siya sa doktor nga i-amputate na lamang ini. Pero bangod kay hindi siya gusto kay nagapatigayan pa to siya didto mga amo to nga tuig 1977 nagapatigayan siya sa iya sini nga musical tour, mga kabombo. Di wala siya wala siya nagpasugot kag ginsight siya man ang iya sini nga religious beliefs nga hindi pwede siya pa-amputate sa iya sini nga tudlo sa tiil. So sang ulihi mga kabombo, amo ni naggalala ang iya sini nga balatian, nag-ut-ut sa iya sini nga tiil. Kag ang iya sini nga last concert ni Bob Marley antes siya nagtaliwan bangod sang balatian nga kanser sa iya sini nga koko sa tiil. Ginhiwat sadtong September 23 of 1980, mga kabombo, no? Last concert natabo 2 days later sa Stanley Theater, no? Pagkatapos ini nagtaliwan siya, mga kabombo, no, sa huben nga edad. Grabe, no? Grabe ang kamatayon ni Bob Marley, no? Kay nag-deteriorate gid ang iya siniya nga kabugusan nga ikayang lawas, no? Ang iya sini nga health kay naglapta na, nagmetastasize na ang cancer halin sa iya sini nga kuko nga gamay pa malang sadto, kuko sa tiil, nagmetastasize, spreading throughout his body, mga kabombo. So nagtaliwan siya May 11 of 1981 sa edad nga 36 anyos bangod sang metastasize sang melanoma klase nga kanser naglapta sa iya siniya nga baga sa iya sini nga utok. Abi ninyo ang iya sini nga last words, final words ni Bob Marley, mga kabombo, ang king of reggae music. Iya sini nga final words ginhambal niya sa iya sini nga bata nga laki kasi Ziggy, amo ning hambal niya ho kag tuod gid na. We all do agree sa sining statement ni Bob Marley siling ya. Money can't buy life. Hinambalan niya gid sini nga bata. Samtang nga nagahingalo siya sa iya sini nga puloy-an. Hinambalan niya ang bata niya, Ziggy, mag-andam ka. Kay bisan ano pa kadamo sang aton kwarta, hindi ini makabakal sang aton sini kabuhi. Makapa-extend sang aton si kabuhi. Ziggy, money can't buy life. So si Bob Marley ang ginatagan sang state funeral dito sa Jamaica sang May 21, 1981 kag nag-combined ini sang mga elements, no? Nag-isa, nag-upod sa iya sini nga lubong sa bahin sang Ethiopian Orthodoxy kag Rastafari tradition, mga kabombo. Si Bob Marley ang ginlubong sa chapel malapit sa iya sini iya nga dutang na tawhan. Upod na sa sulod sa iya sini nga lulubngan, mga kabombo, yara sa iya sini nga tupad ang iya sini paborito nga gitara.
Nangin masubo, damo-damo gid ang nag-attend sa state funeral ni Bob Marley. Labi na gid iya sining mga fans, no? Kag ang mga reggae music lovers. Suno pa gani, no, na nangin masubo ang ginhatag bala nga eulogy sa iya sining final funeral. Ang ila sini sadto nga Premier Ministro sa pungsod Jamaica nga si Edward Siaga. Suno pa kay Edward Siaga sa Ingles nga pulong. Aya sini nga siling, his voice was an omnipresent cry in our electronic world. His sharp features, majestic looks. Gwapohon gid man si Bob Marley, no? Ara dira sa aton sini iyang mga kabombo, no, sa aton sini iyang Facebook live ang tsura ni Bob Marley, no? Of course, black ini siya mga kabombo. Siling niya, his voice was an omnipresent cry in our electronic world. His sharp features, majestic looks, and prancing style, a vivid etching on the landscape of our minds. Bob Marley was never seen. He was an experience which left an indelible imprint with each encounter. Such a man cannot be erased from the mind. He is part of the collective consciousness of the Jamaican nation. Amoy adto ang eulogy, no, sang nagapungko sa adto nga Prime Minister sa Jamaica nga si Edward Siaga. Aya sinimensay sa ginlubong si Bob Marley. Gintagaan gid siya state funeral, mga kabombo. Damo-damo man ni awards kag honors, no? Accolades si Bob Marley, mga kabombo, bangod sa iya sini nga kind of music. Nangin ang iya sini nga banda bala, mga kabombo, no? Nangin Rolling Stone Band of the Year sa 1976 pa lamang. Sang 1978, ginhatagan mo siya sa award bilang Peace Medal of the Third World. Alin mismo sa United Nations, so UN, nagkilala ang United Nations sa dako nga kontribusyon ni Bob Marley, no? Kag hinatagan siya sang Peace Medal of the Third World. Damo pagid, ara man siya, na-induct ang iya siningangalan sa Rock and Roll Hall of Fame, mga kabombo, no? Kagyara man ang iya siniyang ngalan sa Hollywood Walk of Fame. O, kung magbisita ka mo sa Walk of Fame sa Hollywood, yara da ang star ni Bob Marley, mga kabombo. Gimbutang iya siningangalan ang iyang star sa Walk of Fame sa Hollywood sa February of 2001. Kalakip na gin-award man sa iya sa amo nga year, sa amo man nga bulan, February 2001, ang Grammy Lifetime Achievement Award, mga kabombo. Damo-damo pagid aya sini iya nga mga accolades, aya sini nga awards ang pagkilala sa iya, mga kabombo, no? Bilang reggae icon, Rastafari icon, mga kabombo. So subong adlaw ginadumdum, I'm sure ang mga fans ni Bob Marley sa bugos sa kalibutan, subong adlaw ginadumdum aya sini nga 41st death anniversary. He died May 11 of 1981. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Siling ni Marvic Sabadisto, siling niya, Mayang hapon, Miss Jazz. Ari ako nagapamati sa may Barangay Pakol, Bago City. Bago sa mga Rehida family, ang lola ni Manong Jepoy kag Baby E. No, si Mama Erlene Rehida. Good afternoon. By the way, good afternoon, ma'am, sa kay Ma'am
Lina Fructoso, dira sa may barangay Singkang Airport. Nalabyan ko siya, siling niya, wala mo nagig ko ginagreet nga naga pamati ko sa imo adlaw-adlaw nga tanan. Hello lang dira sa kay Nanay Lina Fructoso. Upod man sa kay Sir Fermin Nardo. Bawti siling mo sa magulang ko, i-greet mo gina si Sir Fermin Nardo. Si Tatay Fermin kay nga ang sining radyo, tupad na da sa basketballan sa uluunan lang namon. Sako-sako na da yung basketball sa mga teenagers da sa amon. Pero ang radyo yung panglakaak mo, bombo radyo ang ginapamatian niya. Samtang nagaidag-idag da siya sa iya sinitubangan balay, nagalantaw sang basketball sa mga kabataan dira, ang iya sining radyo nagauwang. Tatay Fermin Nardo, good afternoon kag sa kabugusan nga Nardo family. Brenda Rodriguez, good afternoon sa imo Brenda. Salamat ged sa imo sini pag-tune in, pagtutok kag paglantaw diri sa aton sini nga Facebook live. At sige, yari na ang aton sini iyang sulat sa sini nga hapon. Ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon mga kabombo, nagapakilala lamang sa kay Diday. Si Diday is from Murcia, no? Ang aton sini nga letter sender, si Diday sang Murcia, kay nagapanuigon si Diday sang 55 years old sang banwa sang Murcia. Ang kasaysayan ni Diday iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Hapon sa imo Miss Jazz, sa matag palamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Taogan lamang ako sa kay Diday, nagapanuigon ako karon sang 55 anyos. Yari kami diri Miss Jazz nagapuyo sa banwa sang Murcia. Pero ako yung Miss Jazz taga Victorias gid ako. Nakapamana ako sa mga pamilya diri nga famous sa ginaluto bala nila Miss Jazz how isa ka klase sang lutoon nga kung maghambal gani amuni nga pamilya, hindi ko lang pag ihinambit, no? Natudlo ginadayon sa pamilya sa akon sini nga bana. Kaamo man ang rason ko nga nagkilalahay kami sa akon sini nga bana, bangod kay ti ano kami sa ila sini one time, no? Nangin kliyente man kami nila kay ang akon sini nga iloy, akon sini iyang ginikanan Miss Jazz may ara man kami sang Tiangge sa amon sini balay dira sa may Victorias. Di nagabakal kami dira sang ila sini nga mga ginaluto nga ila sini produkto Miss Jazz kag ginabaligya namon sa amon si Tiangge. Amon ang rason ko nga nagkit-anay kami sa akon sini nga bana kag tubtob nga nagpangaluyag siya sa akon. Tubtob nga nagpakasal kami kag nagtukod kami sa amon sini kaugalingon nga pamilya. Pero Miss Jazz, antes pa man ako yan nakapakasal sa akon sini nga bana, nakibalo na ko ya sang iya sini iya nga nagliligad. Kagbangon sa iya sini nagliligad sa patagsang paghigugma, may ara ini siya Miss Jazz sang bata sa pagkasultero niya. Ang bata niya sa nagpakasal kami, dako na. Rason man kiti ang bata niya, amo man ang isa sa mga junior bridesmaids namon sa akon sa bana. Una, wala man kami problema, Miss Jazz. Kaya ti ako ya, sa prangka nga sugilanon, isa ako ka maestra sa mga kabataan bala, Miss Jazz. Sabi na gid ko na mag Flores de Mayo, ti naga-serbisyo man ako sa simbahan, Miss Jazz. So wala gid ja problema sa bahin sa nga amon sini iya nga
sa akon sini nga pakigrelasyon sa mga kabataan kay daw ka ano bala sa akon Miss Jazz ka malapiton ako sa mga kabataan. Amo na guro ang charm ko kag kalabana nagahambal gina sa akon nga ako no ka ang mga kabataan niya masami nga nagapalapit sa akon. Kaya amo na Miss Jazz para sa akon wala na yan nangin issue ang pag-angkon sang bata sang akon siniya nga nangin bana sang ulihi bata niya sa pagka-soltero. Nakaibalo man ako sang kabugosan nga istorya sa iya siniya nga naging una nga karelasyon kag kilala ko man ang ini nga babae Miss Jazz. Kag makapilaman ka beses nga nagkit-anay kami sini kay syempre siya gihapon ang iloy sang ginakabig ko naman nga anak Miss Jazz kay ara sa luyo sa iya sini nga amay ang ila sini nga bata. Kag nakaibalugid ako kung ano ang pinakarason, hindi ko na lang abi Miss Jazz pagsaysay kung ano gid ang pinakarason, kung nga ang ati ginbulagan sang sadto, hindi bali boyfriend ko pa lang sadto siya Miss Jazz nakibalo na ko sa iya sini kasaysayan kay nanugid siya mo. Aging pakilala niya ako sa iya sini nga anak sa pagkasoltero. Kaya mo na para sa akon hindi issue kay nangin honest man kag gin istorya gina sang nangin bana ko na sang ulihi ang iya sini iya nga kabuhi sa nanay aya sini sang una nga relasyon suno pa sa iya wala man problema suno pa kay Diday wala sang problema ang iya sini pagpakigrelasyon sa bata nga babayi sa iya sini nangin bana sang ulihi. Miss Jazz galing kay sang time nga nakaangko na kami sang anak. Kasi syempre, dako ang agwat ya. Kaya sinasiling ko na pag kasal na mo, nangin junior bridesmaid na ining bata niya sa pagkasoltero. Mahambal ko Miss Jazz nga ti, tungod kay palangga gid siya sa akon bana. Kag ako man mismo, ang daw kaangay ko na siya nga bata. Kag sa akon si makabataan, sa akon nga bana, daw kaangay ko ni nga amo ining akon si nga kamagulangan nga bata. Pero sa uli, Miss Jazz, kabaluman ko nga ti ining bata sa pagkasoltero sang bana ko, medyo bangod kay palangga gid siya sang iya sini nga papa, kag ako man Miss Jazz, sang wala pa kami anak sa ako sa bana, di daw na-spoil siya bala Miss Jazz. Nangin spoiled brat ang ini nga bata nga babae sang bana ko. Pero, pwede man lang bala Miss Jazz mahambalan. Kasi hindi man sila nga grabe na gid kalala ang iya siniya nga pagka-spoiled brat. Kay, kapamati man siya kay papa niya, kag sa akon at the same time. Amo lang inaugaling kay kung ano na ang gusto niya sa iya siniya nga kabuhi. Kung anong gusto niya nga baklon, bisan kung kaisa hawot-hawot ang kinitaan sa iya sini nga amay, naka-enchende man ako, kay wala pa man kami that time sang bata. Ginahatag ginaiya sang iya sini nga amay kag ako man naghambal ko yang ati ihatag na lang na kay hindi man na makapalain ang iya sini ginapangayo. Although nga kung kaisa Miss Jazz mahambal ko nga hindi man niya kuntani kinahanglan. O galing kay suno sa iya sini nga mga barkada, siya kuno wala kung ano ang in kung ano ang like for example sa bayo kapabakal gina sa dayon sang bayo. Hindi lang isa kundi damo gina nga pares Miss Jazz. Ginahatag na lang sa iya sining amay. Kag ako man Miss Jazz, kung may kulukwarta ko, ginabaklan ko gina siya, kay daw kaangay bala nga nangin bata ko siya. Pangod kay ti palangga ko iya sining amay, tigin mapalangga ko man siya Miss Jazz O galing sa nagka-problema kami sang nakaangko na kami sang bata sang akon sining bana. Siguro bala Miss Jazz daw hindi pa mabaton sang anak sa pagkasoltero sang akon sining bana. Nga mayara siya sang half-sister man. Nga una, doon naging problema ginamon Miss Jazz. Kagapakita, gid siya nga hindi siya luyag. Hindi niya mabaton nga mayara siya sang manghod. May ara siya sang utod nga kaangay maniya nga isa ka babayi. Ti bangod kay spoiled brat, puti ara na siya sa insakto nga edad, Miss Jazz. Ginapa-enchende ko na siya nga ti
si papa mo kag ako nagapalanggaanay. So, ang imo sini nga manghod, dapat palanggaon mo kay natuon ka nga magulang sa imo si manghod. Amo na Miss Jazz ko nga ang duha lang ni ang bata namon sa akon sini iya nga bana kay hindi siya luyag nga makaangkon kami sang another pag nga makabataan gahambal gina sa prangka. Di okay na lang na Miss Jazz ga ano man siya, nagapamati man siya sa amon. Pero sang amat-amat nga nagadako na sila abe kag nga akon si bata nanginduhan na. May lang kay ang kamanghuran lalaki Miss Jazz. Mas ang iya sini iya nga pagpangimon, ang iya sini nga jealousy sang bata sa pagkasoltero sang bana ko, yara sa iya sini nga manghod sa amon man abi nga bata nga ginakabig ko na nga katung-anan although nga siya ning ako sini nga first baby o galing kay ti palangga ko naman ang bata sa pagkasoltero sang bana ko ti siya ni ang manghod kag ang mayo lang gid kay ang amon sini iya nga bata sa sunod lalaki daw wala siya ya daw palangga niya yung manghod niya nga lalaki kaya sini nga half brother kay ti daw kung sa ano pa wala sang ginatuwag bala Miss Jazz nga paghinisiay when it comes sa mga bayo sang nagdako-dako na ning bata ko nga babayi diri na bangod kay masami nga nagahibi ang ako si bata nga babayi bangod kay ti ginamalditahan siya sa iya sini nga magulang ang iya sini nga half older sister ti diri daw nagsugod ang medyo hindi man tama ka seryoso nga conflict namon sang akon sini iya nga bana. Iti syempre Miss Jazz galain man ang buot ko mo kung niya daw ginatambi-tambi niyang manghod niya bala. Nga supposedly sila tani ang magpalanggaanay. Nagahambal ko na nga imo ni manghod palanggaon mo ni kay pareho ka mo babayi. Kag siling ko man sa bata ako, respetuhon mo ang magulang mo kay ang imo sining nga magulang pareho ka mo babayi. Tiya nga akon bala Miss Jazz amo lang na kuntani kay ti wala naman kuya gakabig nga lain siya sa amon sini iya nga mga kabataan sa akon sini nga bana. Itatlo sina ka magululutod. Why gid kami sang may pinilian? Especially on my part, wala gid ko sang pinilian. Kay antes man nag-abot ang amon si duha ka mga kabataan sang bana ko, amo ni siya yang akon si upod kag ginpalangga ko na ni siya. Sang magnobyo pa kami sa iya sini nga papa, palangga ko na ni siya. Kag siya ni ang akon sini nga baby sang una. Pero galing amo na bala kay daw may pagkamaldita ang ining bata sang akon sini nga bana sa pagka soltero. Si one time to Miss Jazz nga kun nga ang hasta kami sang bana kuya naglalisay. Isa sad to ka best Miss Jazz. Sang nagalululantaw siya bala sang may ara gina syempre sang sang photo album. Isa amo sini nga sala ara ginang amo si photo album. Di syempre hindi gina madula ang photo album sang iya sini nga mama kag ang akon sini nga bana. Ti one time to kay sa isa ka photo album nagmix na dara mo ang amo si mga pictures bilang makabig ko mas just one happy family. Ara siya, ako, bana ko, kag ang duha niya ka mamanghod. Ang ako si duha ka makabataan sa ako si nga bana. Sa huli Miss Jazz, ambot ko nga ano lang siya guro bala na hurt siya kay one time to may bag-o kami nga mga pictures kati ako yung Miss Jazz nagapaanugi ko na iya po paanugi ko na iya sang amon sini mga pictures. Ginabutang ko na yung Miss Jazz sa amon si photo album. Di one time to naka-family picture kami, wala to siya. Kay one time to daw na ano to siya sa iya sini nga mama kaysa na siling ko na ari malandiri ang mama niya. Kaya makapila man kami ka beses nga nagkilit anay. Why ba problema Miss Jazz? Amo lang yung problema namon sa ang iya sini abi nga daw batasan kag one time to naglalisay kami sa bana ko. Kay siguro nagabukad-bukad gid siya kag naglain guro ang buot niya kun nga ang wala siya sa family picture.
Ti, wala siya kabalo, antes pa man siya nag-react negatively, wala siya anay na mangkot. Nga sang pagpa-picture namon, natabuan mo lang itong nakalagaw, nagpa-picture. Ti wala siya, kay ato siya sa iya siniiya nga biological mom. Siya sinimatutod nga iloy. Ti naglalain gid siya, Miss Jazz, abi mo, ginpanggisi niya ang amon sini nga mga pictures. Kaya ginapa-develop ko gina Miss Jazz, kaya lain gid mga pictures ko na yara bala nabutang sa photo album, kag sang sa mga ara lang na sa Facebook, sa social media. Di may ara gid Miss Jazz, na anad ko yang ang amon sini nga mga pictures, ara gid sa photo album, kaya ginapa-develop ko gina. Kaya mo to nakitaan niya, kaya nakabukad-bukad siya. Ginpanggisi niya, Miss Jazz. Ay nang kamaldita, gid bala. Di, ako yung Miss Jazz, grabe na ng pugong ko kay kung maghibi ang iya si manghod, ang bata ko nga babayi, kaysa na siling ko na palangga niya ang iya si manghod nga lalaki. Sa babae, malang siya nagabatsyag sang kaimon. Pero mi na naghibi, di, ginapunggan ko lang na Miss Jazz. Ang ako lang nagani sa iya, ginhambalan ko na siya sang matinong, malagday. Di palangga ko man siya. Kag nakaibalugid ko sa iya siniiya nga sitwasyon nga pangimon gid siya. Pero ato ya Miss Jazz, daw wala na gid ko ya ka pugong sa kogalingon ko. Nasinggitan ko gid siya. Kag timing man nga ara ang akon sini nga bana na bag-o lang gid abot. Nagakurog-kurog na ko gani kay grabe gid siya iya sini nga pagsabat sa akon. Una-una wala mang lang kuya, namangkot ko although nga ti kalain sa buot ko nga ginpanggisi niya yang amon si mga pictures kay bangod nga wala lang siya. Tigim ag-explikaran ko siya nga yadto ka sa imo sini nga mama kag hindi man na namon hungod nakalabay lang kami kay kung hungod na syempre balong ka ginamon oy dai mapa family picture kita hindi ka na maglakad ha. Wala man lang Miss Jazz, out of the blue, nakapa-picture kami, kaya naglagaw kami. Wala to siya at that time, ato siya sa iya sini nga mama. Tiging paggisi niya Miss Jazz, timing man, nga init na gid ako, nakasinggit ko sa iya. Kaya mo man pag-abot sa akon sini nga mister, sa iya sini nga papa, dalagan siya sa kay papa niya, ikang maghilibion. Dito Miss Jazz, nakitaan ko gid ang kalain man sang itsura sang bana ko kay grabe hilibion sang bata niya mo ay ti syempre palangga niya na kasi nasiling ko na ganit nang spoiled brat ina sa iya sini nga papa kasi sa akon man that time kasi wala pa kami sang bata inaglalain man ang bana ko ti pagkatapos to napacify to siya sa iya sini nga papa hasta na lang ati na ulu-uluhan nagtinal sa iya sini nga kwarto sandito na kami naman sa kwarto sa akon sini nga bana Miss Jazz dito kag daw nagdako ang tingog yan sang bana ko ya nga ako nung ginsinggitan ko gidya ang amon bata. Siyempre Miss Jazz wala pa yan nagtone down ng akon si kaakig sa bata niya. Nagsalta naman ko liwat Miss Jazz. Masiling ko nga ang hasta ikaw ya akigan mo kuya. Amo niyang natabo ho. Dutaya lang kami Miss Jazz magilinaway sang bana ko bangod sang iya sini nga bata sa pagkasoltero. Kay amo na do ano man kami bala Miss Jazz santikanay man na kami kay ti daw na bala tabuan nga ara ako sa akigon ko ara man siya sa iya sini nga pagkaakig man ko nga ang nasinggitan ko tudo-tudo singgit ko sa iya sini nga bata na hurt man siya ti pero sa ulihi sang nagasabat ako nga nagasinggit man gin-explicar ko sa iya natabo tone down naman lang ang bana ko. Kaya naintindihan niya mo. Ako yung Miss Jazz, salin sang una, ginhambalang ko ng bana ko. Alin sang una, ya ang akon siniya pagpakikidalom sa bata mo. Kaya naintindihan ko, aya siniya nga sitwasyon. Nagapangimon siya sa amon siniya nga bata nga ikaduha. Plus pa, nagapangimon siya sa amon. Nga kung nga siya wala sa picture, dato siya sa kay mama niya. Tinaintindihan sang bana ko ang senaryo, ang natabo, ti amo to Miss Jazz sa uli na nga, malang sang patawad ng ako si Bana sa akon. Kaginistorya niya ang yasin nga anak ka. Ti naglibion ini sa liwat, kag daw ako paya ang ginbasol niya. Nga panuwagi man sa akon si mama mo. Ginbasol niya ako, pero ginpa-enchende siya sang papa niya. Kasi mama mo halin sang una, sang wala pa ini siya
nagpakasal sa akon, palangga na ikaw. Di syempre may buot na to sang nagapangaluyag ning akon si Bana sa akon, Miss Jazz. May buot na to ang yasin nga bata sa pagkasoltero. Kasi nasiling ko na gani, ginpalangga ko, gani siya niyang baby ko sa una. Ibisan asta subong, Miss Jazz. May lang kay na-pacify ang yasin nga bata kag sang ulihi, naka heart to heart talk man kami nga tatlo. Di wala ko lang yung ginapabalo ang yasin mamanghod kay ti wala man una best ti wala man is lang kabalo. Pero ti may lang kay sumugod sad to, Miss Jazz. Dala naman sa amon si pagpangamuyo, akon pagpangamuyo sa kabay pa nga maintindihan lang si asin nga bata sang akon si Bana ang sitwasyon. Wala gid siya dapat sang ika-imol, Miss Jazz. Kay kung anong ginabakal sa manghod, kaisa gani ang manghod nga babayi, mabaklan siya yaya, ang manghod niya hindi, kahit hindi man kami manggaranon. Pero sang ulihi, Miss Jazz, daw na intsendihan man niya. Kasi karon ti okay naman kami. O galing kay sang sanod to, nakapamati ako sa imo siniya bala nga ginbasa nga kasaysayan, pinaagi sa isa ka madrasta man. Di doon naka-relate ako, di siling ko masulat man ako bala sa akon si kasaysayan. Ti so far so good man, Miss Jazz, kay ti sang ginistorya ni siya namon, heart to heart talk, daw na intsendihan niya. Kaya hindi man siya malain, hindi man siya, she's a good girl, pero amula na ugaling kay may mga issue siya, parte sa ti, wala na siya ginman nanay mo. Pero nagakita na man inisa sa iya sininga nanay. Why man kami problema? Kanya-kanya naman lang kami sang pagpangabuhi. So, all is well. Sa karon sa amon sila iyang pagsinalayo, kagkabay pa nga hindi na tumaliwat kag palangga ko gid na siya, Miss Jazz, no? Daw tatlo gid gani ang ako sa kabataan. Wala ko pinilian. Kabay pa, Miss Jazz, nakuha ni sa leksyon kay inspirasyon na akon sa kasaysayan. Tubtub na lamang diri ang tagpadala si Diday. Diday is 55 years old, sang Banwa sang Bursa. Maraming salamat sa imo, Diday, sa imo siniyang kasaysayan. No? Kung kamo mayara man sa kasaysayan, kaangay sini mga kabombo, pwede ka mo kapadala i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradyo.info. Again, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Sila ni Ma'am Juvie Sargent, 4 hours ahead kami, Miss Jazz, sa time sa New Zealand kumpara sa Pinas. Thank you, Ma'am Juvie. Judeline Cautivar, maayong hapon, Miss Jazz. Ginatamyo ko lang ang akong lolo, si Lolo Canuto, kag Lola Esperanza Cautivar. Gapamati gid sila sa imo programa. Thank you so much, Lolo Canuto. Ang ngalan nga Canuto, daw sinang una ginayano, Lolo, pila ng edad ni Lolo, Canuto. Kag si Lola Esperanza. Esperanza. Salamat gid sa inyo sinyang pagpamati. Well, sa imo, Diday, no? Ate, ano ni gani, nagasolodar ako sa imo, no? Kay ang imo siya pahanunot, no? Sa bata sang pagkasoltero sa imo siya Bana. Grabe ang pahanunot mo. I know you're a good person, no? With a heart. Di mayo man kay dutayan lang kamo nag-away sang Bana mo. Amo ginabala, no? Sa mag-asawa, abi nyo sa mag-asawa, isa sa mga i-share ta lang. I'm sure ka baluman kamo sini, makarelate ni ang mag-asawa nga a good, isa sa mga ginatawag balang ingredient, no? Kung nga ang nagadugay ang relasyon sa mag-asawa, isa diri ang pagpakig-idalom, no, sang isa labi na gid kung inaway, kung ang isa tuman gid ang salta, no, at the peak of his or her anger, dapat isaya magpakanubo ng gid anay, no, para nga hindi magsantikanay. Pero kung bangon kay ti hindi man magpalutos man abing ning isa, ti gina head on gid kundi ilinaway ang duha, no. So that is why sa mag-asawa dira, kung pwede pa lang, no, may lang gid anay nga isa
to tell you honestly, no, sa akon sa bits and pieces sa akon man sila nga husband, no, we're not perfect. Di, sama-sami na ako naman na iyang nagasalta. Ang bana ko yan, nagalakat na lang yan. Which is for me, hindi ko na namian. Inang malakat lang, kahit para nga makalikaw. No, kahit nagasalta man si Miss Jazz. Tao lang po, ay, malakat niya ang bana ko. Mas nagapangakig ako sina. Galalain, gili ako sina. Ya, tubangal ako bala, kay mapasify lang ko sa ulihi, no? Bombo Anne-Marie, mabudlay ko maglakat na yan mo. Kay daw, para sa imo ya, hindi, naging ko na nanamian. Pero ang amo nang pamaagi, no, sa husband ko, Abi, ang sa Sir Dance, pamaagi nga hindi ako supukon bala, hindi ako tadlong, parihas, gibala nga basi bala kon anong matabo. Kaya gamay ko ya, dako siya. So far so good man, wala man sang physical nga Sa mag-asuwaan mo na dapat, no? Dapat maisagin nga magpakanubo lang gid anay, no? Pugong kay kun ang isa grabe gid. Dapat maisa nga mag-giveaway, no? Sa pag-asawahay amo ginaya mga kabombo. Di amo man niho? Asa natabo sa kay Diday kasi asin nga bana. So mayo man kay wala man kamoy nagdayon sa pag ilinaway kay nakaplastar ka man kag amo na kag mayo man kay I'm sure you are praying for that daughter of yours, no? Nga maka-enchende lang kundi daw subong okay naman. Importante da mapa-enchende siya. Kag maka-enchende na siya kay may buot na siya, no? All is well sa nasiling nalaton sa magpamilya nga pamilya ni Diday, aton sining nga letter sender sa sining hapon, si Diday, 55 years old, sang Banwa sang Murcia. Communication also is one of the important ingredients, no, sa mag-asawa sa isa ka relasyon, especially ang ginatawag transparency, no? Wala sang dapat may ginatago. O kung galain ang buot mo, kag kung ano dang ginabatsyag mo, naga-brood ang kaakig, balon mo ang partner mo nga mo nainit ko bala sa imo kay amo niya mo to. No, hasta na lang nga makaistoryahanay ka mo, no? Sino pa abi ang pautuasan mo kundi ang imo sini iyang spouse, no, imo si partner in life. Kag there should be the so-called understanding, no? Pag-intindihanay sa isa kag isa. Love, support, loyalty, understanding. Itawag ko nga transparency sa mag-asawa. Damo pag mga ingredients, no? Pero wala nakikita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Salamat gid sa imo, Diday. Diday, 55 years old, sang Banwa sang Murcia. Kung kamo may naman sa kasaysayan, kaangay sini, pwede nyo gid i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala nakikita sa panahon mga kabombo, ang antes manyari aneng aton sining words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Isaiah, chapter 55, verses 8 to 9. Dala nagasiling. God's plans for you are bigger than your plans for yourself. Tandaan tagid na. Kitaya tao lang kitaya, may mga handom kita sa kabuhi. How much more ang dako-dako naton nga Dios nga He is the owner of everything. Di may kun dako ang aton plano, mas dako pagidya doble, triple pagidya iya sini nga plano para sa aton sini nga kaayuhan, no? Isaiah 55 verses 8 to 9, God's plans for you are bigger than your plans for yourself. Wala kita sa panahon mga kabombo, no? Sa gihapon ni ng inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo
Kahibalubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balenciaga subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Kahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di ba ako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo,
Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan
napikansang COVID-19 sa Pilipinas, mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka
nakabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man o
ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasagto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Pila ang baligya mo sang isa mo ka bata? Hangakon magulang nga bata. Baligya ko 1,000. Abaw kabarato how? Medyo bungol siya Ang ikaduha ko nga bata, baligya ko 2,000. Nga ka mahal how? Medyo bulag Kag ang akon ikatatlo nga bata, ibaligya ko sang 5,000. Ay kamahal gid how? Gwapa ng bata mo nga ikatatlo how? Gwapa siya. Kag medyo nagabusong na. Juan, nani, umpnik wanay. Din ka makadtuhaw? Mga niyang ko sa kahit chikitita. Chikitita? Amoy na siyang bata sang nagabaligya sang muskitero halin sa Romblon Nahunanak na Juan. Mauswer, tingin ko kung makanapik ang kusina pamilya mo. Ngating ang suplano niya amay. Namaran siya nga makita ako. Amot ko nga Namangkot pa. Ang ngani nga umton ko ikaw Parang may kahimano kung ano ako mo haton. Gindalahig pa ko. Hala. Ang iya amay ay nagbukas sa aton urli. Ikaw naman. Maano ka? Magkikita ka sa bata ko kung mahulam ka naman kwarta. Mamaliyak ang mata mo, sir. Bueno, ipakasal ko ikaw kay Mayi. Sino na si Mayi, sir? Amon sa ngamon ito nga bago lang magbata. Oy, Urli, buli na lang niya. Daw wala isa sang gana sa imo. Mansining siya nga wala na makahangup. Nakaintindi na yan, no?
Hindi. Nakalambot ako diri sa higa sa baybay sa pangita sang kahoy, oh. Uy! Ano inyo? Aber, hala. Isa ka lang para? Kuhaong kuabe? Abot ko na ini. May unod kini nga genie sa sulod mo. Dason kon hapulason ko ini, magwa ang genie. Aber, hapulason ko. Ti daw. May nagwagi nga genie daw. Uy, higanti nga pagka-genie. Uy, hindi. Patun nga nagadaguob sini ang iyatingog mo. At your service, master. Wala! Duwende ang tingog. Kagamay sa niya tingog. Pero porti ka dako sa iya lawas. Ano tong hambal mo nga in English? Abi, ilungguhan na lang ina. Masunod ka, agalon. Magpangayo ka kay ihatag ko. Ha? Ihatag mo? Masiling ko bala nga hindi. Dumayo niyaw. Abi, hatagi ako sang numero. Numero sang ano? Kabalo ka na gid pro, mamangkot ka pa? Ginadakop na ina. Dakop-dakop lang guro. Koridor na iya ginadakop, hindi ang bangkador. Isa pa, agim lang ng pulok nila, tapos wala na. Oh, gayin ako numero. 11-9. Sherwin ine? Sherwin ina. Ati Mayo gid. Sherwin na Mayo ni. Kagkaroon na galon. Hatagan taka bonus. Ha? Bonus? Ano nga bonus? Basi hunos? Hindi. Hatagan taka bonus nga chicks. Dumayo Sige abi, atagi ako chicks. Igusong impactum. Igum kasam. Hello? Barikoson, ikaw? Buklan? Animal nga Gini? Hindi si Barikoson ang gusto kong iatag mo sa akon. Gusto ko inang gwapa, kaglabaw sa tanan wala barikos. Ay abaw, namili pang buklan. Hoy buklan! Mas hindi ako sa imo. Ang gusto ko nga lalaki, inang wala bukol, kag hindi kay sindikato nga pareho sa imo. Alin diri sa tubang ko ha? Kabaho si imo minama. Hoy! Ikaw maghalin sa atubang ko buklan. Ginaluod ako sa imo. Kag hindi kuya baho, no? Ikaw ang baho. Baho sa barikos mo. Buklan mo dahi. Barikoson mo dahi. Buklan. Barikoson. Barikoson. Chatagoy, buktaw! Chatagoy! Chatagoy! Uy, ano to?
Na ano ako? Nagadamgo ka? Nagadamgo ako? Ay, salamat. Salamat nga damgo lang gali ato. Hindi. Ang wala huya nga barikoson, pati sa damgo ko, ginagamo niya ako. Mainit ka niya ako? Tutdan ko na ang balay ni barikoson. Chotagoy, basi in love man si Chalbinasi mo? Kay man, pati sa damgo mo, nagapakita siya mo. Agoy! Cha, kadamo na sa gwapo sa ato katoan nga party, no? Kagkabuot pa sa ila. Wala nagagahod. Amo gid bala ning nanamian ko sa party mo. Damo lalaki. Kagabi mo, ang gusto ko gid nga parte nga kadtuan, amo ang mga lalaki nga wala sang dilargo. Uy, day! Ato, may lalaki nga nagatindog sa higad. Kagkorsonada ko siya. Wow! Kagwapo sa iyo. Kagkadalago sang iyo. Day, kadtuan ko siya kagakson. Ano? Ay, kadtuan mo siya kagakson? Basi maakig siya. Masiling lang ako nga. Pakaisa ko siya, Makapila ko na ina nga buhaton. Diskarte lang ina, Kagday, wala salto. Karon, tilawan kong akong diskarte sa lalaki nga ina. Ayumbot, Duso malunay naman ako. Day, diri ka lang ha. Tan-awon mo lang ako kung sa ano ko siya halukan kag hakson sang hugot. Nan, ari na siya. Karon na, hakson ko siya kaghalukan. Nga ginalukan mo ko? Ani ka, ngahaw? O hindi. Abi ko anay kung pakaisa ko ikaw. Kay pakaisa mo manggig ko? O hindi. Paking, ikaw? Ay, hinugay na tsa-tsa. Pati ako, diskartihan mo pa ba? O ano, Samson?
Bilang barangay tanod diri, anong masiling mo? May sugal pa bala diri gihapon sa palibot sa barangay? Daw wala naman, Kap. Wala lang guro. Kabalo ka lang gid gali nga may ara. Nga ngaway mo pagdakpa. Obo. Do sa gago ka bala Samson mo. Nga ako madakop kaya ko yung kapitan diya. Di kay nagapamilit ka nga may ara. Nga matuod, wala na sang sugal. Ang ginpustahan mo subong, Kap, lain naman. Ano? Kung sinong madaog sa mayo. Ay na nalang kira ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo #1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan.
Provincial Jail. Makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pagantos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyo mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nakabugtaw na lang si Kapitan nga nagahulid na siya sinis ang isa kaido nga patay na. Kag ang iya asawa, gintiro man ini. Kag nakabaton ini sang isa katawag, nga mag-isol na lang kuno sa iya kandidatura. Tungod sa kahadlok ni Kapitan, nagtuman na lang ini. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ano karon ng pamatod mo, Kap? Ma-withdraw ka bala sa eleksyon o kon mapadayon ka pa? Ang madason niya matumba among imo anak. Ubuson kong imo kaliwat. Agod wala na sang may magpasaway. Oo! Hindi na ako! Maisol na ako sa kandidatura! Hindi na ako magpapili pa! Christina! Christina! Okay na, Mig. Okay ng imo kandidatura. Nag-isol lang sila tanan, pati ng barangay kapitan. Ate Mayo gid. Mayo kagid mig, masaligan kagid matuod. Sugod karon ikaw nga akong buhaton nga advisor. Ang naon siguro sa barangay kapitan nga to, nga siya naman kay balong magwasag sang lagim. Pero wala siya kay balong, Mig, nga sobra pa sa lagim ang iwasag mo kung mangin barangay kapitan ka na. Rustiko! Ay, abaw! Makibot kagid sini! Ha? Nga man? Anong natabo? Nagdaog si Jose! Landslide! Ano? Oo! Natapos ng pagpiniliay! Kag siya gid ang nagdaog! Man, wala siya kontra mo! Bay, sa ano matabo, ina? Ay, ambot man gani, ah! Pero matuod, ina! Madamo gani sa nagapangamusta sa akon. Sus, nahuya gid ako mo. Pero, sa ano natabo, ina man? Nga nagdaog siya? Sa ano natabo, ina? Kag madamo sa nagasunod-sunod sa iya nga tawo. Kag pati ang kapitan, nag-isol man.
Jose, Kap, Anong maalagad ko sa imo, misis? mareklamo ako, Kap Jose. Anong ireklamo mo? Nagaarkilala ako diri, Kap. Apang, ginpahalin ako sang tag-iya sang balay. Nga wala ka bala nagabayad sa arkila mo? Nagabayad, Kap eh. Ugaling kay may ido ang akon anak. Kag hindi siya gusto nga may ido ang iya nga boarding house. Amoy na nga ginpahalin niya ako. Kag wala ako sa makita nga boarding house, Kap. Wala na ako sang bana. Kag ang akong trabaho, amo man lang ang pagbulubaligya sa mga pagkaon nga kalanunon, kag pansit. Sugot na akong ipanghatag ang ido sang akon anak, Kap. Nga palangga giniya. Apang hindi magpasugot ang akon nga landlord. Gusto niya ya nga mahalin gid ko. Pero kung dugangan ko ang arkila, hindi na niya ako pagpahalinon. Gali. Misis, tanawon ko lang maimo ko ha. Buwas, balik ka dire. Kay paibalon ko ikaw sang resulta. Nigudas, abi ka tuwi ang oportunista nga landlord nga ini ho. Aring address ho. Ate, oo ka pa. Maayong adlaw, Kap. Ako ang landlord ni Mrs. De La Serna. Ikaw gali. Nagreklamo diri si Mrs. De La Serna nga hindi ka maluyag nga maghupot sila sang ido sa balay. Kag mo ina nga ginaparin mo sila? Ay huo, Kap. Nagareklamo ang mga borders nga iban eh. Kani kinahanglan nga wala sang ido nga nagahatag sang baho. Mo gali. Pilang ginapaarkila mo sa ila? Tag-isa lang na kalibo, Kap, kada bulan. Barato lang gani na. Gusto ko nga buhaton mo ina nga 5 lang kagatos. Ha? 5 lang kagatos, Kap? Pero mapirdi ko sina, Kap. Ginpatawag ni Jose ang landlord ni Mrs. De La Serna kag ginusisa ini. Pagkatapos, ginhambalan niya ini nga panubuan ng ila arkila sa pagpadayon ko pagid. Hindi ka sina maperde. Kay man nagabaligya ikaw sang piki nga bateri sa downtown. Kag hindi lang ina Kap? Ang imo asawa daw mapatay na sang ugtas sa imo. Bangod duha galing kinita mo. Ay, Kwan, Kap. Ay, lingaw-lingaw lang na, Kap. Ote, sugot ka na nga panubuan ng arkila? Kap. Sugot na lang ko. Kwan, sige sugot na lang ko, Kap. Mayo. Kag may isa pagid ako nga ihambal sa imo. Ang ido sang bata ni Mrs. De La Serna, hindi mo pag ipakuha, Kay amo lang nang iyahang panganan. Ati, Kap. Nagsiling si Mrs. De La Serna ang sukot mo sa iya 2,000. Ari na lang ang imuon ta mo ne. Steady lang na iyang 1,000 niyang arkila. Pero sa 1,000 ning arkila ni Mrs. De La Serna, ang 500, ihatag mo sa gwardya nga mo magabantay sa inyo palibot. Ote, sige, okay ka na sina? Ha? Okay ka bala sina? Ate, sige, Kap. Sugot ako sina. Pasensya lang, Kap, ha? Apang perdigig ko, Kap. Pero mahalin na lang ko, Kap. Pero sugot ka. Ate, Kap. Sugot ko, Kap. Sugot. Ate, sige. Makahalin ka na.
Oy, bah, Kap? Hindi mabuksan, haw? Hindi mabuksan ang perta, Kap? Magulat ka lang. Kay mabuksan gidi na karon. Ano ka? Bah, Kap? Nagabot ka sang imo pusel? Uy, hala. Puno sang bala. Ate, kuhan, Kap. Oo, ate. Duha na lang kagatos ang akon ihatag nga arkila kay Mrs. Kap. Kag natural, ara man ang ido sa iya anak eh. Makaluluoy matuod ang bata nga ato eh. Uy, hala. Nagbukas na ang puerta. Kap, Kapuse, malakat na ko. Malakat na ko, Kap. Bye-bye. Bao, maayo kay nakahangop siya sa buot ko silingon. Tibor. Kap. Kuha ato ang katunga sang iya arkila, ha? Tungaan ninyo ni Jesus. Ate, ho, Kapuse. Ho, Udas, Mig. Anong kinanglan sa mga taong ina nga nagakatay lang sa gwa? Mangayo ko sila sa bulig sa imo, Mig. Bulig? Ano nga bulig? Ginpahalin sila sa duta sa mga insik nga ginapanag-iyahan sila. Tinagapangayo sila sa bulig sa imo. Silinga sila. Nga natapos ng ila problema. Hindi na sila naton pagpalinon sa insik. Papulian na lang na sila. Apang sa ano nato masulbar ang problema nila, Kap? Pahali na lang sila kay sugiran ko ikaw. Ay, abaw, Rustiko. Rustiko. Oh. Ang mga budigas ang incheck. Nasunog. Ha? Nasunog? Sino nagsunog? Wala gani mahibal eh. Basta nasunog lang. Kag ang natingalahan sang tanan, kun nga ang mga budiga lang sang insik ang nasunog. Mr. Chin, madamo sa mga squatters nga nagkadto diri kag nagreklamo. Nagpangabay sila nga hindi mo anay sila pagpalinon sa ila duta nga nabugsukan sa ila balay. Kay wala pa sila sang masayluhan. Wala na kaso. Hindi ko na sila pagpahalinon. Naka-istalto sila kihapon. Wala na kaso, Kap. Wala na. Basta, hindi lang sorok amo na puteka. Makasalig kasi na, Mr. Chin. Kag kung madakpan ko lang ang nagsunog sa budiga mo, madunot gid sa presuhan. Salamat, kid. Salamat, kid, Kapita Jose. Damo salamat. Hindi lang anay sila maghalin dela. Hindi lang anay sila maghalin. Gusto ko pa sila dila istal. Salamat gid, Mr. Chin, ha? O sige na, pwede ka na makahalin. Kap. Dila ka na. Sako saludo sa animalya. Solve na ang problema sa mga squatters. Nasolbar na. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo
akong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di ba nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo #1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo.
Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nagabot ang adlaw sang kompetisyon. Kag nalipay ako, tungod arang akon mga abyan nga nagasuporta sa akon. Sa pagpadayon ko pagid. Ano nga mapierdi? Laway lang ang mapierdi, no? Gani dapat lang ang magdaog ka. Kag ipabugal naton ang imo pagdaog sa hambog nga si Santi. Kinahanglan niya makahibalo siya nga ikaw ang pinakamatahom sa bugos nga barangay. Kag wala siya sa matarong nga isnabon ka. Hala, Carol, anong ginapangambal mo dira man? Okay lang ina best friend ah. Bistado ka na namo, no? Pero quiet lang kami. Bistado gid how? Obvious, no? Kami man lang ang nakahibalo, ah. Abyan ka ay hanamon. Amo gani nga hindi makasulod ang amon manok kay may ginadear-dear ka na gali. Ambot ko nga hindi ka pa pagpangaluyagan ni Santi, ah. Sige na lang gani ah. Basta, secret lang nato nini ha. Hoy ikaw Angela, chismosa ka ba lang hadaan? O hindi ah, nakasiper na lang ba ko. Ay, ara na, nagtuka ng banda. Maumpisa na. Ay, Katliya, kaayuhon mo gid ha? Kaayuhon mo gid, day. Ilibre mo kami sa imo padya, ha? Ayaw kay nakaabot ko dayon ba? Ulyo. Kay sino ni silakyan ang ginapatungan naton man? Ambot pero mayong pwesto nato nga ini kaya makita nato ng mga kandidata nga nagapagwa. Oh, ara na si Rao. Wow! Katahom sa ila? And now, ladies and gentlemen, let's welcome Barangay Putulanson, Miss Katleya Hoson. Si Katliya ini? Doon hindi ako makahambal. Wala sang tingog ang nagagawa sa baba ko. Doon naubusan ako sang oxygen. Sakit ba na ini? Kalahin sa pamatya ko. Doon nagsira ang baba ko. Jose, ano sila ko sa imo? Katahong kay Katliya. Ay, sigurado, madaogin yung kandidata naton. Si Katliya gid bala ina? Hindi matuod ina. Hindi matuod nga si Katliya ina. She was alluring. She was fabulous. Hindi. Di ko bulagi na pamudyot ang mga objectives nga ina man. Amo ina siya. Mayugid magsinggit ang lalaki, ha? Ang tarantado nga si Ronald. Siya galing nagasinggit ngayon, ha? Miss Barangay Putulanson surely has an avid fun. And now, ladies, take your last turn in front of the judges, and we will have a short break.
Natapos ng iba niya kandidata sa question and answer. Ginakulban ako. Kabay pang magdaog lang si Katlia. Hindi ako maluyag na mapirdi siya. Kinahanglan niya madaogid siya. Kinahanglan git. Nakabati ka, Sante? Makanta si Katlia series ang DJ. Uy, nano ka? Nga daw kayo nagahurag diraaw. Uy! Kwan? Ay, te. Kalahin si Bamatsyak ko. Ginasok na anak ko sa akong konsensya. Ano karon nga akong atubang kay Katlia? Kagahon, nagapamalo ng mga manok. Piho nga nagkakatulog pa si nanay. Tungod gabi na siya makapauli. Mabangon na lang ako, kag magtigang. Pagkatapos, maligo ako. Hoy, Sante! Oh, Nay, ikaw gali? Nagaano ka? Nga nagatulog ka lang niya sa bomba? Oho, nagaawas na ang tubig sa balde? Pabahaon mo ba lang aton og saran? Kwan, Nay. Katugnaw abis ang tubig eh. Ano nga tugnaw nga? Kainit gani ho? Abi dalian na dira, magpaligo ka na. Oo, Nay. Ano blang natabo sa akon man? Hindi madula sa akon kaisipan si Katlia. Halin pa kagabi. Hindi siya makuha sa akon kaisipan. Oh, Katlia. Oh, buisit. Bisan din ako magtulok. Makita ko siya. Nagdaog ako sa beauty contest. Kag si Santi, hinali lang nga naglain ng balatsyago niya. Kag hindi na ako madula sa iya kaisipan. Sa pagpadayon ko pagid. Hoy, Santiago? Naano ka imo yaman? Nga wala ka na nagahulag dira sa imong ginatindugan. Naano ka? Ginahampangan ka bala sang maligno? Ani ka bala? Kay ipatawag ko si Kitoy. Nay. Wala ko ginamaligno, Nay. Kalain lang sa pagkubakubas ang dughan ko. Hindi normal. Te, anong buot silingon sinakon hindi ka normal? Abnormal eh. Correct. Dra, ka na gani. Sinong nagsugo sa inyo nga matanaw sa beauty contest, Santi, haw? Patay ka karon kay Katlia? Kung ano ang tanan mo nga panghikay sa iya sadto, nagsuli na subong. Dala pa yung Katlia. Kay mainit. Kag hindi ka magpainit, ha? Kay basi kung mag-itom ka. Over ka naman, Nay. Nagapamayong man ako permi, ah.
Madali lang ako sa eskwelahan. Mapirma na ako sang clearance. Mapauli ako dayon. Magdungan ka na lang kay Santi sa paglakat, ha? Kay basi kung sino, pada karon nga loko-loko ang masugata mo. Karon nga sikat ka na. Good morning, Tia Maming. Si Santi, makadto siya sa eskwelahan. Uy, day kate. Ay, congrats gid sa imo, day, ha? Ay, abaw, kanami-nami, gid balasang tingog mo. Pwede ka na nga magsingir. Wala na kami makatamyaw sa imo kagabi. Salamat, si Santi? Ay, anay ka. Ay, Santi! Santi! Ara ka pa da? Ari na si Katlia. Upod na lang kamulakat. Oh. Uy, wala may nagasabat? Ay basi kung naglakat na siya? Kay balo ka, aga ko pa siya ginpukaw. Kay basi kung maburaw naman siya sa pagtulog. Ate, sige Chay Malakat na ako. Halong. Nabatyagan ko nga nagainit ang akong mga mata. Mahibi ako. Kano sa may bukog ang akong tutunlan. Nagasakit ang akong tughan. Bisan galing nga nagbago ng dagway ko. Kanagdaog ako sa beauty contest. Inipaghihapon ako pagsapak ko ni Santi. Wala na siya sang oras sa akon. Ano kay katigam sa akon ulo mo? Ilabi na gid ang akon kasing-kasing. Apang ano man abing mahimo ko. Siya gihapon. Si Santi gihapon ang ginapangita ko. Basa na nga akon panyo. Hindi ko yung magibi Hindi ako maluyag Ipakita ang kasakit na ginabatsyag ko. Kinahanglan, papakaisog ko Hindi na ako magpapekto kay Santi. Ba? Si Santi? Siya Nagasandig siya sa puno sang kahoy. Ano ba lang ginahimo niya diri sa kahilamunan? Ari na ako sa atupang niya. Ba? Nag-alsang iya na mong. Karagtulok siya sa akon. Hindi ako makahulag. Kagamo man siya. Apang wala nagabulag ang mata niya sa akon. Kagamo man ako. Matulukay na lang bala kami sini? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash.
nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di ba na ko kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuktanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka
nakabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo. Pag 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Mayong hapon syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yarin na nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit siya nagabaga ang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subo nga adlaw, Miyerkules, petsa 11 sa bulan na sang Mayo sa ningitig 2022. Kakaroon, kadto kita sa aton nga mga headlines. Bacolod City Vice Mayor Sid Familiaran, no comment sa masunod nga tikang ni Mayor Bing Leonardia matapos mapierde. Gobernador Bong Lacson kag 11 ka iban pang opisyales sang probinsya na proklamar na sang COMELEC. Former Vice Mayor Judith Gallego, may mga plano na para sa silay matapos magdaog bato kay Mayor Mark Goles. Mayor Bading Escalante sang Cadiz magatutok sa sektor sang agrikultura matapos sa pilian liwat bilang alkalde. Election watchdog nga kontra daya nagapati nga may lapnagon nga dinayaay kag irregularidad sa nagtakop nga eleksyon. Iloy sa Banwa sang La Castellana patay matapos ginbuno sang 17 anyos nga nobyo sang iya anak nga isa man ka menor de edad. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Amoy adto mga kabombo nga aton nga mga headlines ay karon saylo kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna mga balita. Upod sa inyo, mga tag-balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Una kita sa aton detalye na sa nagapanguna nga balita.
hindi na magkomento si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran angot sa statement ng incumbent Bacolod City Mayor Evilio Binlardia matapos ang eleksyon kung sa diin na pierde inekay challenge sa challenger nga si Albi Benitez. Santo sa statement niya ginpagwa ni Binlardia ginatun-an sa karon sang legal team sang Grupo Progreso ang mga tika nga sarang nila mahimo kasunod sang iya nga kalutusan kaga mayorya sa mga kaupod sini sa slate sa ginhiwat nga pinili ay isang Lunes. Suno kay Linardia, ginatun-an sang ilang mga abogado ang posible nga pag-recheck sang mga vote counting machines nga gingamit sa syudad sa Bacolod. Santo sa statement, ginatugyan nila sa ilang nga legal team ang pagtuon kung ano ang maayong nga himuon kay paglantaw sa mga legal remedies. Agud nga ma-check liwat ang mga vote counting machines sa VCMs, agud nga masabat ang ilang nga mga pamangkot. Una diri nakibot ang Grupo Progreso sa resulta sang eleksyon kay ginakabig ini sang alkalde nga misteryoso. Suno kay Familiaran, hindi ini maghatag sang komento angot sa nasambit nga tikang kundi magadepende na ini kay Leonardia. Option. Why kami sa istoryan actually. So wala ko idea about that. Well, hindi na ko naman tugang bubuhan. So it's an final decision niya. So that's on whatever decision himuon niya or action. Iyan na right. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. 12 ka mga provincial elected officials sa Negros Occidental nga nagdaog sa eleksyon sang improklamar sang Provincial Board of Canvassers ukon PBOC subong adlaw. Napulo sa mga ini mga re-elected officials nga ginalikapanan da Governor Eugenio Sebong Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, mga board members nga sa Romel de Bulgado kag Araceli Somoza sang 1st District, Manuel Frederick Co sang 3rd District, Rita Angela Gatuslao sang 5th District, Valentino Miguel Alonzo kag Jeffrey Tobola sang 6th District. Ang mga kongresista ang ginproklamar amo sa Gerardo Valmayor sang 1st District, Juliet Marie Ferrer sang 4th District, kag ang nagbalik nga si Mercedes Alvarez Lansang sang 6th District. Ginproklamar man ang bag-o nga na-elect nga provincial board members sang 5th distrito nga si Anton Osenio. Ang proklamasyon ginpatigayon sa PBOC nga ginapamunuan ni Acting Comelec Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar sa Session Hall sang Sangguniang Pandalawigan. So kay Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson, ang unanimous nga boto sa mga pumuluyo ang manifestation sang approval sang ila hinimuan sa nakaligad nga 3 ka tuig. Mangininspirasyon man ini kay Lacson ang overwhelming nga kadalagan sang May 9 nga eleksyon. Dako ang pagpasalamat sini sa mga Negrosanon nga liwat nagboto para sa iya kag kay Vice Governor Jeffrey Ferrer sa diin sila sa gihapon na nakakuha sang dako nga boto. So sa gobernador ang resulta sang sini nga eleksyon ang mangin rason na gud nga magtrabaho pagid ang gusto ang kag maghatag sang maayo nga serbisyo. The unanimous number of votes given to us by the Negrense is a manifestation of an approval of what we have done in the past 3 years. And we will take this as an inspiration and as a reminder that we should continue to do even better. Ang kabayan sang pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ginpasalamatan ni Silay City Mayor-elect Judith Gallego ang tanan nga nagsuporta sa iya nga kandidatura bilang alkalde agud nga mapatuman man sini ang tanan nga plano para sa syudad. Si Gallego nga ni security guard sa IDC sa Sugar Central sa barangay E. Lopez, Silay City, nangin punong barangay sang E. Lopez kay nangin vice alkalde sang syudad sang tuig 2016. Suno kay Gallego, mayara siya sang 10-point agenda para sa syudad. Ini ang ginalakipan sang plano para sa mga Silaynon nga magbutang sang help desk 24 hours sa ospital agud nga mayara sang mapalapitan ng mga pigado nga mga pasyente nga may pasyente nga ginadala diri. Hatagan sang school bus sa mga pigado nga mga kabataan nga naga-eskwela kaangay lamang sa syudad sang Talisay nga magadulong sugat sa mga estudyante. Ang mga estudyante naman ang naghalin sa mga nabukid nga bahin sang syudad ang nagaboard ang tingungaan nga mabuligan sa pagbayad sang ilang boarding house. Ilabi na ang mga kabataan sa mga nagatrabaho sa kampo. Ang mga rough road sa suludlan nga bahin sang syudad sang Silay ang tingungaan nga mamintenar agud nga hindi mabudlayan sa mga residente bangod hindi man ini masarangan pa sang syudad nga ipasemento. Tinguhaan man nga mabutangan sa mga solar lights
ang mga madulom nga lugar sa syudad. Nagpasalig man ini nga mangin maayo ang iya nga pagtrabaho kaupod ang mga konsehal kag vice alkalde sa syudad, apisar nga hindi niya ini kaalyado. Suno kay Gallego, natapos na ang eleksyon kag dapat ipaiway na ang politika kag dapat nga mag-ugyon sa paglakat sang syudad. Ginpahayag man sini nga bukas siya sa tanan nga paghatag sang bulig. Kaya mo nang katuan na ng Hipdes. Okay, pabutangan tayo na sa budget para nga matipan sa mga silay noon ng mga pigado. Amo na ako niya mga plano. Tapos amo na parte naman sa mga kabataan, sa mga estudyante, balaga eskwela college, halimbawa Talisay, kung Bacolod. Ang plano ko sini nga providean in sa school bus. Idulong sila dito kung naga, kapag hapon ibalik naman sila diri sa Silay. Ang kabayan sa pagpahayag ni Silay City Mayor-elect Judith Gallego. Matapos mare-elect bilang alkalde sa siyudad sang Cadiz, isa sa pagatutukan ni Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante ang sektor sang agrikultura. So kay Escalante na umpisahan na nila sa siyudad sang Cadiz sa pagpanguna sini ang pagpabakod sa agriculture sector. So kay Escalante ang dapat i-address ang inflation paagi sa pagtutok sa agrikultura. So diri nagapadayon ang farming method equipment sa sambit nga syudad. Ginatutukan nila sa karon ang pag-produce ang hybrid nga bugas kasubong man ang pag-produce man sang kape kag dragon fruit. So kay Escalante mas makahulag kag maka-perform ang mga local government officials kung ihatag sa mga LGUs ang nagakadapat sa Mandanas ruling. So kay Escalante mas maka-perform ang mga LGU kung mayara sila sang gamiton. So sa kadako man ang problema subong kaangay sang pagmahal sang coconut oil. Agud nga solusyonan nini dapat nga magtanom kita sang kopra kag ang gamiton nga binhi ang isa ka variety sa niyog, agud nga mas madamo nga kopra ang makuha. Ginpahayag man sini nga ang kahigayunan nga ini ang exciting times para sa Cadiz noon, bangod buksan sini ang 12 ka mga falls sa syudad sang Cadiz, kasubong man paobrahan sang dalan ang mga nga wala na ginaatipan bangod sa kalaw ay sang alagyan. Nagapadayon man ang 50 kilometers nga dalan nga ginapaobra sang sa Cadiz. Pagsuportahan man sini ang bag-o nga administrasyon sa Pilipinas. Yes, correct. That's true. No? That's why mo ito kanina basa ko mga item ni Governor Joey Salceda. Economist ni siya. Hambalan, hindi niya mag-improve ang Pilipinas kung hindi nato ni pag-address ang ills ng aton agriculture. Noona, this is one industry na makasabat sa inflation. So dapat ang inflation i-tone down natin. And ano ko pa sa inflation, pagkaon man gina usually mo at wala na mahimo iya sa krudo kasi hindi na natin makontrol. Ang kabayan sa payag ni Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Ginalantaw sang convener sang kontradaya nga tuman ang dinayaay kag irregularidad sa bag-ulamang natapos nga May 9 local and national elections. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Professor Danilo Araw, santo sa ilang obserbasyon madamo sa mga natabo nga aberya, bangod na pulo ka mga vote counting machines sa VCM sang ginpang islan. Suno kay araw ang natabo ang hindi dapat pagpabayan lang. Bangod nakita sa mga ini nga madamo na ang mga ginpang islan nga mga VCM temprano pa lang. Ginalantaw man sila nga gintransmit na mga election returns sa pisar nga wala pang iba nakaboto. Bangod ang ilang nga grupo ang may gin-assist pa nga botante, agod makaboto alas 12 ang takna sang kaagahon. Suno kay araw dapat ang transmission sa mga EREs as ang simultaneous. Kilalantaw man sini nga ang unang pagpagwa sang media sang transmission result ang isa ka mechanism sang mind conditioning. Ginpayag man sini nga madamo sa karon nga mga pamangkot sa proseso sang eleksyon ang dapat nga sabton sang COMELEC. Nagapati man si araw nga wala sang glitch apisar nga mayara sang pag-brown out sa pila ka bahin sang Pilipinas sa adlaw sang piniliay. Suno kay araw wala ginahambalan sa karon ang pagrespeto sang will sa mga tawo bangod una pa lang na kompromiso na ini paagi sa level sang disinformation, denialism, red tagging kag iban pa. Matindi po yung tayaan at iba pang irregularidad noong halalan. Na-monitor din namin yung nangyayari dyan sa area po ninyo at malinaw yung mahabang linya dahil sa mga depektibong vote counting machine at pati na rin yung iba't iba pang aberya tulad ng vote buying na isang manifestasyon ng pandaraya, pati na rin po yung red tagging. Ang kabayan sa pagpayag ni Professor Danilo Araw ang convener sang kontradaya.
Kag sa kadugang nga detalye sang balita, nagapati ang convener sang kontradaya nga mahimo hambalon nga pre-program ang sistema gingamit sa pag-isip sa mga boto sa bagong tapos nga May 9 local and national election. So kay Professor Danilo Araw, natural na lamang ang discrepancy sa dalagko nga data kag dapat nagabago ini samtang nagapadayon ng pag-isip sang datos. So kay Araw, hindi man transparent ang source code sa Commission on Election ukon COMELEC. Samtang ginpahayag man sini nga mahimo mag-file sang kaso nga bribery si Attorney Larry Gadon kung matuod ang ginbulgar sini nga mayara sang nagtanyag sang winning spot sini kabaylo sang 200 million pesos. So diri mas maayo nga mahibaluan ang detalye kung paano ini gintanyagan. So kay Araw, kung hindi man magpasaka sang kaso si Gadon, mahimo sini mapalayag sa media ang detalye sang pagtanyag sa iya sang winning spot sa natapos nga eleksyon. Sa piyak nga bahin, aminado man ini nga nag-upod siya sa pagpatigayon sang protesta sa pila ka mga grupo kahapon sa atubang sang COMELEC sa nangin resulta sa natapos nga eleksyon. So kay Araw, dapat nga ipahibalo sa publiko nga dapat mapasabat ang COMELEC sa mga natabo nga irregalidad sang eleksyon kag mayara man sang kakulangan sa transparency sa natapos nga eleksyon. Gipayag man sini nga dako man nga pagpanghangkat sa eleksyon ang lapnagon man nga vote buying ilabi na sa mga local officials. Tama po yun. Kumbaga, siyempre dun sa mga natapos na mga polling precinct, understandable na dapat i-transmit mo talaga. Kasi under election rules, within 1 hour ng closing ng polling precinct, dapat na-transmit mo na. Tama naman yun. Wala namang problema sa agaran at mabilisang transmission. Kaya lang, ang isang susing issue rito na dapat investigahan ng COMELEC, ang transmission dapat sabay-sabay yan. Ang ukod ang dugang nga pahayag ni Professor Danilo Araw, ang convener sang kontradaya. Nagpanawagan ng political analyst nga si Attorney Joe Max Ortiz nga dapat makahibalo magbaton sang kaperdihan ng mga napaslawan sa ilang ginpili nga presidente suno sa abogado magasugod ng bag-o nga administrasyon. Kag isa sa ginaduso ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. amo ang pag-unite sa mga Filipino gani hindi kita dapat nga mag-disunite. Suno diri ang ginabuhat sadto sang iba nya kandidato kaangay sanday Mayor Isko Moreno Damagoso ang nagabiler sa Unity nga ginapangita. Sa piyak nga bahin, pahanumdom naman sini sa mga nagboto kay outgoing Vice President Leni Robredo nga kung ang mga ini ang nagapati sa demokrasya, dapat nga patihan man ang nakabutang sa omnibus election code kung sa diin maathag nga bisan isa lang ang abanse sang nagapanguna nga kandidato ini ang makapungko sa pwesto. Patag ni Ortiz nga kung ang isa lang ang abanse sa kasumpong ang sarang nang makapungko sa pagka-presidente, labi na gid nga makapungko si Bongbong Marcos sa nagdangat sa 17 million ng abanse batok kay Robredo. Madumduman niya nagdangat sa 31 million votes ang nabato ni Marcos samtang yara naman sa kapin 15 million ang boto nga nabato ni Robredo. Pahanumdum ni Ortiz nga bisan ano kadamo ang kandidato, isa lang katawo ang makapungko sa pwesto. Sa piyak kabahin, ginpahanumduman sang abogado nga hindi masiling nga manipulated ang mga computers bangod hindi na ini kaangay sadto sa tempo ni late President Ferdinand Marcos Sr. kag late President Cory Aquino kung sa diin tuman kalayo ang isip sang Commission on Election o COMELEC kag National Citizens Movement for Free Election o NAMFREL. Patag ni Ortiz nga sadto si Aquino ang abanse sa NAMFREL apang si Marcos naman ang abanse sa COMELEC. Nagapati ang abogado nga hindi nakaangay sadto ang sitwasyon sa karon nga automated election na. An honorable defeat ang presidente can honorable victory. In short, considering ang victory ni BBM was not attended with deceit, was not attended with manipulation, then why question now? Tani, tagaan naton opportunity nga magtawhay man ang aton nga pungsod Pilipinas. Kung ara naman daw si BBM, pili siya, let's give him a chance. Kag kung hindi siya, magpareho naman sa liwat sang iya tatay sa natabo, then let's have a people power. Ang kabayan sa pagpayag ni Attorney Joe Max Ortiz. Samtang generally peaceful ang paghiwat sa eleksyon sa probinsya sa Negros Occidental Santo sa assessment sang kapulisan. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Abigail Dodasco, ang spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, nalipay ini bangod wala sang na-record nga election-related incidents kag nagapangabay nga tubtob matapos ang election period wala sa mabaton nga mga insidente. Gimpayagban sini nga wala pa makabalik sa headquarters sa mga kapulisan nga ginpang-augment sa mga kabanwahanan kag syudad sa tion sang eleksyon bangod wala pa sang amando nagikan sa COMELEC nga mahimo na sila ma-pull out. Lunsay na pang-uli naman ang mga election paraphernalia kag nagalaom ang mga
mga ini nga mangin successful ang pagbantay sa eleksyon sa tiyon nga matapos na ang election periods sa Hunyo 8 sini nga tuig. Generally, peaceful man kita, ma'am. Atong assessment, ma'am, we're very much happy mo kay amo na, as of this moment, na wala pa kita recorded, no, even mag-change man or not, ang intense politika, election-related incident. Kabay pa, ma'am, no, na matapos din nato ni, na wala din sa election-related incident. Ang kabayan sa pahayag ni NACPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Nagdangat na sa 225 ka mga election gun ban violators ang na-record sa Police Regional Office 6 sa PRO 6. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay PRO 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, sa 225 nga na-record, 25 ka violators ang nagikan sa Aklan, 18 nagikan sa Antique, 12 ang nagikan sa Capiz, 8 ang nagikan sa Guimaras, 36 ang nagikan sa Iloilo Province. Pinakamadamo sa Negros Occidental nga mayara sang 78. 20 ang nagikan sa Iloilo City, kag 19 ang nagikan sa syudad sang Bacolod. 150 naman ka mga firearms ang na-recover, kag 103 sa mga deadly weapons. From this 225, 25 from Aklan, 18 from Antique, 12 from Pagtapi, 8 from Guimaras, 36 from Iloilo Province, 8 from Negros Occidental, 20 from Iloilo City, and 19 from Bacolod. 115 ka-sorted firearms ang atong na-recover, kag 103 ka deadly weapons. Ang kabayan sa pagpayag ni PRO 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Patay ang 44 anyos nga Iloy sa barangay Sag-ang, La Castellana matapos na ginbuno sa minor de edad nga nobya sang iya 17 anyos nga anak. Ginkilala ang biktima kay Tessie Esperagosa, residente sang Sitio Pasita, barangay Sag-ang, La Castellana, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Ron Darrell Nigos, hepe sang La Castellana Municipal Police Station, ang anak sang biktima nga isa sa mga suspect ang nagpangayo sang bulig sang nabun-an na ang Iloy Sini, kag ang concerned citizens ang nagtawag sa ila estasyon kung sa din ginrespondihan sa mga kapulisan. So Nigos nagasige ang chat kag text sa isa ka suspect nga anak sang biktima sa suspect nga nobyo sini, samtang nagakatulog ang biktima upod ang kabataan kag ang Iloy man sini sang kaagawon sa Mayo 10 sang nagsulod sa ila balay, ang suspect kag ini ang ginbuno. So diri wala ginpunggan sang bata sang biktima ang nobyo sini. Sundang ang gingamit sa pagbuno sa biktima nga na-recover man sa crime scene. Nakaagom sa duha ka pilas sa dughan, isa ka buno sa nawala nga abaga, isa sa natuo nga abaga, kag isa sa malapit sa ilok. So sa hepe na akig ang mga suspect sa Iloy bangod nga nagapamatok sa ilang nga relasyon, bangod menor de edad pa lamang ang mga ini. So kanigos na planuhan na nga ang paghimuon sang duha bangod santo sa panaysayon sang suspect nga lalaki. Ginpahayag sa babae nga nagabusong ini, apang nahulog ang bata bangod ginpahulog sang biktima. Santo sa ilang investigasyon, wala sang medical record ang nobya, kag ginpa-check up man ang babae, kag wala sa nakita nga proof o kon pamatuod o kon senyales nga nagbusong ini. Yara ang mga ini sa karon sa kustudiya sa La Castellana Municipal Police Station, kag natala na nga pasakaan sang kaso nga parricide kag murder. Sang tempo to ga tulog ng biktima, sige naman sa teksanay or chatay ang suspect nga bae na iya bata, kag ang suspect nga laki na nobyo sang iya bata. Dito, samtang gatulog ang iya Iloy, nagsulod sa ila balay ang iya nobyo, kag dito nang gitimo ang krimen. Kag ang bata nga bae, ang iya bata na bae nga suspect ay bugtaw man sang tabuang krimen. Why ma'am? Ma'am, na plano na nilang ilimuan. Ang kabayan sa pahayag ni Police Captain Ron Darrell Nigos, hepe sa La Castellana Municipal Police Station. Kag sa ato na katapusan nga balita, patay ang isa ka 24 anyos nga lalaki matapos ginlampusan sang bato sang mag-utod sa banwa sa Isabela. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Dante Balena, Deputy Chief of Police ang Isabela Municipal Police Station, nagainom-inom ang mag-utod nga Sanday Dennis Elardo, 20 anyos kag Daniel Elardo, 25 anyos, sang ginpalapitan ang mga inisang 5 ka tuig nga bata sang biktima nga si Belly Boy Taying, 24 anyos,
Suno kay balena, nakulitan ang duha sa bata kag ila ini nga nawalhig o kon ginaaligar na patupan. Nakita ini ni Taying kag ginkomprontar ang duha kag papauli. Nagpauli naman ang mag-utod apang gilayon nga nagbalik kag may dala nga kutsilyo. Samtang ginatubang ni Taying si Daniel nga amo ang may uyat sang kutsilyo. Yara naman sa likod si Dennis nga amo ang nagpukpuk sa iya sang bato. Rason kung nga siyang natumbak kag nadulaan sang animo. Ginhingagaw ini dila sa ospital apang gindeklarar nga patay. Wala man ini sang laceration sa ulo gani ginalantaw nga internal bleeding ang intunaan sang iya nga kamatayon. Suno kay balena, nagpalagyo pa ang mga suspitsado apang sa bulig sang ila himata nga tanod. Nagsurrender ang mga ini sa police station for safekeeping. Desidido naman ang pamilya ni Taying nga magpasaka sang kaso kag murder. Ang ginalantaw sa mga otoridad nga kaso nga iga-file batok sa mga suspetsado. Ang atubang yung sang ato niya biktima, amo man to dito siguro nagatag sa iyang atensyon, so nagabit-bit sundang, si wala yan sa kabalo. Ang isa niya si Dennis Ilardo, ara manggalay sa likod niya, mga may bit-bit niya bato, kag gilayon niya ginlampusan, kag naging unconscious na niya ato niya biktima. Ang kaban sa pagpayag ni Police Lieutenant Dante Balena, Deputy Chief sang Isabela Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. Kagamuyad to mga kabombo nga mo niya mapagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit siya nagabaga ang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw, Miyerkules, petsa 11 sa bulan sang Mayo sining tuig 2022. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines. Bacolod City Vice Mayor Alcid Familiara, no comment sa masunod nga tikang ni Mayor Bing Linardia matapos mapierde. Kaiban pa nga opisyales ang probinsya na proklamar na sang COMELEC. Former Vice Mayor Judette Gallego, may mga plano na para sa silay matapos magdaog bato kay Mayor Mark Golez. Mayor Bading Escalante sa magatutok sa sektor sa agrikultura matapos sa pilian liwat bilang alkalde. Election watchdog nga kontra daya nagapati nga may lapnagon nga dinayaay kag irregularidad sa nagtakop nga eleksyon. Iloy sa banwa sang lakas Iliana patay matapos gimuno sang 17 anyos nga nobyo sang iyanak nga isa man ka menor de edad. Kagamuyad to ang aton nga mga headlines. Standby na kita sa aton masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Makaupo naman naton si Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan kami niya nang intag balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News analysis ngin padala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, balik sa normal. Natapos na ang malapuyot nga eleksyon. Balik na kita sa tagsa naton ka obligasyon. Tingog sang pumuluyo aton respetuhon para na lang sa pinalangga naton nga nasyon. Kabay pa sa mga nagdalaog nga politiko, hindi gid pagkalimti ang mga promisa ninyo. Durante nga kamo ang nagapangampanya, matagaan ka tumanan ang ginpresenta ninyo nga mga plataporma. Kabay ang mga pumuluyo hindi ninyo pagpaslawon. Kay ini sila matinandaon kaysa masunod naman ng eleksyon. Sa bulpin ila ka naman pagabunon. Kabay pa sa inyo pagserbisyo, ubayan kamo sang Ginoo. Sugda naton ang pagbago para sa buwas damlag sa mga Pilipino. Ang inyong pauna-una pinanawan naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa
tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo
kahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna nga alas 5 sa hapon. Welcome kami na pagpalagad sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pag Merkules edisyon, sa Platutunan Petsa 11 sa bulan sa Mayo. Ikaduhang adlaw matapos ato sining pinilay diriya sa Pungsod, Pilipinas. Kamusta ka mo? Welcome natin masok kaya mga kabombo natin matagpalabati natin sa busang nasunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental.
Kapo dyan sa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. Ang mabalita ang aton kaabing tamod sa aton si mga kapaunay ang mabalita lokal. Ibalawang takon update ang isa ka shooting incident sila lamang hapon sa may barangay Vista Alegre. Samtang dito sa may syudad Yasang Victorias, isa ka lapsag na patay ang ginlubong sa sementeryo nga wala iyasang permiso. Sa aton sinibalita sa palibot Yasang Pungsod, ang aspeto sa bansang regional priorities kag human rights aspect amo karon na mangin sentro sa pagpakiangot sa relasyon sa Amerika sa bag-o karon nga mangin administrasyon sang Pilipinas. Samtang Malacañang nagpanawagan sang unity matapos ini nga to na May 9 nga pinili ay kag sa aton sinibalita sa lawasang pungsod ang puwersa sang Russia na pilitan nga mag-withdraw dito sa northern city sang Kharkiv kasunod sang mabaskog nga puwersa ang nagsugata sa ilagi kanya sa puwersa sang Ukraine. Sa mga balita ato ni may balita ato kapatamod sila nga po pangalagan siya platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. 49 minutos na nakaligan sa takna niya alas 5 sa hapon. At on the bis Bombolyane, aron sa area sining reported ang shooting incident. Sinigi lamang hapon sa may area sa Vista Alegre. Ibalawang detalye sini anong natabo dira sa patrol live Bombolyane. Mayong hapon ng kamin. Bulan wala just bikin daw nagadula-dula yung mga video ay mga audio bumulan kamak bumulan okay bulan wala just gamaya ba daw kwan no okay bumulan okay ang imong video na po audio mo daw kwan may gamay nga adjustment bumulan kamak. Bombo Dennis. Go ahead. Go ahead. Bombo Dennis. Go ahead. Go ahead. Yes, so Bombo Dennis. Tangged na? Do sina Tangged na? Do laing gasunod. Umulan Bombo Dennis. Go ahead. So Bombo Dennis, isa ka shooting incident ini ang naga-transpire diri sa may Abada Iskaya Bombo Dennis no kung sa diin ginatiro ini ang isa ka lalaki nga nagangalan ini kay Daza Bombo Dennis may-ari diri kag ginang nga may interview kita sa pagpamangkot aman diri naton nga nakabati ini sila sang apat ka lupo ka Bombo Dennis no kag ani ang biktima sunod diri kay kagawad milindikto kag gina Bombo Dennis nga isa ini siya suspetsado sa nagatiro patay sang panday sang tinalikdan nga Abrel no sang sinila mga tuig Bombo Dennis kagang nagatiro man ini siya kontra niya ini si alias apane pero hindi niya related sa panday Bombo Dennis pero subong ang biktima ari sa may ambulance okay paari Bombo Dennis taupon naton si kagawad Benedicto kagawad maayong hapon kagawad pwede mo kami matagaan sa nga gamay sining background sa biktima? Initially, si Daryl Daza, pero pinanigadamo ng kaso doon sa area. Siya niyang panangawat, kaya siya man yung nagpatay sa nagligad sa Panday, April Press, ang 2022 nilang ito Kag nagligad lang din nga si Mana. Nagitampa naman siya nga babae. Muna try nga napriso man siya sa kagapunan na nakapuli sa ilang balay. Kagapon, subong adlaw, amo naman nakakita naman sa atraso, gitiro na naman siya. So Sir Mamba, ano ganing pangalan gini sang victim? Daryl Daza. Daryl Daza, medyo sa lawayon. Sa lawayon ginadi. Inimi number 1 ginadi siya sa Abada. Sino suspect? Mula na yung suspect? Ano yan, sir? Ano ang background sinisang suspect? Ang suspect daw, buot man yung tao, si alias Pane, ang tuod yung ngalan, Eliser Yaon, Y. Bilonyo, 32 anyos, nga dream ang gapuli sa Abada Iskay. Kaling kay
tungod bala guro sa kadamo na sa ginahimo niya nga sala kag daw ang sunod sa pag-imbestigar ko to kay namangkot man ko to daw gina-target sa sini nga patyon man si Eliezer giunahan na lang siya. Pero iniya sir ang suspetsado wala ising any record sa Wala. kapulisan kag dire. Wala siya record. So bali daw nagakala initiate lang ini sila kon daw kontrahanay lang gid sila sir. Daw nagkuha na sa protection siya kaugalingon tungod nga daw siya naman ang target nga tiruhon sini nga sa suspetsado. Sir, kamusta subong ang biktima sir di nang igo niya? Ang igo yara sa kamot, naglapos sa kamot, nagtagpo sa paa, subong sa paa yagid ang daw vital nga naigo. Way nakagwa ang bala. Pwede ka to ka-interview, pwede ka man to ka-tanaw kung anong sitwasyon na sulod sa mga gila. At least na-overview mo ang iyang sitwasyon. Yes. So, Bamba Dennis, try naton nga katuan ini ang biktima no kung ngayo kita dire clearance sa may ambulance. Kagawad Benedicto, thank you so much. Kid. So try to di Bamba Dennis no kung makuhaan nato. Umulan doon dumanta ni si Darrell Dasamon siya suspect nga nagtiro man sa panday ito nga patay nga a day after doon surrender sa Saturn Kapulisan sa police station number 6 Bombo Lani kay abi ko may kaso na siya galing way mo sa papailan kaso amo to nga ging release man sa isang police Bombo Lani kung duman mo nang report na to Yes, amo gid Bamba Dennis. So kung makita nato na subong ari ang biktima no nga si Darrell sa Bamba Dennis no apa nga ginakuan siya ini pahayag. So subong no ara siya sa sulod sa ambulance kay kung makita nat Bamba Dennis. Ara sulod sa ambulance subong. Conscious. Yes, ari siya Bamba Dennis. Conscious sa Bamba Dennis. So gani sa kay kagawad ang igo niya ini no ang sa may paa kaga kasubong man siya sini nga may arms ayo na Bamba Dennis apang do medyo mabudlay lang sa paa kay do may mga vital dira nagkalaiguan na Bamba Dennis siguro ang ugat nga dira no may na punto gidra ang isa ka bala Bamba Dennis. Ang suspect mo bo yani na palagyo or nadakpan? Ano informasyon? Ang suspect subong Ang suspect subong at large kay gikatuan ko to kag kung sa pulisan natin wala na sa area dira sa Ilabalay mismo sang tatay yung gipamangkot. Pero kagawad ini ang suspect taga dire gini siya no? Yes so. So pareho sila nga residente sa nga Abada Sky, Bamba Dennis. Subong amo pa ni ang ginapangita man sang kapulisan ang suspetsado kay do nagadalagan tukod na nagapalagyo at this time Bamba Dennis. Okay, no, so ang suspect dalagan na palagyo at large dala ang armas na gingamit sa paglutang, as mention kay na kagawad. Yes, sini ang armas luthang kagawad wala pa man na-recover. Wala na-recover. Si ang suspect niya so wala may na-recover. mumula na yung suspect kung na biktima may armas kay as mention kay na ni kagawad do lalisay sila kag tuyo man ni kuno nga patyon sang biktima ang suspect mo tinunahan na lang sa kwan sang suspetsado. Yes. Kagawad ini ang biktima may armas man luthang. Sunod sa nakakita may armas man siya galing kay dito na pagabot na mo dito sa crime scene wala na kami sa nakita ng armas. Bamba Dennis aton si karon ini ang victim so ari siya ka Bamba Dennis kung makita naton ari subong si susunod sa ambulance. So okay, bubulan so, Bamba Dennis di natabog ang insidente lapit sa balay sang suspect sang biktima o layo dala sa guaan diya sang kwan sa area. Sir Darrell so hindi pa siya makahambal agad Bamba Dennis no so ini Bamba Dennis chikero naton kung diin kinatabo ini ang insidente no kaya ari sa may ma'am diri gini natabo kay sino di balay ma'am naglukso lang ang victim naglukso din siya lin ma'am sa may sarisa na bali diin gid siya gintiro ma'am dito sa ila balay sa natulugan niya sa ginatulugan niya sa isa-isa ka balay nga ginatulugan niya si Bamba Dennis bali sang pagtiro sa iya ma'am adrina siya naglukso sa inyo balay. Yes, so kung makita nato na Bamba Dennis amo inadri ang ginaluksohan sinisang biktima alin sa likod Bamba Dennis. Yes,
Sa likod sa Bombo Dennis, may balay na to nga ginatulugan sa isang victim. So pagkatulog sa isang victim Bombo Dennis, o kung napagtiro sinisaya diri siya naglukso, kung makita natin may mga ari pa ang mga signs sa blood Bombo Dennis. Okay. So pagtiro siya sa suspect, dumalagan siguro nagsaka sa espader sang ay nang balay kay sa naglukso para magpalagyo. Yes, correct ka Bombo Dennis, no? So amo na ang natubo. Which is subong Bombo Dennis, no? Conscious ini ang klaruhon ta lang no nga conscious ang victim. So ari makasulod pa da siya, sir. Dira o. Kay dari pagit siya nanabo Bombo Dennis. So may na mga sign, no? Sang iyang blood. Which is nanago pa dira sa may kusina ni sir. Ano na din siya boarding house? Lapitan na sa Drea balay ginadiya. Yes, so balay gid siya tupad balay guro sang sa likod yung minatulukan niyo, no? Okay. So may araw na ng pulista, section 6. Bombo Dennis, isubong gapadayon pa ang investigation sa police station 7 na dito. 7 area. Yes, so magakuha lang kita karon Bombo Dennis sa mga dugang detalye pagid kay Police Captain Elmer Bonilla, no, kay subong gapatikayon pa sa hot pursuit operations at large na suspetsado Bombo Dennis. Sige, Bombolanin, no? Consolidate lang yung informasyon para makulong-kompleto. Tanang ko na kayo dito ganyan sa nagasulod na. Yes, Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, live kita diri sa Abada Sky, Vista Alegre. Ini si Bombo, yan ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bumbo! Damo salamat Bombolanin si Zil Minardo sa butang pag-responde sa ato. Sing reporter, sinitabo ka shooting incident sa Daryl Dasa, ang biktima. Pero dumanyo mo siyang suspect yung gintudlo nga nagtiro man sa isa kapanday. Nga patay itong tupad balay ni Yabla. Nga nagsuyo-ay sila, itong sawag itong ilibion pa sa interview sa Bumbo Radyo Bacolod, kagadi after surrender sa police, station 7, kaya ko na may kaso na siya. So why man siya makasuhan pa, mo ito gin-release, no? Tiginaw ka na ito, basi kung balikan sa pamilya po, ining pagtiro sa area, si Parado niya, lain naman niya suspect, hindi niya membro sa pamilya, nga natiruhan niya nga panday, nga napatay, no? Do lain naman niya konfrontasyon, lain naman niya na kontra niya, kaya pasaway, ganyan si Daryl Dasa sa kwan, sa barangay sa may Vista Alegre mga kabanan. So ang suspect at large sining matinion nga mo panikaroon subject sa manhunt operation sa mga kapulisan sa police station number 7. Sumatayin ako na dugang nga mga detalya sa masunod ng mga public affairs program. Sining pagtiro si kay Daryl Dasa nga ti kamot, no, kagati ilang paangigo nga karon tara ginabulong, no, sa sulod sa isa ka ambulance, no, sa atong syudad nga nagresponde dira iya sa area mga kabanan. Standby na kamo diyan sa center ta kasulod ko labas kag mga nagapauna iya nga mga balita, no, balita pungsod nun. Ang DLG nagpanawagan sa mga LGUs, so kag mga kandidato pagkakasal nyo ng mga campaign materials nyo nga pinangrawit nyo dahil tapos ng eleksyon. Di ang mga nagdaog guro mapisan mga kas ni mga supporter po naglalaperde nito di ta expectar guro ang mga supporter kag mismo sila mga kas pa sing ila sini nga mga ginpang subit nga mga campaign materials mga naperde particularmente sa kuana obligasyon sa DILG of course sa mga private lang mga lugar, no, mga tag-iya na sa mga private nga mga lugar mga balay teka muna na matomato kakas ang mga kwan mga campaign material sa mga kandidato nga ginsabi sa inyo sining area okay ti may panugot mo na sa inyo pagsabit nila so kung di mabalikan sa mga kandidato amat-amatan yung pagkakas nila mga campaign materials, so tapos ng eleksyon para magtinlo man ato siniplibot ambot kon siling ko sa mga dalanon to sa mga highway sa mga poste ara pagyapon ang mga campaign material sa mga kandidato kasi no ni mga kas ang LGUs ang kandidato nga naperde ara News Center sa atong Bombo Network News Center Kevin Newscast sa 24th KBP Golden Dome Awards Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita.
Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, Mayo 12 na o 11 sa ulo ng ating mga balita. Ang gobyerno ng Amerika handang makipagtulungan sa susunod na bagong gobyerno ng Pilipinas. Halalan daw sa Pilipinas sumunod naman sa international standards. Maging ang China, nagpabot na rin ng pagbati sa Marcos Duterte tandem, nanguna naman sa presidential at vice presidential race sa Pilipinas. Ang pagbuo ng transition team sa ilalim ng administrasyon ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos, pag-uusapan na rin ngayon. Samantala naman, yung mga tinatawag na anti-political dynasty bills hindi pa rin nagtatagumpay sa Kongreso, kaya naman nagpapatuloy pa rin ang mga kamag-anak sa politika. Ilang mga political family naman dumepensa pa rin. Nasa mahigit 20,000 naman na hacking attempts sa halalan ngayong taon na pigilan ng pamahalaan. Samantala, ilang health expert inaabangan din ang epekto ng halalan sa kaso ng COVID-19 sa mga susunod na linggo. Sa international news naman, ilang village malapit sa kabisera ng Kharkiv ay nabawi na rin ng Ukrainian forces mula sa Russian troops. Sa sports balita naman, ang Pilipinas nasa pang-apat na pwesto ngayon sa medal tally matapos makasungkit kanina ng unang gold medal sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games sa Vietnam. At sa entertainment news, ang mundo ng showbiz nagluluksa sa pagpanaw ng tinaguriang Philippine fashion icon na si Fanny Serrano sa edad na 62. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Sa Estados Unidos na makakatrabaho rin nila ng maayos ang bagong susunod na bagong presidente ng Pilipinas. Ginawa ni US State Department of Spokesman Ned Price ang pahayag matapos ang sinagawang halalan sa Pilipinas noong Mayo 9. Ayon kay Price, kung sakaling formal na maproklama si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos, ay saka naman ito makikipag-ugnayan sila sa bagong pamahalaan. Kabilang anya sa kanilang layunin ay makapag-ibayo pa ang alyansa ng Pilipinas at Amerika na itinuturing nilang special partner. Inamin din ng tagapagsalita ng US Department na nagsagawa rin sila ng monitoring sa halalan dito sa Pilipinas at ito naman daw ay sumunod sa international standard. Samantala, patuloy rin namang isusulong nila ang promosyon ng paggalang sa karapatang pantao at rule of law bilang bahagi ng pagpapatibay sa bilateral relations ng US sa Pilipinas. Samantala, sa ibang balita naman, sa kabila na nagpapatuloy pa yung pagbibilang ng mga boto rin sa halalan sa Pilipinas, nagpabot na rin ang pagbati daw ang China sa dating senador na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at running mate nito na si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio na parehong nangunguna sa presidential at vice presidential race. Binati rin daw ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Xiao Lijian ang smooth presidential election sa Pilipinas kasabay ng pagpapabot ng maagang pagbati sa nangungunang kandidato sa dalawang matatas na posisyon sa nakalipas na halalan dito sa bansa. Aniya, ang natatamasang magandang ugnayan daw at suporta ng China kay Marcos Jr. ay bunso na rin daw ng nabuong diplomatic relations ng China sa Pilipinas noong 1975 sa ilalim noon ng rehime ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos. Noon na rito inihayag ni Presumptive President Bongbong Marcos na kanyang ipagpapatuloy ang mga naumpisahan ng Pangulong Rodrigo Duterte na mga polisiya may kaugnayan sa relasyon ng Pilipinas sa China. Samantala, noon na rito rin nagpahayag rin ng long-standing ally ng bansa na Estados Unidos din na maging sila ay looking forward na rin sa mahalal na bagong Pangulo at kalawang Pangulo ng Pilipinas. Yung Japan naman, Australia at yung regional bloc na European Union naman ay binati rin ang Pilipinas dahil sa pagsasagawa daw ng isang mapayapang halalan. Sa karagdagan pang balita, nakatakdang magpulong ang Team Marcos para sa bubuing transition team para sa paghanda sa ilalim yan ng administrasyon ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos. Ayon kay Attorney Vic Rodriguez, ang siyang spokesperson ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na may mga naiisip na si Marcos na bubuo sa kanyang gabinete. Subalit ayaw muna niya itong pangunahan dahil katatapos lamang ng
eleksyon nito nga araw ng Lunes. Nilinaw naman ng tagapagsalita ni Marcos Jr. na sa ngayon ay patuloy pa rin ang kanilang pag-aantay sa opisyal na magiging resulta ng halalan at iginiit na ayaw din anyang pangunahan ni Marcos habang nagpapatuloy pang bilangan. Ayon pa kay Rodriguez, aantayin nila ang May 23 para sa opisyal na proklamasyon na mahalal na Pangulo at ikalawang Pangulo ng bansa at umaasang maidedeklara ng mas maaga ito dahil nananatiling nangunguna si Marcos sa presidential race kung saan humigit kumulang na sa 31 milyong Pilipino ang bumoto niya para sa Marcos at Duterte tandem. Kaugnay niyan, narito pa ang pahayag ni Attorney Vic Rodriguez, ang tagapagsalita ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At pag-uusapan nga namin yung kanyang transition team, yung pagbuo at yung mga things to do at habang inaantay natin yung May 23 when the joint session of Congress will commence at upang opisyal ng buksan yung official canvassing of votes for President and Vice President, and we look forward to an earlier proclamation base na rin sa naging resulta. The last time I checked, 98.25% na ho ng returns ang naipasok sa COMELEC at yun din po yung nakalagay sa transparency server na lahat tayo yung ating pinagbabasihan at ginagamit at 31 million Pilipino higit kumulang ang bumoto kay President-elect Bongbong at kay Vice President Sara Duterte. No, he made a statement last evening of May 9, and the context of the statement was a sense of gratitude, and ang sinabi nga niya yung kanyang pagpapasalamat ay hindi na maaaring makapag-intay, kaya siya nagsalita noong gabi ng May 9 at malinaw din sa sinabi niya na he would rather wait for a 100% completion of the canvas based on what is actually transmitted in the COMELEC and reflected in the transparency server that we are all using and referring to. Yeah, it's just because it's his nature and it is his character not to assume anything until it is there. But this morning, when I last looked, it's 98.25%. So I took the liberty to say that he is indeed, indisputably, the President-elect, and Inday Sara is the Vice President-elect. Transition po, dalawang bagay. Hindi pwedeng ikaw lang ang may transition team samantalang yung maglilipat ng mga alituntunin ng pamahalaan ay wala pa rin nabubuong team. At kung meron man, wala pa ho kaming formal at official na pakikipag-ugnayan. Again, it will all bring back to the character and nature of the person of President-elect Bongbong Marcos. He is not one who assumes something. Until and unless it's there, that's the time that we will move. Yan ang pahayag ng tagapagsalita ng Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ni si Attorney Vic Rodriguez. Samantala, sa latest naman na updates sa standing sa presidential election, vice presidential elections, senatorial elections, base naman sa KBP Bombo Radio Operations Quick Count, narito po yung partial pa rin unofficial results. Mula naman to sa COMELEC data at ito po ay may kaugnayan pa rin mula na sa 98.31% na mga election returns. Ito po yung pinakabago na mga dagdag na mga data. Mula po naman sa transparency server ng COMELEC, Bongbong Marcos. Meron na nga natipon dito na 31,078,160. Ito'y bate naman sa partial and official vote count. Ulitin natin, 31,078,160. Ito namang pumapangalawa na si Vice Presidente Leni Robredo ay meron nang natipon na 14,809,501. Again, 14,809,501. Number 3, itong si Senator Manny Pacquiao, 3,629,229. Again, 3,629,229. Itong si Mayor Esco Moreno, 1,893,380. 1,893,380. Lacson, 881,691. 881,691. Ito namang Mangundato, 256,945. 256,945. Abelia,
113,195. 113,195. De Guzman, 92,022. 92,092. Gonzales, 89,013. 89,013. At itong si Dr. Montemayor ay 59,915. Samantala naman, sa bahagi naman ng Vice Presidential Elections, narito naman ang pinaka-latest na tally, unofficial, ito po ay partial, bate naman dito sa Operation Quick Count pa rin, sa transparency server ng COMELEC. Narito po, itong si Mayor Sara Duterte ay 31 million na 531,257. Again, 31,531,257. Ito namang si Pangilinan, 9,224,395. 9,224,395. Soto, 8,178,943. 8,178,943. Samantala, pangapat itong Ong o Doc Willie Ong, 1,847,396. 1,847,396. Atienza, 267,310. 267,310. Number 6, itong si Lopez, 157,710. 157,710. Itong number 7, itong si Belio, 99,663. 99,663. Ito namang si Serapio, 89,879. 89,879. Number 9, itong si David, 55,459. Para naman sa partial, unofficial, yan po naman ay sa pagkabisig presidente. Marako naman tayo dito naman sa pagka-senador. Yung nangunguna pa rin dito ay itong si aktor Robin Padilla batay sa partial, unofficial vote count. Si Robin Padilla umaabot na sa 26,425,264 batay naman sa kanilang unofficial, partial. Ulitin natin, 26,425,264. Pumapangalawa si Ligarda, 23,970,161. 23,970,161. Tulfo, 23,147,240. 23,147,240. Samantala naman, pang-apat, itong si Gatchalian, 20,359,977. 20,359,977. Pang-lima, Escudero, 20,032,083. 20,032,083. At pang-anim itong si Villar, 19,190,855. 19,190,855. At itong number 7, Cayetano, meron ng 19,064,661. 19,064,661. At itong si Zubiri, 18,564,990. 18,564,909. Villanueva ay 18,286,914. 18,286,914. Samantala, pang-sampo, itong si JV Ejercito ay 15,678,139. 15,678,139. Number 11, Hontiveros, 15,260,002. 15,260,002. Number 12, Estrada, 14,956,384. 14,956,384. At itong humahabol din, number 13, Jojo Binay, ay 13,173,987. 13,173,987. At number 14, itong si Bautista Herbert, 12,930,272. 12,930,272. Number 15, Teodoro, 12,560,124. So yan ang mga unofficial at yan yung partial. Kung pa naman sa latest count ngayon ng Operation Quick Count, dyan pa rin sa mga data, aggregated data mula pa naman sa COMELEC.
Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, nasa 17.40% na daw o katumbas ng 18,756 na mga physical election returns ang natanggap na ng election watchdog na Paris Pastoral Council for Responsible Voting na gagamitin para sa pagberipika ng resulta naman na nakalipas na halalan. Ito'y ayon naman sa PPCRB kaninang hapon kung saan nasa 9,775 na mga election results na tanggap nila mula sa Luzon, habang nasa 8,981 mga poll results naman mula sa Metro Manila mula sa kabuang 106,000 election returns sa buong bansa. Inasang darating din ngayong araw ang karagdagang pang poll results hanggang mamaya mula po naman sa Visayas at Mindanao. Narito ay sinabi na rin ni PPCRB National Chairperson Myla Villanueva na hindi niya may papangako na makukompleto makuha ang 106,000 returns sa loob ng isang linggo dahil sa iba pang mga voting centers ay nasa mga kabundukan at mga isla. Sa ngayon patuloy na nakatutok ang PPCRB sa mga pag-encode ng mga printed copies ng poll results sa mga kanilang lugar. Diyan po naman sa University of Santo Tomas. Ito po ay mananatili ng hanggang Mayo 20. Samantala, muna sa ibang balita, nitong nakalipas na halalan, marami pa ring mga political dynasties, magkakamag-anak po ng mga politiko ang nahalal pa rin. At ito'y nagtatagumpay daw dahil sa hindi pa rin naman ipapasa yung batas may kinalaman sa anti-political dynasty bills. May dadagpang mga detalye dyan si Bombo Dennis Samito. Aminado ang mismong mga mambabatas na sila man ay hirap sa pagpasa ng anumang batas may kinalaman sa political dynasty dito sa ating bansa. Sa kasalukuyan kasi ilang beses nang nakapagpasa ng kaparehong panukala sa Senado at sa Kamara, ngunit wala namang nagtatagumpay at ito ay nananatiling nakatenga lamang, kundi sa komite ay sa plenaryo hanggang tuluyan ng nawawalan ng panahon o kundi naman ay hindi na talaga naipapasa. Lumalabas kasi sa pag-aaral na karamihan sa mga miyembro ng Kamara de Representantes ay konektado rin sa mga pamilya na nasa mundo ng politika. Ibig sabihin, hindi man direkta, may mga kamag-anak sila na tumatakbo rin sa ibang posisyon ng pamahalaan, habang ang ilan ay nasa miyembro ng gobyerno o ng gabinete at iba pa na may malaking papel sa pamahalaan. Kaya naman, ang bill ukol sa pagbabawal dito sa dynasty ay walang nararating. Sa Senado naman, dati nang naipasa ni Senator Grace Poe ang Senate Bill 1480. Ito yung naturang panukala na tumutukoy at lalahad ng mga bawal at hindi bawal ukol doon sa mga kandidato na magkakamag-anak kung hanggang saang degree ng pagiging kandidato at ganun din yung kanilang mga kamag-anak. Ngunit hindi naman ito nakausad sa pinal na pagbasa at hindi rin naging batas. Marami kasi sa mataas na kapulungan ng Kongreso ang may uugnay pa rin sa mga political clan o may kamag-anak na nasa larangan ng politika. Dati nga may mga magkakapatid, mag-ina at iba pa. Ang ilan magpipinsan na magkakaugnay pa rin sa mga partido politikal. Pero una nang dinipensahan ni Senator Nancy Binay ang pagiging bahagi ng pamilya na nasa politika. Dahil para sa kanya, hindi labag sa batas ang pagkakaroon ng magkakamag-anak sa naturang larangan dahil sila naman ay binoboto ng taong bayan. At kung may mga bill na isinusulong man daw, talagang wala lang nararating ang mga ito at hindi dapat isisi doon sa magkakamag-anak na nasa larangan ng politika at nasa mga posisyon sa mga panahong ito. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni Senator Nancy Binay. Every yan, laging na-discuss, but I don't know why, pero hindi umuusog eh. I mean, I can only speak for the Senate, but I don't know kung sa House umaabot dun sa kahit sa committee level lang nung how to define political dynasty. We were able to introduce it when we amended the SK. At the end of the day, it's the people's decision, right? And let us not also assume na automatic mananalo yon. Hindi, it's not. Bahagi pa ng pahayag ni Senator Nancy Binay, isa sa mga politiko na may mga kamag-anak din sa naturang larangan. Katunayan, ang kanyang ama, si dating Vice President Judge Omar Binay, ay ngayon ay kumakandidato sa pagkasenador. Kung sakasakaling makakahabol ang bilang ng kanyang boto, magiging mag-ama sila na magkasama sa Senado. Ngunit sa iba pang bahagi ng
gobyerno, sa lokal na level, lalo na dito sa Makati, ay may mga kamag-anak din sila na nasa posisyon, Bombo Elmar. Sa mga susunod na araw, itatampok naman natin ang iba't iba pang pamilya na nasa ilalim ng political dynasty sa iba't ibang dako ng ating bansa, lalo na dito sa National Capital Region. At ating kikilalanin kung papaano naman din nila hinahawakan ang posisyon sa mga nakalipas na panahon na sila ay magkakamag-anak na nasa pwesto. Bombo Dennis, Yes, Bombo. naalala ko yung tinatalakay mo niya, no? Sa 1987 Constitution, specifically yung Section 6, Article 2 ng Constitution, may nakalagay doon, no, na prohibit political dynasties as may be defined by law. Ang problema, tulad ng binabanggit mo, hindi pa na-define to, Bombo Dennis, hanggang mga panukala. Parang IRR ba, Bombo Dennis, parang ganun? Ganun Yun na ang nga, wala. Bombo Elmar. Oo. Walang malinaw na definisyon yung binabanggit doon. Anong klaseng political dynasty? Yun. Kung hanggang saang degree of consanguinity at affinity, Bombo Elmar. At yung iba pang, kumbaga, sinasabi nga niyan sa kolokal na salita, yung mga kasukasuan pa nung naturang panukala, ay dapat maging malinaw muna sa publiko. At pero sino nga ba magpapasa nito, Bombo Elmar? Doon sa Kamara, halos 90% yata ay konektado sa political clan. Sa mga, kung hindi man talagang malaking pamilya ng mga politiko, kahit papaano, meron silang kamag-anak talagang nasa gobyerno. Hindi man kumakandidato, pero appointed bilang USEC, secretary, o iba pang posisyon, Bombo Elmar. At yan din ang nakukulayan. So, pwede daw ba na i-consider yung kung may kamag-anak ka na secretary ng gabinete, yun daw ba may tuturing na kahalintulad din ng hanay dito sa political dynasty? Hindi naman politika yun, direkta, Bombo Elmar. So, yan yung mga dapat na linawin sa mga susunod na pagkakataon. At bukas, meron tayong guest na makakausap para dyan sa issue ng political dynasty. Talagang masalimuot yan, Talagang sa tagalang panahon yan, mahihirapan talaga. Lalo na ngayon, may dagdag pa mga party list, At naging down to the councilor, ganun talaga. Parte ng ating kultura nga. Maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, itinanggi ng Philippine National Police na inilagay nila sa lockdown yung provincial capital ng Lanao del Sur. Ito ay matapos makarinig ng ilang mga putok ng baril sa lugar, dahilan upang tumaas pa ang tensyon doon. Paglilinaw po ngayon ni PNP spokesperson na Police Colonel Jane Fajardo, pansamantala lamang daw isinara ang Kapitolyo para ihanda sa gagawing bilangan ng boto. Kailangan din nilang i-secure ng mga otoridad yung paligid ng Kapitolyo dahilan sa pagiging agresibo ng mga taga-suporta ng ilang kandidato. Pero nilinaw po nitong si Colonel Fajardo, batay sa report ng Provincial Director ng Lanao del Sur, ay dito kay Colonel Christopher Panapan, walang nangyaring putukan sa lugar at maayos namang naisagawa itong canvassing doon sa nabanggit naman na lugar. Bago tayo magpatuloy, mga kabombo Kasar Nation, abay kanina, yung latest na update standing naman sa senatorial poll. Itong makakapanayam natin, number 4 siya, mataas ang kanyang pwesto. Dito po naman sa latest partial unofficial, nakakuha na siya ng mahigit 20.3, 20.5 million votes so far, sa partial and official. Kasama natin si Senator Sherwin Win Gatchalian. Magandang gabi po sa inyo, Senator Win, at kumusta po kayo, Senator Win? Bambil, maraming salamat sa pag-imbita sa akin sa iyong programa. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa ating mga kababayan sa patuloy na pagtitiwala sa atin. Nakakataba po ng puso yung kanilang pagmamahal at suporta at maganda naging resulta ng ating kampanya. Kasama nyo ngayon si Bombo Elmar, aking partner si Bombo Everly. Tanong ko lamang, number 4 po kayo ngayon, partial and official, pero siguro parang nabunutan na kayo ng tinik. Anong nagbunsod kaya sa palagay nyo? At kayo po'y nahalal muli at kayo po'y iniboto muli ng mga taong bayan, yung tiwala po sa inyo ng maraming botante. Another, sabi nga rito, fresh mandate para sa inyo, Senator Win. Sa pag-ikot ho natin ay malinaw po yung ating advokasya. Ang ating advokasya ay edukasyon at nababanggit ho natin sa entablado kung ano po yung mga issues na gusto ho nating ayusin, ano po yung mga batas na gusto ho natin isulong. At itong mahalaga sa ating mga kababayan, edukasyon ng kanilang mga anak at mahalaga rin na
ang problema ng sektor ng edukasyon. Kaya itong rango natin na number 4, reflection ho to ng kahalagahan ng edukasyon sa buhay ng ating mga kababayan. Senator Win, aking partner, si Bombo Everly, may tanong din sa inyo. Go ahead, Bombo Ever. Magandang gabi, Senator Win. Sa ikalawa pong termino, ano po yung maipapangako sa taong bayan sa panibago pong ibinigay na fresh mandate po sa inyo, Senator Win? Oo. Ipagpapatuloy natin yung ating aktibong pagsiservisyo. Hindi lang pumapasok sa opisina, kundi aktibong pagsiservisyo, tapat na pagsiservisyo at yung tunay na pagsiservisyo. Sa loob po ng 21 taon ng panunungkulan ho natin, ipinakita natin na tapat ho tayo sa pagbibigay ng serbisyo. At ipagpapatuloy natin ang ating advocacy sa edukasyon. Tulad ng nasabi ko, marami hong mga problema ang hinaharap po ng ating mga kababayan sa sektor ng edukasyon. Tatlong bagay ang bibigyan ko ng atensyon dahil ito yung mga naririnig ko nung tayo po ay umiikot. Unang-una, yung pagbabalik natin sa face-to-face classes. Kailangan na ho talaga bumalik tayo sa face-to-face classes. Pangalawa, yung pagsasaayos po ng K-12 system. Pangatlo, pagtataas po ng sweldo ng ating mga guro. Ito yung mga naririnig natin at nababanggit rin ho natin noong tayo po ay nangangampanya sa buong Pilipinas. Sa iba pang issue po, Senator Win, mahalaga din po itong pag-usapan. Paano nga po pala ang inyong gagawin sa pagbabantay din po sa enerhiya, sa fuel at electricity po na bahagi pa ng inyo pong advocacy, Senator Win? Napababa na natin ang presyo ng kuryente ng 1 peso per kilowatt hour at patuloy tayong maghahanap pa ng pamamaraan para mapababa pa ang presyo ng kuryente. Yan, alam ko mahalaga rin yan sa pamilyang Pilipino dahil kung nakakatipid ho sila, yan ay pumupunta sa pagkain at sa edukasyon. At yan naman po ang aking isa pang advokasya kung paano po pababain ang presyo ng kuryente. Sa aking party muli, Senator Gatchalian, ipinasa sa Senado dyan, alala ko, yung paborito nyo ring mga batas, panukalang batas, yung SIM card registration. Ito'y na-veto ng Pangulong Duterte dyan sa Malacanang. So dito sa next Congress, so dapat bang ibalik yun? Tatalakaan nyo ba ulit para isulong muli, Senator Gatchalian, sir? Ibabalik natin yan. Magpa-file ho tayo ng batas para po maibalik ang SIM card registration. Ihiwalay na natin yung social media, dahil nagkahalo yung social media at SIM card registration. Komplikado, aminado ko, komplikado po ang social media at dapat ihiwalay po yung social media registration. Okay, sige po. Congratulations. Number 4 po kayo so far ngayon. Partial and official tally na ginagawa. Maraming salamat po, Senator Win. Maraming salamat po. Sa iba pang mga balita, iniulat naman ng Department of Foreign Affairs o DFA na aabot na sa mahigit kalahating milyon o nasa 550,000 na mga overseas Filipino voters ang bumoto na para sa national elections ngayong taon mula sa ibang bansa. Ayon kay Department of Foreign Affairs Overseas Voting Secretariat Vice Chair Zoilo Velasco, umabot ang overseas absentee voting turnout sa 32 mula po yan sa 33% ng halos 1.7 milyong botanteng Pilipino sa ibang bansa. Anya, hindi pa ito ang pinal na bilang habang nagpapatuloy pa ang canvassing sa iba't ibang foreign posts. Ang naitalang halos 33% anya na voter turnout para sa national elections ngayong taon sa ibang bansa ay nalagpasan naman ang naitalang overseas voter turnout noong taong 2016 na nasa 31.45% lamang. Naitalang pinakamaraming voter turnout mula sa Hong Kong, Singapore, Dubai, Abu Dhabi, Riyadh, Kuwait, San Francisco, Tokyo, Doha, Qatar at sa may Jeddah. Ayon pa sa DFA official na napakaganda at successful ang resulta ng overseas voting sa kabila ng nararanasang pandemya na naglilimita sa galaw ng mga tao. Inaasahan ayon kay Velasco na makukumpleto ang canvassing sa lahat ng foreign service posts ngayong linggo. Kung magugunita nga ay sinagawa ang overseas absentee voting mula noong Abril 10 hanggang sa mismong araw ng halalan noong Lunes, Mayo 9.
Samantala naman sa ibang balita, ipinag-utos ng Department of Interior and Local Government doon sa mga lokal na pamalaan at mga nagkakandidato o tumakbo para tanggalin yung mga campaign waste materials sa loob ng 3 araw. Sinilabas na advisory ngayon, sinabi ni DILG Secretary Eduardo Año na unang mandato niya matapos nagawang eleksyon ay ang paglilinis sa mga kalat gaya ng mga ginamit na mga campaign paraphernalia. Hinikayat ng DILG Chief yung may mga kasalukuyang LG officials at sa lahat ng mga kandidatong nahalal, natalo man sila, manguna sila sa pagbabaklas ng kanilang mga campaign materials. Anya, yung proper disposal ng campaign materials ay kailangan alinsunod din sa environmental laws at mga local ordinances laban naman sa illegal na pagtatapon, yung pagsusunog sa mga open spaces at yung pagkakalat ng mga basura. Igit ng opisyal ang paggamit ng mga material recovery facilities sa mga barangay at LGUs para sa pagkulikta at pag-restore ng mga reusable materials. Hinimok din ni Secretary Año yung mga organizers ng mga political activities na maging responsable sa pagtitiyak na maayos na ma-dispose yung mga kalat mula sa kanilang mga sinagawang mga aktibidad sa mga nakalipas naman na mga araw. Samantala, natanggap na ng Senado ang first batch ng Certificates of Canvass o COCs at election returns mula sa Malabon City, Vietnam at Cambodia. Ang ballot boxes na naglalaman ng COCs at ERs mula sa naturang mga lugar ay itatago sa loob ng Senate Building sa Pasay City, habang ang Kongreso naman na magsisilbing National Board of Canvassers o NBOC para sa mga boto sa pagkapangulo at ikalawang pangulo ng bansa ay nakatakda pa lamang na mag-convene. Nauna na ngang dumating ang mga boto mula sa Malabon City gabi po yan ng araw ng Martes ayon po sa report mula sa Senate Records Management Team. Habang dumating naman ang ballot boxes na mula sa Cambodia at Vietnam nitong umaga pa ng Miyerkules sa Senado. Sa ilalim kasi ng 1987 Constitution, ang bawat election returns para sa President at Vice President ay duly certified po yan ng Board of Canvassers ng bawat probinsya o syudad na ipapadala sa Congress papunta naman sa Senate President. Pagkatanggap ng receipt ng Certificate of Canvass, bubuksan pa lamang po ng Senate President nang hindi lalagpas sa 3 araw matapos ang eleksyon ang lahat ng certificates sa presensya yan ng Senado at House of Representatives sa isang joint public session at Congress. Nakatakda namang mag-resume ang session sa Senate at House of Representatives sa Mayo 23 kung saan nga pupulungin ng Congress ang NBOC para simulan na ang official vote counts para sa Pangulo at ikalawang Pangulo. Abangan ay pipiliin nating makapanayam ang spokesperson tagapagsalita ng Vice Presidential-elect o presumptive Vice President na si Mayor Sara, kaugnay pa rin sa pagpapatuloy ng ating mga balita. Samantala muna sa mga paalala. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salvavidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Bago tayo magpatuloy, kasama natin ang tagapagsalita ni Mayor Sara Duterte Carpio, spokesperson. Siya po si Liloan Cebu Mayor Cristina Garcia Frasco. Abay, bago lang palang nanalo ito nga si Mayor Frasco. Ano? Kanyang third term na yata to, ano? Si Mayor Frasco. Isa pong abogada to actually. Itong si Mayor Frasco na tumatayong tagapagsalita nito nga si Mayor Sara Duterte. Madam Mayor Cristina, kami po inapatawag sa inyo, no? Dito na siya sa Via Zoom. Si Bombo Elmar ang inyong kasama kayong partner si Bombo Everly. Magandang gabi po pala sa inyo, no? Reaksyon niyo po, ano pong masasabi niyo sa lumalabas ngayon, partial and official, ano? Overwhelming result, ano? Pabor dito sa inyong kandidato, ang inyong si Mayor Sara, ikaw po ay tagapagsalita. Sa aking pagkakaalam, 31.5 million na, ano? So far, partial and official yung botong nakakala po ni Mayor Sara. Ano po masasabi nyo bilang tagapagsalita niya, Mayor Frasco? Yes, nagpapasalamat po si Mayor Sara sa lahat ng ating mga kababayan niyang
lumabas at bumoto at sumuporta sa kanyang mensahe sa pagmahal ng ating bansa. Kasama na rin po kay President-elect Bongbong Marcos at sa lahat ng nakilahok ng kanilang mensahe ng pagkakaisa ng ating bayan. Napakasaya po ng ating situation ngayon kasi yung makikita natin this will be a new era of unity for our government with the President and the Vice President being united as far as their vision for our country and their principles of governance anchored on the unity of everyone in government and unity po ng ating mga kababayan. Mayor Frasco, nasan pala ngayon si Mayor Sara? Ano? We're just curious. Ano pong pinagkakabalahan niya? Mayor Frasco, ma'am? Yes, sir. Pumunta po siya dito sa Manila at she's currently giving thanks to all of the groups and supporters and volunteers na nagsakripisyo at devoted their time to the campaign. So she's thanking everyone who supported her. Okay, Mayor Frasco, may follow-up question dyan ang aking partner si Bombo Everly. Your question, Beverly, sa spokesperson ni Mayor Sara. Go ahead, Bombo Ever. Yes, magandang gabi po, Mayor Frasco po. Gusto rin po namin malaman kailan po kaya magbibigay naman ng public statement si Mayor Sara at mayroon po ba na victory party na isasagawa, Mayor Frasco? Currently po, sir, we are eagerly awaiting the official proclamation of Vice President-elect Inday Sara Duterte. And for now, yun po yung hinihintay natin. At we're praying that the proclamation will happen soon. So the results can already be, she can officially be proclaimed already by the Commission on Elections based on the overwhelming support that she has received from the Filipino people. Okay. Mayor Frasco, panawagan po sa kabila po ng mga partido na nitong nakalipas po na halalan ay naging matindi po ang bangayan. Panawagan po sa iba pong parties kung meron man po, Mayor Frasco. Yung panawagan naman talaga ni VP-elect Sara Duterte mula sa simula yung pagmahal ng ating bansa. Nakita po natin yan na napakaraming nagmamahal ng ating bansa sa pamamagitan ng kanilang pagboto. No? Exercising their constitutional right to vote is the best manifestation of love of country. And what all of us can do now as Filipinos is to give our country an opportunity to move forward, to respect the will of the electorate, which has been overwhelmingly expressed, as can be seen in the results. VP-elect Sara Duterte is a unifier for her, and as can be seen in her way of governance in Davao, she always makes sure that she's inclusive and reaches out to everyone. So it is her hope that we can all express love of country by coming together and moving forward after these elections, and together with President-elect Bongbong Marcos na patuloy-tuloy na po yung pagkakaisa ng ating bansa. Mayor Cristina, unang napaulat na mas preferred, gusto ni Mayor Sara yung defense portfolio, maging defense secretary siya, babae siya, pero gusto niya maging defense, pamunuan itong ating pangdepensa, pangseguridad, EFP at PNP. Does it change so far? Ano ba talaga? Mga posisyon pa? Baka may nagbago pa dyan na gusto maging cabinet member itong si Mayor Sara? Mayor Frasco, Madam? Well, there have been previous discussions, but at present, there are yet no discussions on this matter, apart from the information already released previously. So we eagerly await the discretion and the decision of President-elect Bongbong Marcos on this matter.
Okay. Ito na lamang po, sa personal level po sa inyo, Mayor Cristina, baka kinukumbisi kayo ni Mayor Sara na bitawan yung pagka-mayor ng Liloan. Diyan na lang kayo sa Malacanang, maging spokesperson po ng tuluyan. Anong pananaw nyo dito, Mayora, ma'am? Well, I'm very thankful for the fresh mandate po na binigay ng mga Liloanon sa akin as their mayor. And so I look forward to exercising my duty for my third term, even as I continue to support Vice President-elect Inday Sara Duterte as she comes into this new position to serve our country in a bigger capacity. I'm always here to support her. Okay. Alright, ang Bombo Radio Philippines muli po nagpapasalamat sa iyo. Spokesperson po ni Mayor Sara, Mayor Cristina Garcia Frasco. Maraming salamat sa pagkataong binigay nyo rito sa aming himpilan po. Yes, daghan kayong salamat and thank you to everyone who supported VP-elect Inday Sara Duterte. Salamat kayo. Salamat kayo. Maayong gabi po. Mayor Cristina Garcia Frasco, yan po ay sa bayan ng Liloan, yan sa Cebu. Bagong panalo din lamang siya, third term na pala itong si Mayor Frasco, isang abogada po. Siya po yung spokesperson, pinagkatiwalaan ni Mayor Sara na magsalita in the meantime, kaugnay po naman ang mga usapin sa pagsagot po ngayon sa mga isyong mga napapanahon. Maraming salamat po, Mayora Frasco. Sa iba namang mga balita, walang naitala ang Manila Electric Company o Meralco na major power interruptions sa mga lugar na isiniserbisyohan nito kaugnay sa halalan ngayong taon. Ayon sa Meralco, na isa sa mga problema na naitala sa butuhan para sa 2022 national elections ang power outages, kung saan nasa 35 lamang na isolated outage incidents ang naitala. Subalit agad naman itong natugunan at naibalik. Pinasalamatan naman ng Meralco spokesperson at Vice President for Corporate Communications na si Joe Zaldariaga sa maagap na assistance ng mga crew, contractors at customer care groups sa polling precincts at canvassing centers at local government units. Patuloy pa rin naka-alerto naman ang power distributor para matugunan ang anuman pang mga posibleng maranasang power outage hanggang sa matapos ang proseso ng halalan. Samantala muna, dyan sa National Capital Region, Metro Manila, makikumusta tayo sa mga nanalong mga mayors, kung pa naman mga proklamasyon din. May mga detalye si Bombo Annalise Soberano. Lumabas na nga ang resulta ng mga nanalong mayor sa 17 syudad at isang munisipalidad sa National Capital Region. Isa-isa nang ipinroklama ang mga nanalo sa mga lokal na posisyon sa Metro Manila na karamihan ay mga dati ng mukha sa politika. Kagabi, May 10, 2022, ipinroklama na si Quezon City incumbent Mayor Joy Belmonte. Sa Pasig City, si Mayor Vico Soto panalo via landslide. Panalo rin sa San Juan City ang incumbent mayor na si Francis Zamora. Sa Caloocan City, panalo ang dating congressman na si Along Malapitan. Sa Las Piñas naman, muling nahalal si Mayor Imelda Aguilar. Mananatili ring alkalde ng Makati City si incumbent Mayor Abby Binay. Habang si dating Vice Mayor Jenny Sandoval ang bagong mayor ngayon ng Malabon City. Sa Maynila, panalo ang Vice Mayor na si Hani Lacuna. Siya ang magiging unang babaeng alkalde sa kasaysayan ng Manila. Panalo din si re-electionist Mayor Marcy Teodoro ng Marikina. Sa Mandaluyong City, panalo bilang mayor si Benjamin Abalos Sr. Una siyang naging mayor ang 86 years old na si Abalos noong 1989 hanggang 1997. Panalo naman sa botohan sa pagka-mayor ng Muntinlupa City si incumbent Congressman Rufy Viazon. Si Congressman na rating ko naman ay panalo sa mayoral race sa Navotas City. Kapareho ito sa sitwasyon sa Parañaque City kung saan nanguna sa pagkaalkalde si Congressman Eric Olivares. Sa Pasay City, panalo si Mayor Emmy Calixto Rubiano. Panalo naman si Mayor Ike Ponce Nacateros. Ito ay ang kanyang ikatlong termino. Naproklama na rin bilang mayor ng Taguig City si Lani Cayetano, habang si incumbent Congressman Wes Gatchalian ang ipinoklamang mayor ng Valenzuela City. Pakinggan natin ang pahayag ni Quezon City Mayor Joy Belmonte.
Buong pagpapakumbaba po akong nagpapasalamat sa ating Q-Citizens sa muli niyong pagtitiwala at pagbibigay ng suporta sa ating nasimulang pagbabago. Ang inyong mga boto ay malinaw na patunay na nararamdaman niyo ang mga programa at proyekto ng syudad sa nakalipas na 3 taon. Senyales rin ito na nais ninyong ipagpatuloy ang mga reforma at mabuting pamamahala sa City Hall. Ngayong pinagkatiwalaan niyo ako na muling pangunahan ang Quezon City sa susunod na 3 taon, asahan ninyo ang mas pinaigting na serbisyo mula sa inyong pamahalaang lungsod. Hindi man madali, patuloy nating isasaayos ang mga luma at baluktot na sistema. Sa abot ng ating makakaya, paglilingkuran natin ang lahat ng Q-Citizens, sino man ang kanilang ibinoto ngayong halalan. Hihigatan natin ang ating mga nagawa para sa inyo, sa tulong na rin ng iba pa nating kapartido sa Serbisyo sa Bayan Party, sa pangunguna ng ating katuwang sa paglilingkod na si Vice Mayor Gian Soto, pati na ang ating mga kasamang kongresista at mga konsehal. Tinitiyak ko na sa aming pagtutulungan kasama ang bawat Q-Citizen sa pag-unlad. At sa ating pagkakaisa, patuloy na aangat ang ating mahal na lungsod. Muli, maraming salamat po sa tiwala. Yan si Mayor Joy Belmonte. Para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ito si Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Samantala, nakarating na po sa COMELEC yung viral video, yung kumalat na video sa internet na sinasabing umano'y pinupunit ng umano'y mga pulis yung mga shaded ballots doon sa Cotabato. May follow-up dito si Bombo Gerald Olip. Tuloy-tuloy na raw ang pagkikipag-ugnayan ng Commission on Elections sa National Bureau of Investigation o NBI. Kasunod ng kumakalat sa social media na video ng umano'y pagpunit ng mga pulis sa mga balota sa Cotabato. Kasunod na rin ito ng direktiba ng COMELEC na imbestigahan na ng NBI ang naturang insidente. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, nakipag-ugnayan na raw sila sa NBI para kumpirmahin ang katotohanan sa likod ng video. Una rito, sinabi ni Garcia na ang naturang mga balota na nasa video ay mula sa mock ballots na siyang ginamit sa pagsasanay ng mga botante. Kita sa naturang video na pinupunit ng umano'y mga pulisa na naka-uniform ang mga balota. Dahil ito nagbabala rin si Garcia sa mga nagpapakalat ng mga maling impormasyon o ang tinatawag na fake news. Oo, kasi yung fake news, makakala kasi nila hindi napaparusahan. Sa Section 15 ng Omnibus Election Code, naandun yung anybody who commits any act of misrepresentation or mislead the public, that is an election offense. Up to 6 years imprisonment, number 1. Number 2, may violation din yan ng cyber libel. Di ba? At the same time, meron din siyang violation ng falsification kasi these are documents. Di ba? Accountable documents at that. So, falsification pa. So, medyo kabila. That's why, yung NBI na nga po ang nangungulit sa amin. Para lang din sa inyong kaalaman. Yung mga nauna namin ni-refer sa NBI, kinukulit na kami kung kailan kami magpa-file ng formal complaint. In fact, handa na yung kanilang investigation. Nasabpina na nila yung mga involved. Yung mga nakita nyo na mga nagsasabing tapos na ang boto dati, nasabpina na sila, pinasagot na sila ay may investigation report ng NBI. Ako lang ang nagsabi, siyempre nakafocus kami sa election ngayon. Gusto muna nating matapos. We already prepared the complaint and we will now secure the authority from the NBank who will be the signatory of our complaint. Will it be the director of the law department? Will it be me as the chairman or the head of the task force contra fake news? Or will it be any other person? But we are now finished with the complaint. I-attach na lang namin yung video at saka yung sagot niya at saka iba pang ebidensya. So, more or less ganun ang approach natin. Kahit yung mga i-refer natin na yung bago, akala kasi nila hindi namin siseryosohin yung mga ganun. Ako pa. Di ba? Ako pa. Samantala, nagbigay naman ng update ang komisyon sa isinasagawa ng National Board of Canvassers na canvassing sa mga Certificate of Canvass. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laujanco, na karating na rin ang ilang Certificate of Canvass mula sa ibayong dagat. Ang COC ng Cambodia at ang COC ng Vietnam. And we congratulate and we thank the Special Board of Canvassers and likewise our overseas voters there.
So this afternoon, we are likewise expecting late afternoon, yun naman pong COC from Amman, Jordan, and Tel Aviv, Israel. But a little bit of kwento lang po dito. Yung po kasing Amman tsaka yung Tel Aviv, supposedly they are to transmit electronically. Unfortunately, the host countries, Israel and Jordan, did not allow our vegans to enter the country. So wala po tayong choice, nag-manual accomplishment sila, and this will be brought to us personally. Darating po sila mamayang hapon. Doon naman po sa ina-expect natin 26 electronically transmitted COCs, natanggap na po natin ang 16 out of that. So ito po yung 61.54% na po tayo for the electronically transmitted. Korea, Malaysia, Singapore, Lebanon, Oman, Brunei Darussalam, Agana of the Americas OAV, Thailand, Athens, Greece, Taiwan, Bahrain, the United Kingdom, Japan, and Spain. I'll just have to get the 2 more mula doon po sa ating COMELEC secretary kasi hindi ko po makuha kanina ongoing ang canvassing natin. Narito rin ang iba pang mga lugar na sumalang na sa canvassing ang kanilang mga certificate of canvass. So for day 2 ng ating canvassing po, we have already canvass San Juan, Korea, Batanes, Las Piñas, Malaysia, Catanduanes, Singapore, Romblon, Lebanon, Oman, Brunei, Zambales, Nueva Vizcaya, Ilocos Sur, Camiguin, Agana, Kalinga was last night, Siquijor, Thailand, Athens, Biliran, Malabon was also last night, Pasig, Marinduque, Valenzuela, Tarlac, Guimaras, Marikina, and the Dinagat Islands. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang isinasagawang canvassing at posibleng sa linggo raw ay makapagproklama na ang komisyon ng mga senador. Para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio Star FM, ito si Bombo Gerald B. Ulet nag-ulat para sa #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Dumako pa tayo sa mga karagdagang balita. Health experts naman inaabangan ang epekto ng halalan sa kaso ng COVID-19 sa susunod na linggo. Kaugnay niyan, may report si Bombo Jane Buna. Malalaman na sa susunod na linggo ang resulta ng mass gatherings kaugnay sa campaign rally at elections kung makapagdulot ito ng posibleng pagtaas ng kaso ng COVID-19. Sa isang interview, sinabi ni infectious disease expert Ron Jean Solante na may mga nakaranas na ng sintomas ng COVID-19 dahil sa mga super spreader event. That's a possibility dahil doon sa mga super spreader event. In fact, meron na tayong mga nakitaan ngayon ng mga ibang pasyente na mayroong mga mild symptoms lang naman and they are positive. So, ibig sabihin, doon nakukuha yan either sa presento or before siya nakaboto at bumoto siya, nakuha niya. So, those are the possible scenarios and sana naman hindi ganun kataas dahil ang tinutukoy natin na variant ngayon yung BA2 and medyo mataas-taas pa ang protection natin sa BA2. Ang medyo nangangamba tayo pag pumapasok dito yung BA4 at saka BA5. Anya, isa rin sa mga factors sa hawaan ay yung mahabang pila sa mga polling precinct at pinangangambahan nilang makapasok ang BA4 at BA5 variant dito sa bansa. Kung titingnan natin yung incubation period ng COVID infection, so yung from the exposure to the first symptoms, usually an average of 3 to 5 days. So kung halimbawa lahat mataas ang exposure ng May 9, magbilang tayo ng mga 7 days or 5 to 7 days, so magre-reflect yan most likely next week. Sinabi rin nito na nakatanggap sila ng report na wala na ang physical, social distancing at may mga hindi nagsusuot ng face mask habang bumoto. Yes, nakarinig tayo sa mga ganun, Yung iba nagtanggalan ng face mask at saka yung iba talagang wala ng physical distance, And they are in a room na hindi maganda ang ventilation. At expected yan dahil doon sa mga nangyayari, especially yung nagkaanuhan yung mga vote counting machines. So tumatagal doon sa room, hinihintay, So, that is one of the expectations na pag ganitong klaseng event, meron talagang magpaglabag sa mga health protocol. Nilinaw naman ni Solante na kapag walang pagtaas ng kaso ng COVID-19, pagkatapos ng 14 na araw,
Ibig sabihin mataas pa ang proteksyon ng bakuna. Nauna nang pinangambahan na maaring maranasan ng bansang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 pagkatapos ng butuan. Pwedeng magkahawaan ulit yung mga nabakunahan na hindi pa naka-booster dahil pwedeng mayroong reinfection. Para sa The Vote 2022 ng Bombo Radio at Star FM, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat sa #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Isinasapinalpa ng pamilya ni Fanny Serrano ang mga detalye para sa magiging burol at libing ng namayapang sikat na celebrity makeup artist. Ayon sa kanyang anak na babae na si Mactin Miranda, may mga inaayos pa kasi na dokumento ang kanilang pamilya. Una rito, bandang alas 9 nga ng gabi ay payapang binawian ng buhay sa edad na 62 ang kanyang ama habang nasa kanilang bahay. Wala naman itong nabanggit na dahilan sa pagpanaw ng kanyang ama na si Fanny o Felix Mariano Fausto Jr. sa tunay na buhay. Para kay Mactin, habang buhay siyang magiging proud daughter para sa kanyang papa na nagturo sa kanya na pahalagahan ang buhay na maiksi lamang. Sa ngayon ay kaliwat kanan ang buhos ng pakikiramay at pagkalungkot, partikular na nga sa mga kasamahan nito sa mundo ng showbiz. Noon nga taong 2016 nang unang ma-stroke si Fanny Serrano, pero Marso noong nakaraang taon nang ito ay may stroke muli, kung saan umabot pa sa punto na naka-life support na lamang ito ayon sa kanyang malapit na kaibigan na si Sharon Cuneta. Binansagan din na bilang beauty pioneer si Fanny na nasa likod ng nasa aura ng megastar at gayon din ni na Sherry Hill, Lorna Tolentino, Celia Rodriguez at iba pa. May-ari rin siya ng salon owner, fashion designer at actor na minsang pang naitampok sa isang TV drama series. Bombo Foreign Exchange Update. Muling nanghina ngayon ang halaga ng piso kontra dolyar at ayon dito sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas ngayon 52 pesos and 40 centavos, Singaporean dollar 37 pesos and 67 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos 67 centavos at ang euro 55 pesos and 19 centavos, Saudi Riyal 13 pesos and 97 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, naganyaya po sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod,
pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sabong mundo yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Evening Edition at live via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Sa Radyo, Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 3 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Mayang gabi sa sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, bilog nga kalibutan, nagapalag ng panatuntunan, zona libre. Karon niya daw sa Miyerkules sa Petsa 11 sa bulan sa Mayo 2022. Sa ito sa ring pagpalagad pagulop na ita karon nga gabi may kopod na ang inyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Dumagitalas sa 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madraguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa ruwasang pungsod. Pila ka madraguan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Kag siyempre kita pag-updan man sa bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa ring mga Bombo Correspondents sa Bombo Volunteers sa mga tagman sa pila ka madraguan nga mga balita. Pinakuli nga ma-report nga nagkalanabo asign sa resitag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanan ng pagtami otas sa aton sa ring mga kauturan mataga permatita abroad mga pinanggata nga marigrense. Kag mapakulod doon nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook. Sa YouTube kag the same time sa bahin sang 630 kHz sa Facebook kag sa YouTube di napagi sa aton sa official account ang Bombo Radio Bacolod. So i-search lang kami dira no kay makalantaw na kamo ka makapamati no sang live nga mapalatuntunan sang Bombo Radio Bacolod sa digital platform naton niya sa bahin sa aton nga mga kabombo para mas mapapos pagin naton ti bilog nga kalibutan kudiin ka man gamay sa parte sang kalibutan malabot kagid iya makabaran sang aton nga pagpangalaga. 5 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagan. Ano mga labing tulapang doon pila ka madraguan nga mabarita duha ka adlaw antes ang eleksyon. Sa so, makabanan ti ano mga ginios-gios na sa madraguan kita anay nga mga balita nasyonal no panayon nga naga-lead no sa sering pag-isip ya makabanan sa seringin tapos nga presidential kag local election. Or we can say national and local election ang ining si former Senator Bongbong Marcos may ara na sang 31,091,373 garnered votes no halin sa 67,000 no ka mga Pilipino no kon 65,000 I mean 65 million or we can say 67,442,616 ka mga registered voters. As of this time no ang total hours ng process sa mga 98.32% no so ang boto nga naisip tanan-tanan ara sa 55,173,053. So ti nagapangaduan diri no si Vice President Leni Robredo nga may ara sang 14,815,251. Nagapangatlo si Pacquiao nga may 3,629,547. No? So ano na ang top 3 mga kabay pero ti ko lang taon ta
ang top 2 naman lang ning ginabantayan subong. No, diri sa may bahin sang aton sa makabran nga eleksyon. Sa bahin naman sang pagka-senador, no, sang pungsod Pilipinas. Pagka-senador yung makabran sa pungsod Pilipinas para yon nga nagapanguna, no, si aktor, no, Robin Padilla nga may 26,441,689 votes. Sa kanwa, Loren Legarda Loren, si Rafi Tolpo ikatatlo, ikaapat nga pwesto si Win Gatchalian, no, ikalima nga pwesto Chis Escudero. Ang ikaanom sa mga pwesto si Mark Villar Bata, no, ni Senator Cynthia Villar. Ikapito si Alan Peter Cayetano. Ikawalo Mig Zubiri. Ikasyam Joel Villanueva. Ikanapulo GB Estrada Ejercito. Ika-11, no, Risa Hontiveros. Ika-12 Jinggoy Estrada. Malayo-layong abansi ni Jinggoy Estrada, malapit sa 2 milyon, no, sa nagapang 13, no, nga si Binay G. Jumar, no, anay Vice President man sang pungsod Pilipinas. Aragid, no, so muna ang top 12, no, nga mga senators as of this time, no, sa diri ko na taon naton ang ining boto nga naisip, no, sang Comelec ara sa 55,173,053 votes na. Nagresulta sang pagkadako-dako ginya biya, no, ni BBM sa kay Vice President Leni Robredo. Samtang duga pa sa diri nga mabalita diri sa lokal, no, naton sa nga mga helikopter diri sa aton sa nga pagpalagad ari naman kita, no, sa sining ikaduwa nga daw antes ang eleksyon. Si Mayor Bing Nuardia, no, ang napiyerde sa eleksyon sa tilikdan nga Lunes sa kay anay Congressman Albi Benitez, no, ang nag-report na sa iya sining trabaho. Bisan pa nga ti kuan ang eleksyon ti sige sa gyapon ang iya sining serbisyo, no. So sa mga pumuluyong Bacolod non ti kay nasang hapon inisa akon sang aga isa nag-report sa Bacolod Government Center upod sa picture ng pagwa di makabaran sang PIO sang Bacolod nga konsidente upod sa kay City Administrator Attorney Edward Quansing kag Secretary to the Mayor nga si Victoria Pariñas kag mga department heads. Ulong tabi karon base makachimpo kita, no, interview sa kay Mayor Bing Nuardia matapos nga ni siya ay makabaran ang napierde sa eleksyon. Team report na karon si Bomboan si Dosorilla kay isa sa mga nakuhaan niya sa aksyon ng kalyado ni Mayor Bing Nuardia. Ini parte sa bahin sang sining dalain ang title ko to naliwat mo. Ining kalyado, no, ni Mayor Bing Nuardia nga si Councilor Reneseto Novero, ang Councilor elect sa Gyapon. Do ika-third term niya na ini. Diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod, no. So ti ini maplano kay ti sa report, no, because ang sining pagkaabariya sang mga mga VCM machines, no, ginislan, ginpasulod ang ining mga replacement. Kag daw ginadudahan iya makabanan nga daw ginadudahan daw nga ti may mga indi amo nga nagkalanabo. Kaysa ganilantaw iya makabanan sang kampo ni Mayor Bing Nuardia ang abansihan dahil ani kon sa matutuod gid nga away, no, kag wala abisang ti siyempre kun ano man ang nagkalanabo pag tuhil-tuhil o kon pag muro magic, no, ara lang sa 5,000 the most, no, kay ti kumag-amo sa nigling abansi yan ni Mayor elect Albi Benitez, no, sa Bacolod against sa kay Mayor Bing Nuardia incumbent, hindi niya battle royal, no. So ti may mga factor man siguro no, sa likod sini iya makabanan, may mga factor man siguro sa likod sini nga tinagdaog na si Congressman Albi sa pagka-mayor. Ti ano ang factor? Ti Ario no? Kamusta? Ako mga mustala ko pirmi
No, kada gabi mga musta lang ko permi sa mga botante sa Bacolod. Kamusta ang 2,000 nyo? Namula na akong pamangkot ha. Kamusta ang 2,000 nyo? Bebe? Hindi na hindi na maglalis pa kay halos kalabanan nakabaton gi 2,000. Amo na niyang hampang subong sang eleksyon ti sa nasiling ko na gani sa Commission on Elections dako na ni nga paghangkat sa inyo da. Nga tawag sa gani ang eleksyon niya kwarta-kwarta lang. Tapos eleksyon na nga kamo. Sige lang tawon tani ako na ang madangatan nyo after sang eleksyon na. Ang kwarta agi malang na pero sa gyapon ang pamangkot sa tinoma dilantar may ang kapangabuhi ta. Berber tistingan ta niya 3 ka tuig tamaan kalipot ni. At simpo ya makabanan another naman nga election by 2025. Sige about Mayo gid si Ma'am Gina congratulations gid daog gid kuno si BBM BBM ni sa iya mo. Why pa proklamasyon. Wala pa sang proklamasyon sa pagka-presidente. Si Albi man saya kuno ati okay imo man iya desisyon ma'am iti aton may tagsa-tagsa kag may kiniiya magita nga mga desisyon mo. Ginapaminsaran subong ang of course panawagtan na lagi guro protest sang kampo ni Mayor Bing Nordia. Pero daw nakasabat diri makabanan si Mayor elect Albi Benitez sa interview kay na sa iya kay sa proklamasyon man niya kay ina sa may bahin sang provincial capital kanay Governor Bong Lacson, Governor elect sa liwat for his second term, kag Vice Governor Jeffrey Ferrer, Vice Governor elect for his second term, at man to si Mayor elect Albi Benitez. Nagpahayag makabanan nga ang pagsuporta kuno niya man sa mga opisyal sa probinsya kay consultant ina sa damo sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental siling niya magsumpa kami liwat sa Mayo 30 sa Hunyo 30 magsumpa kami makabaran sa Mayo 30 at liwat namon niya istoryahan namon ini pungkuan namon ini ang ining nasambit iya makabaran nga mga development nga pwede ta mahimo sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. So may nagpamangkot iya makabanan sa makatapo sa media sa iya. Anong imong reaksyon Mayor elect Albi Benitez sa bahin sang pahayag sang kampo ni Mayor Bing Nordia nga may mga hindi amo nga nagkatlatabo sa pangulo na tapos ng eleksyon. Siling niya truth hurts. Muna mga sabat niya balatan ni karon and then may interview man diri sa di makabanan si may interview man diri sa bupo din subika kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Very consistent gid sila so pati man ang spokesman sang BBM diri sa Negros Occidental nga si Mayor Sani Coscolwela kampante gid sila nga magadaog si BBM landslide pati mga senatoriables isa lang nga nakalusot sa oposisyon. Tidak ko gid ko ng pagpasalamat diri although sa bilog nga probinsya perdi ya si BBM sa Bacolod nagdaog siya diri sa bahin sa syudad sa Bacolod. Bati ko paanggid ang margin ng Vice President Leni Robredo last 2016 ang vice presidential race so nabuhin-buhinan ang abanse sa probinsya kag syudad sang Iloilo daog man to si Vice President Leni Robredo. Sige, kag report man karon ni Bombol yan ni Sil Menado assessment diri sang Bureau of Fire Protection sa natapos na to eleksyon. Salamatan ta nga naging malinong kang matawhay ang aton sa eleksyon so far wala gid election related incident nga at the time sa election gid lahat dahil sa padulong ang eleksyon wala gid sang mga seryos sa mga ginapamatay tamo to ang sa bahin sang syudad sa Mamaylan isa ka teacher nga ma-serve patutani nalutangan kag mistaken identity kuno. Kag karon mes kadyo interview mo kita sa Mayor may manggilimutan sang Banwa sa La Casillana kay na-re-elect ni Wat ni siya as mayor sa Banwa sa La Casillana.
no? So nagkontra siya subong iya nga vice mayor. So ginkuha niyang iya sining amay nga former mayor man sang Banwa sa Casillana bilang vice mayor niya kanag daog man, no? Si former mayor Bordig Nicor, no? Ti ang mga utod niya nagdalaog man sa pagka-konsihal sa Banwa sa Casillana. Kay surahan taniman karon dugang no? Ining kuan bala, no? Ng dinastiya sa bahin sang pamolitika diri sa pungsod Pilipinas. Kaya may ara kita da seksyon karon pasahon ta sa konstitusyon naton ang pagdumili sa dinastiya. Tigali ka doon man na klaro, way man na nabutang da ko diin nga generation na asta, no? Ang dinastiya ti grabe mo sa 5th district mapati kamog sa hindi. Sa Isabela, mayor nagdaog nanay. Ang vice mayor nagdaog bata. Sa Moises Padilla, sa Hinigaran, ang mayor nagdaog bana, no? Mayor Nady Arcio. Ang vice mayor nagdaog asawa ni Mayor Nady Arcio. Sa Banwa sa Binalbagan, ang mayor nagdaog si Mayor tawag sa ngani nang doon nalipat ko. Ang kontra bala ni Mayor Arandanda, no? Sa may bahin sang Banwa sang Hinigaran, Mayor Mirasol, no? Ang nagdaog mayor. Ang asawa nagdaog vice mayor. Grabe, no? Amo ning Casillana, ti bata ang mayor nagdaog, ang vice mayor nagdaog amay. Sa Ilog to ti amo man to, no? Sa 6th district nagdaog ay kontra, no? Si Ding Alvarez, no? Ang nagdaog sa Ilog ang nagdaog mayor utod niya, no? Ang vice mayor nagdaog utod niya man Japon. Tupagid gani sa Sipalay mag-utod man. Ang nagdaog liwat nga mayor babayi Gina Lizares, utod yaman ang vice mayor nagdaog nga si Oscar Montilla. Ay perte, no? Daw diri sa 3rd district amo man, no? Ang dinastiya ara man da sa pamilya Benitez. Anon muna no? Kay ginabuto sila sang tao pero dapat tani, no? I-regulate nato nina pero tiway may mangisog, no? Nga mga lawmaker sa diri makabanan nga ti mag-file abi sang bill, ga-file tuod man sang bill dira sa House of Representatives pero daw hasta man ang gani sa committee level way na gin-entertain kay halos tanan sila da guilty man kay dinastiya man da ang mga nagdalaog sa House of Representatives kag subong man sa Senado. Tiaber sino mangisog nga lawmaker nga mag-file sang bill dire nga ti idumili ang dinastiya. Sige, no? Dari sa ato sa ringa pagpalagadora sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7. Inyo na nabatan ato sa ringa mga headlines, magbalik kita, no? Hatag kita na sa pila ka maparandom. Standby ka mo dira, no? Pagkatapos, gilamang sining. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastanteng pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balenciaga subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na rin sa aton sa ring pagparagan. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time. 30 minutos na nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Pareho ka muna pamati no, dari sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre Ponce Ilagad, Bombo Ponce Espino. Humanin pa man no, or after sang nagboto no, sa iya presinto sa ETCS 3 si Mayor Evilio Bing Guardia no, nagpatawag sa gilayon sang press conference sa makatapo sang media no, saying that may informant no, ini siya nag-feed sang information no, sa iya with regards sang sining mga computers ko no, or we can say mga VC machines no, nga gipasulod diri sa syudad sang Bacolod right after nga may mga reported in different barangays no, sa syudad nga may mga na depektoso nga VC machines. Di daw nagaduda nga ato nga machine no, pre-programmed no, kag may mga unod na kuno ang mga SD card no. So kung isipon naton sino man bing may abilidad nga maghimo sini no, may ano kadako ang posibilidad no, nga ma-pre-program or mabutangan ang ganaan sang data no, ang inang mga SD cards para nga ti pag print out no, automatic amo na ang magwa
pwede niya nga balis karon o kung pwede niya no nga manipulahon ang result. Although nga si A nagdaog kay si Juan nagdaog kay Pedro. Ti pwede gani niya kuanon, pwede gali na niya himuon no nga si Pedro ang padag-on pero sa pagkamatuod si Juan niya ang nagdaog. Damo na bala nga mga kuan mga example nato na. Isa sa makalyado ni Mayor Bing Nardia ang hatag sang komento with regards ni kung balati ano ang mga plano no diri dugang iya makabanan no ni ni Mayor Bing Nardia with regards sang sini mga reported nga nga mga boto no or reported nga mga program or pre-program nga VCMs no hindi na tingala although mga basta tipirde ka seleksyon may ara ginaiyang mga nagagwa nga pero sini no so bati ko i-sustain mo ini kag imuon abi nga i-protest mo gid no we'll see no kung ano ang kung ano gid ang madangatan o sini check na ton no sa mga kabaran ni ang pahayag no diri ni Councilor Aniceto Novero kay karon sa kay Bombo dinhi si pabati taman ang reaksyon no ni Mayor-elect Albi Benitez katuto sa gina sa probinsya sang Negros Occidental sa probinsya Capitol no sa proclamation sang nagdaog governor kag vice governor. Sa Bomboan i-check na to nanay no sa piyak na linya. Bomboan sa report please come in. Bombo Pons ginasuportahan ni Attorney Reniceto Novero no ang kining tuyo or ang statement ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Nardia bilang amay no suno sa iya grupo Progreso sa sining pagkatingala no kag ang tuyo nga pag-file sang kaso no sa sining natabo no nga resulta sang eleksyon nga ginatugyan niya abi sa iyang legal team kay parehos ang sentiment sa alkalde suno sa iya natingala man siya abi si Attorney Reniceto Novero sang difference no or nga naglabot gid abi sa like hamba niya si 70 mil ang inang abanse no ni Mayor-elect sa karon or incoming Mayor Albi Benitez no sining natapos nga May 2022 elections no so Bombo Pon sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya mga kabombo so, wala pa man sila ka meeting no sa grupo Progreso but definitely hambal ni Councilor Reniceto Novero kung ano man ang plano ni Mayor Bing sa una niya ganing statement ginasuportahan niya no pamatian ta si Councilor Reniceto Bomboan dali lang gid standby. So bali ano ang tenor sa pamangkot mo kay Councilor Novero sa protesta gid? Sa iya bala Bombo Pons nga ginpahayag ni Mayor Bing nga maga-file siya sang protest no. So ang hambal ni Councilor Reniceto Novero ati supportive man siya diri sa tikang ni Mayor Bing Leonardia no. Kahit di bala kaina sa report naton nagpagwa sang statement ang alkalde sang siyudad sa Bacolod nga natingala siya nakibot siya sa sining resulta iya sang eleksyon kag hindi siya kapati sang difference that is why nga ginatugyan niya ini sa iya sini nga legal counsel Bombo Pons no so amo na pero why pa man na sila ka meeting Bombo Pons sang grupo Progreso kon sang GP no ang pamangkot kay inagani gin-interview taman si Vice Mayor Elcid Familiaran no tembal niya why pa man siya kasugilanon sa kay Mayor Bing kun ano gid ang plano iya sang alkalde siyudad sa Bacolod iya Bombo Pons no pero hambal gani ni Vice Mayor Elcid Familiaran kay naman natin gina diretso man ni Mayor Bing kung mag-protest siya abi. Subong naman iya sa kay Councilor Reniceto Novero nga still sa gihapon upod niya sa grupo Progreso kay na-re-elect na ibaluan tatanan nga na-re-elect ni si Councilor Reniceto Novero upod niya si Vice Mayor Elcid Familiaran no sa grupo Progreso 5 sila ang na-re-elect Bombo Pons mo no 4 ka mga incumbent nga councilors sanday city councilors Ang Cindy Rojas, Israel Salanga kag Councilor Reniceto
Sito Novero kag si Vice Mayor Elcid Familiaran. 5 sila sa bayan sang Grupo Progreso kag napierde si Mayor Bing kag iban pa nila iya ka mga kaupdanan bumbupon sa GP. So ang hambal dira ni Councilor Sito Novero ati supportive man siya no sa siniiyang atikang bumbupons. Kag may siling sa ganin ito kung sa tuod-tuod lang ang abansi hindi ka muna iya ka dako-dako no pagpati gano na sa 5,000 lang gid. Oh. So, amo nang ilang pagpati bumbupons no. Sang bahin iya sang GP o kung Grupo Progreso. That is why nati supportive sila sa siya abi si Councilor Novero sa himuon nga tikang iya ni Mayor Bing kung may election protest siya o ma-file siya abi sa election protest sa before the Commission on Election sa resulta kung ipa-recount niya o kung mapa-recount sa balang yung ginatawag bumbupons, ipa-recount niya ang tanan nga mga election returns. No? So, bumbupons, pamatian ta bumbupons si Councilor Riniceto Novero. Si Mayor Bing, Councilor, ma-file hambalya, mapa-recheck siya sang resulta sang eleksyon ang GP. I am not sure yet kaya wala kami kambalanay pa nanungod sila. So whatever be his option, ako I stand along with him. Okay. Masuporta ka sa iya, Councilor? Well, he is my mayor and I believe nga hindi naman na mag-ibo puro si Mayor being mga tikang pareho sila kung wala sa mga ginatanaw ng mga sufficiente ng mga factual and legal basis. So, I would be supportive sa iyang move. Okay. Bilang isa ka abogado, ang pag-file sang election protest, ano na siya? Sa diin mo na siya gina-file, Councilor, if ever mag-file ka? If mag-file ka election protest, i-file mo na sa COMELEC. Ang akong pag-intindi sina, unless kung mag-file ka po warrant or election protest, gina-question mo ang kung ano wala kami kambalanay kung ano kitang yung punto gina-question. So I haven't talked to him yet after confirmation except sa itong gabi lang sang pag-isipay, so good isipay, we talk. But wala kami ka-mention na manungod sina. Kaya wala pa man tumatapos, isugod pa man lang itong isipay. Okay. Then after the conclusion of the counting and until proclamation, until now, wala pa kami kahambalanay. So, I do not know yet kung ano gid ang eksakto nga plano ni Mayor Bing. Okay. Kay in disbelief siya hambal niya sa iyang statement. Nakibot siya sang resulta kag ang difference hambal niya dito for him sa iyang statement kay imposible, Councilor. Yeah, ako I agree sa iya observation because that is also my personal observation. Nga kay rational bala daw kalayo sang ginatawag nga logical nga rason nga mag-amuna kalayo ang distansya sa tunga ni former Congressman Albi kag ni Mayor Bing. Kag ang pattern sang voting could raise questions, meaning kung i-exercise mong imo sense of curiosity kag quest for fairness, truth, and integrity sa electoral process, hindi kidya pwedeng hindi ka makapamangkot. Hindi pwedeng hindi ka ka-raise certain issues na kinahanglanon mo pangayuan clarification. Kay kabudlay patihan ako until now nagalibog ang ulo ko. How it happened that way, hindi man ko magpati nga muna ka-hated si Mayor Bing sa Bacolod kay on the ground, kundiin kami magkalalad to kabataan, teenagers, mga ginikanan, both
male and female parents tapik na yung ping mo, nag-aukot, tanami ka sa pagbaton. So hindi ko kapati nga the result of the election could be that wild and distance. Nga daw kapakita, daw layo sa tao. Ang among nga rally, kung di mo tanamon to, kumatya ko di magdubo to, may iba nagambal nga ni 30,000, 50,000, kaya rin na kami nagkatililipon sa may Pope Tower area. Ang linyada, baka alin na dito sa Lacson, wala pa matapos mo, o gas, hugot at patunayon. And fully occupied ang dalan, kalapad-lapad kabayda ng Burgos. Rizal. So, wala pala sense of rationality kung di mo tanawon. So, somehow, what appears to be the factual basis for proclamation on the records somehow raises certain possibilities kag certain issues na kung ikaw sa lugar ni Mayor Ping, mamangkot kagid kag mangayo kagid clarification. And that could only be done by way of a legal process. Kaya ba niya ang GP will take ang legal team will take legal action against sa resulta sang election manang iyang press statement, Councilor. Yeah, ako, I believe that he is talking to his lawyers, personal lawyers. Yeah. He has not yet discussed this with me. I am not sure kung na-discuss ni kay Vice Mayor Elucid and other members of the GP. But I believe nga kung makamit kami somehow, manginbahin na sa sangamon Pilipinunan. Okay. Okay. I commiserate with Mayor King. My heart really aches, to be frank about that, about on what happened. It is beyond any reasonable expectation. Kaya nga kung pananaw, kung makirdianay, gidman sila ni Congressman Albi, ang ilang agwat lang sa isa could reasonably be between 2,000 to 5,000. At ayog mo pagkinabi 20,000. Ayog na gina ang 20,000 siguro. Pero but that high and that far, tama ka unreasonable and it creates some reason for wonderment. Attorney, salamat, Ged. Thank you, man. Thank you, man. Okay, bumuan? So bumupon sa batian naton ang kabahin sang pagpahayag ni Councilor Reniceto Novero sa bahin abi iya sang ilang grupo sa Grupo Progreso. Pero nahibaluan taman iya bumbupons nga kaina may sabat mandira no ang mismo no si Mayor-elect Albi Benitez na hanungod sina, so ipatpat ina ni Bombo Dennis, pero bumbupons magluwas dira si Attorney Bong Dilag, amo ni subong ang nagaserbe nga spokesperson ni Mayor-elect Albi Benitez. Bumbupons no siya ni ang nagaserbe iya nga spokesperson sa karon no kay man may ginapadala man na siya abi iya nga statement sa aton diri iya sa Bombo Radio in reply bumbupon sa sining ning statement sa alkalde kag ang punto nila diri bumbupon no base sa pagpahayag ni Attorney Bong Dilag no bilang spokesperson ni Mayor-elect Albi Benitez nga masakit gid man kuno bumbupon batunon ang kamatuoran no masakit batunon suno sa iya ang kamatuoran no bumbupons no so pero hambal niya ti sa bahin nila iya kuno sa Tima Senso sa kay Mayor-elect amo na ko sa English na truth hurts. Oo, truth hurts kuno pero the truth will set you free. Sunod diri sa pagpahayag ni Attorney Bong Dilag. So dapat para sa ila diri bumbupons no nga batunon niya na lang kay ang 170,893 Bacolodnons gave sunod diri sa statement bumbupons gave Mayor-elect Albi Benitez the vote of trust, confidence and mandate. So the voice of the people couldn't be any clearer
than that, no? So ang the truth is painful, so diri sa kay Attorney Bong Dilag bilang spokesperson. In this case, 171,893 times, no? Attorney Bong Dilag, spokesperson. So karon na dugangan na ni Bombo Dennis. Spokesperson da pagdaog ni Mayor-elect Albi? Yes, kay amo ni siya Bombo Pons ang pinaka first nga statement nga ginpalabot sa aton sa Bombo Radyo nga si Attorney Bong Dilag ang spokesperson, no? So amo ning pinaka una nga statement nga ginpagwa ni Mayor-elect Albi Benitez nga ang spokesperson si Attorney Bong Dilag. So I presume subong siya Bombo Pons nagsugod subong bala pag after na eleher ni Mayor-elect Albi Benitez nagsugod nga spokesperson. So amo na kani Bombo Dennis kay kaina di ba ato man to sa provincial capital nagsuporta. Yes, no? So, Bombo Pons, amo ni so far kati si Mayor Bing to, may ginpagwa man siya subong Bombo Pons nga executive order kay nagbalik siya kay ina. Nag-report na siya, no? Yes, nag-report siya after sining election. May video siya gani Bombo Pons nga nagbalik siya kadto sa government center and then nag-meeting siya sa iya nga mga department heads Bombo Pons, no? Amo na ang iya pinaka first meeting after iya sang pinaka first meeting niya after sang May 9, 2022 election. Abi Bombo Pons, no? So amo ni executive order number 24 series of 2022 kun sa ang iya diri nga executive order, an order creating the post-election clean-up committee in the city of Bacolod. So sa post-election clean-up committee, gina-compose na siya ang chairperson, ang co-chairperson si Vice Mayor Elcid, ang action officer si Attorney Edward Joseph Quansing, kag ang mga miyembro si Maria Victoria Pareñas bilang acting secretary the mayor, Engineer Aladino Agbones bilang sa City Engineer, Hilda Luisma sa General Services Office Head, Ramil Palalon, OIC Department of Public Services, Attorney Ruben Micael, Sabig City Legal Office, kag ang Public Information Office. So meaning, ang ininga committee ba shall perform sang mga tasks sa speedy removal sa mga campaign materials, no? Bombo Pons, pag-coordinate sa mga respective nga mga president sa mga liga ng mga barangay, sang kuniyang kabataan para sa assistance in the conduct of clean-up in various barangays, pag-coordinate with a garbage collection contractor sa IPM, ang properly informed private property owners o sang representatives kung may campaign materials, no? Bombo Pons sila ma-remove ina kag ma-ensure ang cleanliness sa syudad after removal sang campaign material. So maninlo, literally Bombo Pons maninlo no sa mga campaign materials. Pero may nakita na ko nga mga nagapangkakas naman sa campaign materials ga makamatomato naman ang iban iya nga mga kandidato, ang mga which is nagdalaog yati nagpakakas perdiyo wala. Oo. So, pero iban, Bombo Pons, may nakitaan man ko, no, nga mga lost abi sa election, pero nagkakas man, no, kaya ni sila, post man sila sa social media, like in the case of Attorney Cesar Distrito, nakitaan ko kayo na nagpangkakas man siya sa mga election material. So, amo na dapat, no, baski daog, perde, kakason, pero ang syudad, mayara ni sila sang executive order si Mayor Bing gamando ni sa mga department heads no nga pangkakason ining mga election materials Bombo Pons kay dapat makakas na ni kay 45 days no ining nga nakakabit no, so di ba duantan man damo-damo ang mga campaign materials nga dapat pangkakson pero kung bululigan mas mahapos daog gaman o kon pierde no. How's that, Bombo Pons? Sige, salamat Bomboan. So, Bombo Pons, sa maning update report natin yung madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa report ni Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radyo, Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. No, diri sa aton sa ringa para tuntunan. To be fair, no? Kay ko sa daw nagaka-miss understood sa mga tagparamati naton, no? Kung isa daw makasiling mga sa makakatinaga lang mga bias. Wala kita nagabayas diri, no? Ang aton ginaplastar taman ni magtimbang. After sang election, no? Ari 23 hours ago,
bahin sa Facebook page, no? Ni Mayor Bing Nardia, nagwa diri ang headline gid kagabi nagwa ini, no? Mysterious and unbelievable. So magsiling ka mysterious, di daw makakilibot, no? Misteryoso, daw hindi amo, no? So unbelievable, daw hindi mapatihan, no? So ato ginapastart lang niya, hindi man ta sila makahambag kag maka-confirm, no? Nga may dinayay nga natabo, no? Mga istorya lang ini nga nagalagaw as of this time. Nga pwede man ta kahambal, no? Nga huo, no? Posible o mga posibilidad, no? Ang matabo. Tirang camp ni Mayor Bing Nardia naga-question, no? Nga mas dako pa kuno ang boto ni Vice President Leni Robredo ikumparar sa kay Mayor Bing diri sa Bacolod. Muna basihan na nila sa piyak yang nga kampa. Plastar ta man sa piyak karon. No, kay ginbalikan man naton tuod diri ang record sa City of Bacolod, Mayor Bing garnered votes, no, sa diri makabanan for a total, ay dali lang gid, no, kay do nagkuan iniaw, no? Nagkakuha sa sang boto. Dali lagi kay do nagturong ang akon nga banawan ni Bumbo Harold. Ari na, no? Nakakuha si Mayor Bing sang boto, total of 107,447. No? Si Mayor-elect Albi Benitez nakakuha sang 171,893. Tingin na kuan sang kampo ni Mayor Bing nga dako pang boto ni Vice President Leni Robredo. Ikumpara sa iya. Naog ta di sa pagka-presidente, no? Bongbong Marcos nakakuha sa 121,179. Mas popular pa si Marcos ang sa kay Mayor Bing gali, no, sa lokal. BP Leni Robredo basenta ang boto ni Vice President Leni Robredo 112,051. Samtang ang kay Mayor Bing ang boto, no, 107,447. Sa pila ka may eleksyon ni Mayor Bing since 2016, 2019, and sang last term niya, no, 2010, ang boto ni Mayor Bing ay nagasobra bumuharod sa 120,000. Ang iyasi nga boto subong nag 107,447, no? Ang iyasi ni, no, nga boto. No, tini mga legasyon na niya, but wala pa ni mga clear nga ebidensya. So depende na sila kung file sila protest, no? They must present, no, sang ebidensya, no? Or we can say it na Sir Ben, no, nga substantial evidence gid. Manong naka-question nila nga dako pa nung boto ni Mayor Bing kay Vice President Leni Robredo, mas popular pa kuno. Si Vice President Leni Robredo san sa kay Mayor Bing sa Bacolod. Nga nagdako ang iya nga boto. No? So, ano pa gid? Kung basihan man naton, ato lang gin pagwa, no, ni senatorial candidate Larry Gadon, no, di ba? Nagbulgar to sa last time. Dili ta makadto sa mga posible mahimo nga baklanay sang Smartmatic ang supplier, no, sang VCMs. Sang aton nga machine, VC machine na natawag, no? Yesterday, ginbulgar niya sang kampo ni senatorial candidate Larry Gadon, no, sang BBM Sara Unitim gid gani ila gid ni kay Larry, ilan senador ni, no, nga gintanyagan ini sang winning spot sa balor nga 200 million pesos. Now, if we look at 200 million pesos, no, sa isa ka tawo nga may negosyo, no, may kwarta o bilyonaryo, no. So, ay ko nang bangalan dia, Larry Gadon. Tiko si Larry Gadon, way nga kwarta nga muna. Nya way ko na iya sang kwarta muna 200 million. Why ni ginbaton? No? Ni Larry Gadon. No, kay hindi sa makasarang. Te pamangkot sino lang makasarang sini. No? Sang 200 million ina, no? Kung may transaksyon magigatuod, bato nagalapit-lapit, no? No? Tihipos ang kampo subong ni BBM regards ni. Hipos ang Comelec. Hipos ang kampo sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Hipos sila. Sa revelasyon,
no, ni senatorial candidate nga na perdi na ni siya. No, sa Rigadon, layo-layo lang mabansin na Rigadon, ika 16 I think or 17 spot. Oh. Ti diri kun kuan basihan ta lang na no? Kay kung mahimo man lang ini sang isa ka kandidato and because of his wealth, because of his money, pwede gali mahimo. No? Nga baklon mo lang para magdaog ka. Do sa mo na, no? So, makalilibog man nga paminsaron nga ti siling, no, kung automation na taway na daya ay kung manual ya ti pwede mano-mano, pwede na iya, no, madaya kay ti mahambal ka nga ti ang ginabasa to Juan perong buto kay Pedro. Niya pwede na iya. Kag isa lang ka brano, ti tapos ka na. No? Isa lang ka brano, tapos ka na. Ti sa piko sa full automation. No? So, although to, why pamagin sang reported, nga na-prove, no? Nga pwede kagli kadaya, pwede kagli maka, bakal, no? Pwede kagli iya maka, tawag sa gani, pwede kagli iya maka negosyar dito, ngita ka lang 200 million mo daw ka nagli kung una, kung tuod, no? Pero ano yan ang rason kung nga, ngagin bulgar ini, no? Nila Rigadon. Kung tutukan ini sang Commission Election sang COMELEC investigaran, tutukan sang House of Representatives, no, sa Committee on Electoral, kung tutukan sang Senado, no, sang Pungsod Pilipinas, mga senador, no, di ba si pamalang mga prove naton? Kaya ti, may mga revelasyon and ara pa sa kampo, no, although to, ang administrasyon, wala yan open up kita subong ang administrasyon Presidente Duterte nga full support kita sa iya sa kay Bongbong Marcos. Kay damo man natingala, no? Sa resulta kung sa kadalagan, balutan na gid man, no? Kadalagan ni Bongbong Marcos, no, nga nagbuot sa 31 million. Ti amo ginaya kadako ang abanse, no? Nga naglabot iya makabanan sa aton nga makabombo, no? Naglabot, no? Pila-pila mga abanse, malapit sa katunga, no? 31 million plus versus 14,815,000. Malapit sa 15 milyones nga bansin niya. Sa nagapangadua, nga si Vice President Leni Robredo. So, and this is another record, no, sa ato sa history sa election, no, nga wide margin sang nagdaog. No? Pila natin, 98% proklamasyon naman lang kulangs ni. Pero proklamasyon daw last week pa sang bulan sa Mayo. Proklamasyon. So, and this is the first ever full automation 2010, 2013, 2016, 2019. Pagka 2022, kaysa apat ni ka full automation since 2010 every 3 years, ang resulta diri ang makabran, no? Mahulat pa kita pagka the next day mo. Ti imagine, pag close sang mga presinto by 7 o'clock sa mga natapos, sige wala na gid sang tawo da within 30 meters ka radius. Pang send data, Labotos National, server sang Commission on Elections, lapit-lapit, mga or pasado, las 8, pila na to ang na-record to? 4 na dayon ka milyon? Ang na-record sa kay BBM, nga buto nga nagsulod. Tidak mo man itong tingala. Siyempre, ti man kadasig ba? Diri sa Bacolod, dasig man. No? Ang pagwa, sa diri mga kabanan, sang resulta. Tidak mo mapamangkot subong. No? Figures, mga percentage, no? Sidri, amo ni mga dapat nga sabton. Masinid mga kabanan, sabton sa Commission Elections no? Kung may protest magid nga i-file dira, no? Ang kampo ni Mayor Bing Nardiga. Tinitaman sila na mabasol, although sa aton pa insindi, kung perde ka siyempre reklamo kagit. Di ba? But to make things clear, no? You should done sang protest. Protesta ka. Ba't di ko magprotesta ka naman? Lang taon mong protesta ni BBM sa una sa kay Vice President Leni Robredo or wala pa niya si BBM, wala pa 2016 election. Last 2010 nga presidential election, may protest na to iya si Anay Daerji Secretary Marojas.
Against sa kay Gigi Marbinay nga nagdaog Vice President sang 2010, but ano ang natabo? Wala nagprosper na labutan ng 2016 hasta nga natapos ang term ni Binay ka nagpadalagan ni Watsi Rojas, presidente, wala madesisyonan. Tanan, puro basura man. Here comes sa vice presidential election last 2016. Napierde si Bongbong Marcos for a margin of almost 500,000 against sa kay Vice President Leni Robredo. Senator Bongbong Marcos filed a protest. Ti, ginat entertainment, gin-drulats kung anong mga lugar ang dapat i-protest. Na-prove, no? Nga ti nagdaog magin si Leni, why nagpangibabaw ang protest? Naabtan lang sang eleksyon, no? Why nagpangibabaw ang protest? So, kung amo naman ang basihan ta, we can say nga ti credible ang result magamos na. Ti wala ka sa may makita nga perde nga nagareklamo mo. O mangkot nga ang perde. O perde gani si Mark Gules sa sila ito. Sa kay former Kapitan Gallego, nga isam lang nanay ka security guard. O isipo mo Gallego kay Bumuharol, bate daw ay gani nagtag kwarta. Ano ipanagtag niya kwarta kay sa kwarta? Wala, tutuod. Perde gani mga nagapanggamot nga sa ikutos kabangkalan. Sa isa lang kakagawad kag kapitan sang Tanawan. Ining si Miranda, no? Kwani nang amuli ni siya ang isahanon nga kapitan da sa kabangkalan sang una nga nagsuportar sa kay Presidente Rodrigo Duterte sa 2016. The rest na to yati maruhas. Oh, siya lang na isa. Pero nga case lain naman na iya, no? So why ni sa makapasidad ya? O kung tuod, no? Nga may ara sang baklanay nga ikasarang nga ibakal. Oh. Di ko mag-amo mo lang sinagaliti. Why na lang ta eleksyon sa Pilipinas, dulaon ta na lang political system tadi sa Pilipinas. No? Mamansig-mansig na lang ta guroy. Kay total, kung wala mga politiko, mabuhi man tas guro, pati ka mo sa prinsipyo ko. Wala may madiriher nga politiko da mabuhi man tas guro, makapangita man ta guro, trabaho ta. Makapangita man ta guro sang ipakaon sa pamilya ta. Di ano ginang mga politiko aw? Oh. So, kali kay na andan ta na nga amo ning aton sini nga sistema. Diri sa pungsod Pilipinas. Dapat may bediriher gay guno mo. Oh, ano ba ang purpose? No? Nga gibutangan ta na mga lideres da. Sang una okay pa. Ba't sang natuipan nila? Ngati ang pwesto gali why sila kabalo nga ginpahulam na sa ila sa pumuluyo. Kung hindi ang pumuluyo, magbutar sila ni sa pungko da. Di daw kalimbawa nila daw ginasawa man nila na. No, ang pwesto nga hindi naman maghalalin da o kagdamo-damo na mga interesados na. Oh. A lot of protest. Diri sa Bacolod, former Congressman Monico Puente-Villan, nag-protest man siya. No? Sang una, sa 2019, pa-enkwentruhan nila ni Congressman Greg, protest man siya. No? So, basta pierde, ti ma-protest. Pero tayo ato na mag-protest kita, siguraduhon ta no? Siguraduhon ta nga may bastante kita iya makabanan, no? Nga mga evidence of regards na. Oh? So, kung tuod. Ti ko basihan mo lang nga taas pang boto ni Vice President Leni Robredo, no? Sakay, Mayor Bing Enardia, ti amota, ti kamo na iabana-bana da. No? So, kung sa bagay, may tsimpugid, no? Para sa aton, kag sa mga politiko naglaperde kung gusto nila nga magprotesta. So, amo na mo. Nagapati ko yung money can move mountains. No? Bisan na, no, pa na iya mga kabaranda. No? Basta, in the course of money, no? Or because of money, no? Pwede kaya magpagiho mo yung bukid because ang kwarta. Oh, di ba? Agree man ka mo? Oh. So, ang ini nga mga bagay, kisa makasiling matat sa graping na malang na gani, no? Sang iban, nga hindi makabaton sa ila kaperdihan.
Pero mapirdi ka man niya tuod na bala nga. No? Tiga expectar kita sang Battle Royal. No? Diri sa Bacolod. When we say Battle Royal, no? Ang mabansiyanay sa jutay-jutay lang. Hindi na siling lampaso or hindi gani, no? Lama-lama, lasak-lasak. Kung ano pagida. Oh, pero pagka matuod si Mayor-elect Albe Benitez, gin lasak-lasak niya gin lampaso niya no? Si Mayor Bing Nardia, amo na ni guro siling nila nga titiyon sa pagbago. May iban diya siling tiya, Bombo Pons. Tagaan taman simpo, no, ang iban. Hindi lang ngati sila landa ya permi. Mayo mga sentimento ini, mayo mga opinion, no? So, ang aton sinete eleksyon man no, natapos ng eleksyon, no? So, batunon ta kung ano mga resulta. And kung may ara kaya ebidensya da, no, nga bakod kag magprotesta kagid iya, ti mo naman diretso. But na proclaim na, no, legal na ang tanan, no? Let the new administration, no, continue serving Bacolod City. Tagaan ta tsansa no? Si Mayor-elect Albe Benitez nga baka servisyo. If indeed, no, nga may matabo magid nga change, there is a Bacolod for 3 years. Pamangkot, after 3 years, din makadto si Congressman si Mayor-elect Albe. Amo naman na, no? Let's go beyond on that. So, we look at the present. So, panilagan man no, sa mga Bacolod nun. Kamu nga mga Bacolod nun, no? Kita diri nga, reside, panilagan taman, no? Within 3 years. If they can fulfill their promise or they can go on with their promise, no? Ito ba sa mga politiko, promisa lang promisa, pero pila ka porsyento lang na ganing matumanda, no? And para masatisfied man, no? Ang mga constituents sa mga Bacolod nun. With regards in it. No? So, kay nakuha man ni reaksyon, ibumbo din na sabi si Mayor-elect Albe Benitez, tutugin na sa Capitol, nagtambong sa proklamasyon ni Governor Bong Lacson, Governor-elect again, for second term, and Vice Governor Jeffrey Ferrer, no, sa probinsya sa Negros Occidental. At toto siya, no, to represent Bacolod City, no, so that Bacolod City and province of Negros Occidental will working hand in hand, no, para sa progreso man, no, kag asenso Unito mga progreso kasi piyak na kuno. Para sa asenso, sa Bacolod kami ning taglan nila. Team Asenso. And ang reaksyon niya, no, so ang ipamangkot sa isa sa tapo sa media, no, reaksyon bigay sa kampo ni Mayor Bing ati mysterious and unbelievable ang resulta sa eleksyon niya. Truth hurts. Simple, brief, and concise answer. Direct to the point. No, ni Mayor-elect Albe Benitez nga truth hurts. 10 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton nga pagpalagan pagbalikta Mayor-elect Romayla Almi ni Cormang Gilmuntan, no, sang Banwa sa Kasilana may kaupod naton diri sa aton sa ringa para tuntunan. Sige no, si Sir Ben, thank you gid, no, sa mga comments mo sir, no, diri sa aton sa ringa pangalagan. Sige mga comments, no, sa live sa aton sa ringa mga tagpamati karon dugay-dugay basahon naton pagkatapos gilamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Sige, pabalik na rin sa ato sa ring pagpalaga sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Diriban sa bahin sa ato sa ring pagpangalaga.
Sige, wait and see na lang tabo mo po if the real change will come. Jack Villaruel, no? Mabato na iyang kapirdian basta credible lang ang resulta. Bagay, okay man. Si Bumopons, natingala lang kobla, no? Mas popular pa si Bongbong kay Duterte sang 2016. Pila pa kaadlaw nga counting kag naka 16M si Duterte samtang si BBM is just in 2 days and 31 million gid ang na-account nga nagboto sa iya. Daw imposible kuno. May na lang na why na eleksyon na kay hindi man na sila kay balo magbaton sa ila kapirdihan ang mga taong bayan ang nagboto. From Eleuterio Malakad naman siya. No, kanag mensahe no diri sa aton no nga pangalagan. So thank you kita no sa mga mensahe ninyo. Anyway, tingin na entertain naton ni. Pasabton ta karon no sa part o kon sa bahin man iya no ni Mayor-elect Albi Benitez. No, sa kay Bombo Dennis karon para mangin fair lang kita. Si kuan nagali ang gin-appoint nga spokesman no si Attorney Bong Dilag. No. So without the presence of mayor arang spokesman. So ano mga plano? So dapat ari gini tapat ni si Mayor-elect Albi Benitez sa adlaw sa Bacolod Hindi kati bibiyaan na yung Bacolod no. Hindi man naguro matabo no. Spokesman niya subong dapat mangin visible man no. May namit kung tani kung may ara gid sang public number si Mayor Albi. Pwede nang tawag na Mayor Albi kay tinailer naman na proklamar naman no. Mayor-elect Albi Benitez para nga ti bisan pa no ano oras tawgan bla. No, tawgan mo tong gabi ti masabat bla para sa serbisyo sa tawo. So ti kabay pa hindi matabo na nga ti itugyan lang sa spokesman no ang mga sabat. Nami gidya kon personal nga magsabat gidya si Mayor Albi sa mga tawag. Kana Mayor Bing inatawgan ta man na no gin-interview ta man sa mga nagasabat no. So kay pwede ka man makadirect mas open sa public no ang linya. So ayun ta na no sa team niya kung magpungko na siya nga ti kung pwede matag sa public number nga anytime no any day no every seconds every minute nga pwede niya da masabat ang linya sa sina nga telepono. Kung mayor ka mo kung ma-concern mo nga dapat nga sabton. At sa tanay no kami marakson dire proklamasyon man kay na dungan gid ni no ni Governor-elect Bong Lacson and Vice Governor-elect Jeffrey Ferrer for the second term. May marakson dire sa Senate outcome sang eleksyon no sa tigay sila ni nga duwa lain-lain ang gisuportaran nga pagka-presidente mo sang pungsod Pilipinas. Kag ang sabato ni Mayor Albi with regards sa sining pahayag no sang kampo ni Mayor Bing Erdia. Bobo Dennis sa mga report sa Provincial Capitol, please come in. Bobo Pons no, sa pila nato niya karon ka mga reaksyon kay ti tapos-tapos sa gidman no ang aton nga eleksyon especially diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod, Bobo Pons no. So una kita diri anay no sa nangin reaksyon ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa sining kadalagan no, ni Bongbong Marcos Jr. Kaya sa counting mo po, tipre man niyang lang lapaw sa sining buto no, para sa kay BP Leni Robredo Bongbong po. So balaan naman si Vice Governor Jeffrey Ferrer, ang isa sa mga no, nga opisyal sa grupo no sa BBM Duterte no diri sa probinsya sa Negros Oriental Bomopons no kay suportado yan si BBM Kasara despite kati si Governor Bong Lacson kaya dia kay BP Leni no. So Bomopons sa sining kadalagan ko no ni BBM nagpadangat man sa iya sining pagpasalamat si Vice Gov Ferrer sa 28 ka mga mayors nga nagsuporta. Balata mo po sa pagkanto din ni BBM Sara ticket ti Toto pinanglawag itong presensya sa 28 ka mga mayor sa probinsya kag mga congressman abi no nga nagsuporta sa ticket ni BBM. At ngayon pasalamatan niya ni nga mga mayors ka of course mga supporters no mga nagaboto sa kay BBM sa probinsya. Yes, wala man sa kadaog sa probinsya.
despite nga wala siya nagdaog sa probinsya, Bongbong Pons. Proti kabilugan ng pungsod, siyempre, nagpanguna. Sa probinsya sa Negros Oriental, gamay man lang ganit Bongbong Pons ang bansi ni BP, no? Kaya sa total tally, sa election na sa Ligadlaw, ang vote nga nakuha ni BP Robredo sa Negros Oriental is 638,932. Ha? Ang kay BBM is 601,049. Di mga 38,000 lang ang bansyabi ni BP ko, no? Dito sa probinsya. Pero sa Bacolod, nagdaog niya si BBM. No? Abansi siya sa 8,000 kabuto. No? Sa kay Lenny, Vice President Robredo. Yes. Kung baliskad, imbes nga imbes nga ga-expect kita sa probinsya, dako abanse, Bacolod pa ang dako abanse? Abanse kaya si BBM sa 80, ako no, 8,000 na puto sa Bacolod. Tes niya ako ng abanse ni BP Robredo sa probinsya is 38,000. Buhay na ni sa 8,000 nga bansi ni BBM sa Bacolod. Tes niya 30,000 lang ang bansi ni BP Robredo iya diri sa probinsya sa Negros Oriental. Kay kon sa record nila bumupon, sige ina si Vice Governor niya nagambala sa gintragay na press con after sila sa proclamation nga niya 2016 nga record, di ba ko tito gitwa na sa pagka-Vice President pan bumupons. Terrible yung abansi ni BP Robredo sa 2016 dito sa probinsya. Ang boto nga nakuha ni BP Robredo sa probinsya sa 2016 is 733,000 against sa kay BBM nga 162,000 plus lang. Di ang abansi bumupons mga sobra 571,000. Di ka na dako. Subong nga inkwento nila ang abansi 30,000 na lang iya bumupons. Kaya mo na nakita nila kasi nagdamo ang supporter kaya nagdamo ang boto ni BBM Tres Negros kumparar mo sang 2016. Yung tanaw na bumpons nga ginakabig nila at sa part kadalagaan nila na? Kay kadako ugid sigin talbos ang boto ni BBM kumparar sa 2016 kag sang ligad nga May 9 nga election. Bumpons yati ginakonsider nila at despite nga Tres Negros nakabansi si BP Robredo sa 30,000 nga tipo still na kung tanaw ng records ng last year makonsider natin madinalakon sila diriya sa probinsya sa Negros Occidental. So pamatiatan na bupon sa kabahin no, sa pagpahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Congratulations kay Mr. BBM. And then sa taga Negros, those who supported the candidacy of Bongbong Marcos. Especially, I owe to these public officials, the mayors, the 28 mayors, and then the congressmen, dako na iya nga factor. And then they respect, and then the campaign, national campaign manager of BBM texted me, napakaganda ng result compared to 2016. Maraming salamat, Vice Gov and the local official supported Bongbong Marcos, Sara Duterte. Lain naman yung sistema, lain naman yung Negrosano. After this election, back to work. Accept the defeat. More than 50% of the total voting population sa Pilipinas nagboto kay Bongbong Marcos. And then he got this widened lead to Vice President Lenny of almost 17 million. Mamapans na mo itong kabahin sa pagpayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa ito muning isagid sa nagpanguna o isa sa mga mataas na opisyal sa probinsya nga nagakampanya gid sa BBM Sara Duterte ticket Bongbong Pons. Tapos ng eleksyon balik na trabaho
no kag ti batunon ang kalutusan bumupons. Sa piyakabahin, iti kay nabumpos kin proklamar ni sa Vice Gov pero kag Governor Bong Lacson dito sa Social Hall o kung sa may sa guniang session hall sa guniang palaluigan kaya ang venue sining Provincial Board of Canvassers bumupons so kay na halos tanan ang mga provincial elected officials diri sa Negros Oriental sa anom ka distrito urot na sila ni gain proklamar na magdalaw kahapon kag sining adlaw from 1st district to 6th district bumupons din kag kinati mo ni proklamasyon ni Governor kag Vice Gov at tumanto kay ina ang incoming Bacolod City Mayor Albi Benitez nagadtod sa pangamustaman sa mga nagdalaog nga mga provincial board provincial officials ang probinsya dahil kay alos ni bupos tanan nga nagdalaog mga incumbent man itanan mga re-elected iba gadi way man niya kontra bumupons so tibalan ta naman sa nagliligad during sa height sa pandemic ang pamulitika kag ang mga patakaran abi between sa City of Bacolod and Province of Negros Oriental medyo nagsulisahay may mga pagbungguanay abi bumupons kasi nagligad to tugas ang natawag konflikto in between sa protocol sa City of Bacolod and Province of Negros Oriental so sa sininya kadalagan sa ni Albi Benitez sa pahayag ni Governor Eugenio Bong Lacson nagalaom sa bumpos nga mag-isa na ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Oriental kay ang katiwaan man di bumpos to politically separated ang City of Bacolod kag ang Province of Negros Oriental Putin mo salita sa unang geographically, ari man niya ang City of Bacolod sa province of Negros Oriental mo. Damala, si para sila politically, unang estima na bupons. Sa reaksyon ni Governor Lacson sa kadalagaan ni Albi Benitez, laom siya nga mangin tayo yun ang kung sa mga mangin maharmonize na bumupons ang mga aspeto, pila ka mga aspeto sa ato pagmanwa in between sa City of Bacolod and Province of Negros Occidental. Pamatihan ta ang unang reaksyon ni Governor Eugenio Bong Lacson. Of course, we expect more synergy. I think under Mayor-elect Albi Benitez, we can expect that the provincial government will always be invited in their programs and maybe in most of their meetings. So we're really excited and looking forward to that. Yun na. Excited niya dapat yun ng mga okasyon sa Bacolod. Ang probinsya, may bitar na niya. Kaya tayo na harmonize na ko ang relasyon. Sa part naman na bahin ni Vice Gov. Pretebalanta naman, ni mga politiko din sa probinsya. Pati si Albi, former 3rd District Congressman. Hindi ba sila mag-alin na UI kaya inopdanay mo na sa mga nagligad. So sa part naman ni Vice Gov. Ferret, niya ti okay gid ang mangin relasyon sa city kag sa probinsya sa pagpungko ni Albi Benitez as mayor iya sang syudad sa Bacolod ket ibalanta naman dugay naman ako nung alkalyado upod sa pamulitika si Albi Benitez mas mayo para sa probinsya kag para man niya sa syudad sa Bacolod bumupons. Ano naman ang reaksyon ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. The big thing is Mayor Albi is our ally. So there will be a big cooperation between the province and the Bacolod City.
That's it. But, Albi is, of course, very close to us, especially the governor and your vice governor. So we have this more cooperative programs and projects in the province and in Bacolod City. Mong po sa yabay pa, no? May madamo pa maproyekto kayuhan sa sudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Yes. Daw may reaksyon to sa gina si Mayor-elect Albi to sa pahayag sa kam ni Mayor Bing mysterious kuno ka unbelievable ang resulta sa eleksyon. Yes, mong post no kay ti kailan pagkadtoya amo manambal niya, no? Ngati kun may alegasyon nga mo na iti willing man, no? Pwede man niya nga maka-file sila sa petisyon, no? Kung ano man niya gusto na dang may problema, kay ti kinamatarong man na sang kinamatarong man na yan nila nga mag file sa petisyon bumupons, no? Iti okay lang way problema. Galing kay ti mo na balaki na ti kuan ko no. Masakit, no? Ang masakit ang kamaturan bumupons ta. Yati kan bunaligasyon nila ti ila man na diretso. I-prove nila sa petition kung gusto nila. Nga mo na yung nakita nila bumupons. Ay dami ari kita dire proti atabla portion na sing reaksyon kay napayag man ni Mayor elect Albi Benitez is nga tabi bumupons. Ang mayor-elect sa Bacolod is here sa publication sa atong provincial. Well, ever since gusto naton that between the province and Bacolod City, there is a good working, harmonious relationship. So, amo na ni siguro makano no. We can see that we will help each other. Bacolod needs the province needs Bacolod. We need each other. So it's about time that we work together. In the reaction regarding sa proposal na side, na question nilang results sa election sa siyudad sa Bacolod Mayor. Well, the truth hurts. Okay. It's their prerogative to do whatever they want. Bahala sila, no? But isang campaign period, mapatsaga naman. People were coming out of the streets, makita gid sila sa bukos na suporta sa amon. So, I knew we were on the winning side. Mabupons na mo to ng portion nasa payag ng kina ni Mayor-elect Albi Benitez. Prerogative nila na. Kung mag-file sa petition, wala man yung problema. Importante, nakitaan ko ang desisyon niya sa pumuloy sa siyudad sa Bacolod, Bumupons. Sama na mga update report naton, tapos ang proklamasyon, balik na pilis normal nga pag-trabaho kay Tinsibo sa mga elected officials, ma-end pa nila yung term sa June 30, 12 noon. Stop na. So kung naperde sila, still incumbent pa sa gapon ng mga public officials Bumupons. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Inis Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Para sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Basta ito sa ringa para tuntunan. Diba na naman ang mga balita nagikan sa Negros Occidental, Provincial Capitol, parte sa Sirima Proklamasyon man. So far, doon ubos-ubos na magiguro proklamar, no? Kaya di iban, kung ay ka kontra, ay proklamar ka man ng Japon, no? Ngati ikaw ang nagdaog dira, no? Sa muna nga posisyon, no? Sige, ti sa bakauturan naton, no? So much for that, ma-entertain na talawat ko ti may mga protest na gitman, no? Nga ma-file. Sige. Ti ambal ni Inday, no? Arwema, ambal niya ti tani wala real election. No? So ti mayo paday, no? Galing kay ti
amo nang sa konstitusyon te, no? Dapat every 2 years ma-elect ta sa mga opisyal ta, no? Sa lokal. Speaking sa mga kadalagan, ti ari sa Piakilinya, no, ang mayor sang mayor-elect, no, and incumbent mayor sang Banwa Sala Castillana Mayor Romain Lanicor mangilimutan, no? Mayor Maymay. Mayor May, mayong gabi sa imo, ma'am. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bomo Ponce ni. Mayong gabi, Bobo Ponce, kag tanan nga tagpalamati isang Bombo Radio. Salamat gid and congratulations na by the way, ano, Mayor May, sa imo kadalagan liwat gimboto kada sa mapumulo sa Banwa Sala Castillana and ti ikapila mo ni nga term nga ti mangin mayor sa Castillana, ma'am? Last term ko subong. So last term. So sa election, overwhelming gid, no, ang pagboto liwat sa imo sa mga constituents nimo dira. Amo na gani hambal nga La Castillana people have spoken. Oo. Ginobrahan taman ate, amo na nga ang resulta daw medyo mayo man. Oo. Amo magani, no? So anyway, sino kaning kontra mo na mayor? Ang imo nga vice mayor nagdaog last election? Vice Mayor Vera. Okay. Oo, sige. Anyway, pila ang imo nga nangin abanse sa imo kontra and ti ano abing mga sekreto nimo kun nga nga na-maintain mo ang lead nimo kag sa last term gitagaan kapag tsansa nga matapos mo in your 3 terms sa mayor. Medyo abanse ta kay wala labot kay incumbent tapos almost every day lagaw gid ko basta may chance lang gid kadto ko sa bukid tapos medyo pisan-pisan lang ta mag bulig sa pumuluyo o magserbisyo and then ano lang gid perform. So for what lakas sila na now ang ginobra ni Mayor Maymay siguro hindi naman na manigar nga madamo na gid sa mga development. Tapos medyo ano lang kita, medyo kuha lang kita sa mga tao nga magserbisyo sa sincero. Oo. So nagdaog man diri ang imong running mate, no? Imo amay, no? Si former Mayor Bordig, Mayor May. At least tatay given na naiya kay ano niya na daligyan. Effortlessness Mayor May si Mayor Bordig kag pulupong ko yung kaguro kamusta kumbaga kun lantawon mo ang loyalty sang tao siya is tudok balas sa buto sa natulan baga kun sa mamasakit paya cancer na iyang kwanitatay sa politika. Siguro nang ano nagit siya nang palangga gid siya sang tao for what he has done for La Castillana sa Banwa nag-serve siya 28 years sa Samon barangay mga Lawig man, mga siguro mga tatay serve La Castillana for almost 42 years before he stopped. 42 years. Kay gulang pa mo pag mayor ko, 39 ko. Tapos si tatay, nag-stop na siya, 42 years sa public service including barangay nga, nga terms. Kaya nagkagawad pa yung tatay mo, nagula siya kagi-perde. So, imo kadalagaan ni Mayor Vice Mayor Bordig Nicor overwhelming gid dako abanse niyo, no, lead niyo sa kontra ninyo. Kay tatay almost 3,000 kag ti amo na wala siya na dala sa iglesia pero pasalamat mo ko Japon sa iglesia kay tatlo gid kami isang mangod ko kag kumbaga 7 kami sa group ako kag ang duwa ka ang anom ka kusihal. Tapos, siguro kung taga-dyan sa iglesia, basi pares-priyas man naman, mga 6,000 plus ako, mga 6,800 or something, mga almost 7,000. Okay. No, so and I think it's the highest na margin in the history of La Castillana, daw amo nang pinakadako nga margin. Ang sa imo, ang kontra? Sa mayoralty, oo. Okay. Tapos, history man isang La Castillana nga father and daughter daw tandem sa family bala. Okay, mo gani, no? So, may nagapamangkot diri nga ako no nga si former Mayor Bordig ginimo mo nga running mate as vice mayor, no? Kay why ka nagida mga kaalyado abida nga mangin kandidato sa vice mayor?
Actually, wala man ako kay wala man siya gani na ako na paminsaran nga madaghan sa vice mayor. Ang amon mga kapitan, ang amon nga kapitan 11 ka bilog nga naghambal kay nga si tatay na lang. Kay ti siyempre last minute nag-withdraw ang akon nga vice mayor kay naglagan mayor. So para hindi magtayog ang partido, so para isa na lang ka konsehal kay nagwa sa amon utod sa akong vice mayor mo kumbaga pito kami. Tapos ang vice mayor so duwang madula sa amon. So sang nagalin si Vice Nene, bali auto din dalayman. So nagkuha na lang ko sa konsehal and then si tatay pero before deciding kati until October 8 pa man mo. Tingin patawag kong amon mga lideres, mga mga bako ng mga lideres kag amon barangay kapitan. They suggest nga Mayor Bordig para hindi na kami mabudlayan nga anong pa batakon kay ti mayara siya nga daan structure kag organisasyon niya sa Mayor Bordig di nga plastada. Oho. Gani, no? So, ti daw na surprise man ko na Black Mayor Bordig, no? Ang iya nagatsinila sa isa tapos sa short. Meaning, ang pagpakita iya bilang simple nga tawo, do ara gid sa kay Vice Mayor elect Bordig subong sa amay mo mayor. Yes, kumagati ng ng it doesn't mean mga kumbarong ka. Ngayon kagid nga mga leader mas kay tsura mo das long as may wala ka lang uba kag nagaserbisyo ka amo man napangata sang tao tapos diri sa Lakasiliana is gini ng serbisyo nga dapat ara kagid visible ka tapos mabuli ka in times of emergency kung may dalaganan sila si Tatay B ang kay tatay nga tatak sa politika is daw kalo profile gid siya katama dayon tapos he never say no kung baga kung pwede lang masarangan niya sa lumo niya gid O gani, no? So, sa ikatatlo ka termino, no? Grabe man ang imong pundasyon dira Mayor May, no? Natumba mo tong mga ilumba, no? Subong mga ferya naman, and then ang pinakuli ining Vera, no? So, meaning to say, ang Lakasiliana para gid sa mga nikor kag magilimutan. Hindi man para na iya sa nag-obra. Hindi iya nga sa apelido. Kay maski nikor pa na siya, kung tamaran siya kagula sa serbisyo, I think hindi na sa pagbutuon sa pumuluyo. Actually, ang ginapangita isang pumuluyo sa Lakasiliana is performer kag true public servant. Wala sa apelido. Galing kay sa amon, gintatak, ginurture kami ni tatay nga dapat kung ara ka sa politika and you want to stay in politics and if you want to lead people, dapat you have to lead by example. Galing tiya mula na bala kong kisam, very baga disgusting lang because there are people nga kapati sa issues, kapati kita mo kadamo-damo sa mga ginapanggamit nga tao sa during time sa election. After that, wala naman tapos mabal nga mo ni mga nikor, nagmahilap nga buhi, kagakurap. So I think this is the time for them nga magano sila, ma-motivate siya. Kaya nagdao ko, dapat makakadto sila sa munisipyo kung sa saon nila, kung ano gituon nga. Kung sa election time niya, sa ako, kung iya tamar, hindi na kung iya katubang sila, kay mga panya ko, dapat ang issues, ipagwa nila, aram lang taway ulo mo. Tapos, hindi lang amo na siyang rason para maruwen ng imo pagkatawo. Amo na siyang ginakwan ko nga, ang magwa lang issue kung mag-eleksyon. Tapos wala man pruweba. So kung gusto nila proof, subong this is the time nga balikan nila ang issue kag pwede ko nila nga i-akusar or kung ang the right venue nga hindi nga sa tao nila yambal nga si Mayor nyo, gakurap si Mayor nyo, gamon ni. Pero para sa ako niya, for the 6-8 nga margin, ang pumuloy sa Lakasiliana na mersana na iya. So there are few people nga kontra kagang nagakontra sa akon syempre almost man sa hindi na namian sa akon niya itong mga ara-arae kay hindi man nila makita nga kung serbisyo publiko kay ang pigado lang yung permi ang makabatsyag kay amo na yung gahulang ambulansya gapang scholarship nagapangayo bulong gapati alda sa kuan para magkadto sa munisipyo nagalinya kay para mangayo sang inubuli isang ila kakulangan in times of emergency mga mamatyan ti amo na sa matao nga ayo sa babaw munisipyo. So, ti kon absent ka na permi, wala ka sa bulig. Since nakita na sa Mayor Maymay nga, baka man pangabudlay para magserbisyo sa ila, maybe, it's not only sa will sa tao mo nga mabuto sila sa akon. I think it's God's intervention. Kay,
nakita isang Ginoo ang heart ko yang pure gid katama para magserbisyo sa pumuluyo. And those percentage nga wala na namian sa akon, there are those people nga nagapati lang bala sa aral sa sila sulod balay or kasadiin man na sila ang ginasugidan lang sa mga tao man nga may hate sa akon. Okay, no? So, matotal, ang mga Nicor nga nagdaog, apat, no? Duha mo ni kautod, no? Mayor May, si Aniejo and Alberto III. Yes, so si White ka, ang the third namon, termer kami, dungan kami na, kadamdam ka sa unang issue nga siya ang drug financer, ti wala man, pigado man siya gani. Kumbaga, ang chimpo galakat mo, ara pag hindi ko na namian, is unfair, giti sila sa amon nga mga Nicor, gaserve kami sila Kasiliana, nang hindi sila, amo gusto nila, amo lang kami, ako ya before ko nagsulod sa politika, pulis ko yung diyan tapos si tatay na amo-amo na pero may mga duta man na sila nga na-irritar sa ila mga girikanan. Tapos ang utod ko nga sa niyo na si Mana, si White cream graduate man na. Kami professional. So, wala man sa lagudon sa amon si nanay, vice president, antes mapatay. Si tatay mayor. Ang unfair lang ang tikon maningwa kami gali, nangawat kami dahil nga iba nagpagusto man lang na pambakal sa kung ano-ano da. Wala man na sila nangawat, nagmayo nila pangabuhi. I think ang punto is, kung mag-eleksyon gani, gaguluwang siya o subong. Pwede ko nila mga balsa, pwede ko nila nga lifestyle check. Before ko nagsulod diya sa politika, naplastar ko niya ako pangabuhi, may balay na ko, kompleto na ko. Tapos, pagsulod ko sa pagka-mayor, during that time, si tatay mayor, pagpatindog ko balay, ginpangawat ko ni tatay. Sa tanan kami, nga magutod, ako lang ipatindugan sa loob ako nga balay. It's so unfair siguro sa mga utod ko. Tapos, ang si White pa yung partipigadong utod ko, amo pa ng balon nila nga drug financer, which is ko lang, nalingan ng Tagala Kasiliana sa mga issues. That is why, ginpakita na sa pumuluyo nga, we deserve, kaya hindi diya patok ang negative campaigning sila kasi na, di ba nakita mo? Almost all the people, makita mo sila kasi na allowed nga nagsuporta sa kay Lenny. But, kita mo bala, maski sa gamay ng margin, nagdaog din sila kasi na si BBM. Grabe, no? Oo. So, how do you react? Ang tao sa negative campaigning. Yes, oo. Mayor, how do you react, Abi, no? Sa sinabi point, tino, puro ni Cornela and you build up dira ang political dynasty sa La Casiliana, Mayor, if you don't mind. In the Philippines, there is no law prohibiting for the families going into politics. Kaya ginabuto kami niya. Wala man niya lahiya para sa dynasty sa Pilipinas. Tapos wala man kami gina-appoint. People chooses us sa ilaya will. Kung magaging boto kami, kagi makudlagang kapitan, perde mako, tatay ko mayor. Tinga wala man nila gan-issue. Si nanay ko, kapitan sa mga tapos ang utod ko. Sa una is ang punto is, nga agad daog ang Nicor, kag ginabuto sang pumuluyo ang Nicor, aside from those percentage nga wala na namian sa amon, kay ang majority nakakita ang Nicor performer sa politika, tutuod nga public servant. So, kung ang Nicor nga lawlaw, maperdig na, mangod ko, naglagan mga kapitan sa Ligan sa Robles, wala man ginbuto. Di perdi man. Kay mambal ka nga may political dynasty, kay perdi kami. Magdaog kami may political dynasty, tapos kung maperdi kami, wala man. Okay, anyway, at least nasa Batman. So, Mayor, kung buhi lang gituguro si nanay mo, balo na magita, no? Naigo to sa kami COVID. Sa politika, kay mangod ko, kagawad man sa Barangay Robles. Tanan kami sa politika. Tapos ang mangkot, sila si Mayor may issue nga mo niyan. Ang bata ko, Bombopon, sa bata ko, yung international accountant sa London. Certificates ang information system. SISA. Grabe, no? Information system auditor. Tapos, SGB awardee, pag-graduate sa Lasal. Ang punto ko bala, if naninguha ang Nicor, masarangan sa iba niya magmayong pangabuhi, mangguro kami, hindi masasiling at tinikal, nang may agi-agi mo kami sa amon nga mga pag-eskwela, kita mo ko gani, sige mo ko Japon eskwela.
sige mo ko Japon pangabudlay para madugang ang akon nga ihibalo. Kay gusto ko gid nga ang akon nga politika is hindi man nga sila ma-perfect, but then mas mayo-mayo ikumpara kay tatay kasi tatay sang una gina-issue Manila mo nga hindi ko na mag-mayor kay mangu wala na eskwelahan, but then it is the motivation for me nga dapat ko nga ipakita og gid nga ang politika sang Licor, it's either nakagraduate or wala nakagraduate, we can deliver a very good public service to the people of La Castellana. So let's move on. No, sa Mayor, last name mensahe mo sa La Castellana para sa imo 3 liwat ka tuig no nga pagserbisyo sa mga pumuluyo mo dira. Mayor, go ahead. Ako nagapasalamat kay sa tanan nga pumuluyo sa Banwas ng La Castellana, whether nagboto man sa akon kay sa wala. Gusto ko lang remind ang pumuluyo since nga nagdaog na ko, ay hindi sila mag-hesitate nga magpalapit sa akon because gatindog nga ako kaya ang ilananay. So whether wala kontra man o hindi kontra, ang ako ng opisina open man gyapon sa pagserbisyo para sa pumuluyo sa Banwas ng La Castellana. And this time, this is a chance for me. For the last 3 years, magbilin ako sa naming iglesia for the people of La Castellana. Damo pa kong handom para sa La Castellana. Sa totoo lang din, na paminsaran ko nga mag-propose ang loan, it's because kung wala kami sa dakong pundo, and I have so many projects ang gusto ko i-plastar kagihatag sa pumuluyo. Like for example, ang amon kolehiyo, pa-eskwela kami sa mga kabataan sa ibang eskwelahan, but then we have a pool of professor, kay kanamdamo ko sa graduate masters, kag doctorate, kag ingasuan sa Banwa. Tapos ang among kabataan hindi na malagyo sa ibang mga lugar para dito mag-eskwela, free diri sa eskwelahan. So one of my dream is La Castellana could establish our very own community college. So amo lang na ang ginandong ko. Tapos ang mga basurahan ang ginambal ko, ang hospital which is nagyantos ang COVID. So kabay pa ina maintindihan tanan sa pumuluyo. Kay ti para nagkuan ang ilang paminsaron nga kung mag-loan ng Banwa sila mabayad. And I think the loan, as long as it is beneficial and self-liquidating, makabayad bila sa iyang lawas, wala yung problema. As long as makabulig sa pumuluyo sa Banwas ng La Castellana. Since nga ti amo nang ginaayo og sa pumuluyo nga dapat majority of my council nga magdaogid para makabiling kami sa naming proyekto. So, one time, big time nga project for the people of La Castellana for my last 3 years. Sige, thank you again, Mayor. Halong kag congratulations. Thank you so much, Bombo Pons. Kag salamat man sa tanan nga nagpalamati. Okay, sige, salamat Mayor-elect no for her 3rd term. Romayla Almi Nicor Manggilimutan. May Almi pagliining ngalan ni Mayor May no? Sabay sa Banwas sa La Castellana no? So at sa tagaan taman niya tsansa no? Nga maka-explicar regards sinisa sa mga halambalanon nga ti do naga-put up kuno sang dinastiya ang mga Nicor sa Banwas sang La Castellana. Yati ko willing to serve ka man lang ti buto man sang tao padlagan papili man kami ya. O kagati buto man kami sang amon nga mga constituents. Anyway, congratulations again no sa mga winners dira sa Banwas sa La Castellana sa bago lang natapos nga pinili ay sang Mayo 9. May manabilin pa kita nga mapahanumdom, balikay kita pagkatapos kilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyas ang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar ga pasalamat gid ko sa bumbo radyo sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo salamat gid basta radyo bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagan 3 minutos sa kaligan sa taknang alas 9 sa gabi lang alang nato sa ring tiyempo. Uy, maingin payag makabanan no si incoming president kag siyempre naga-lead subong sa election results no. Bongbong Marcos nga himuon niya kuno bilang tagpamuno sang DepEd o Department of Education no si Inday Sara Duterte. Sara Duterte no ang leading man karon sa election results no bilang Vice President. Iti kung Vice President ka daw tawo ka lang nasa talamnan mo. So dapat tagaan mo sang mayo nga obra sa muning nami kung magkatandem no. So dako-dako man nga kuanda no nga obra ang sa Department of Education nga magpamuno siya. Aba no, sige baloonin nato na no. May formal gini nga announcement kung magapungko na no by June 30 noon ang mabag-o nga set sa official sa National Post. Ang ilagad si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa papoda pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19.
This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay.
Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subo nga kapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo.
siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong pinharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit,
labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. Saan o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippines Standard Time, 41 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 11 sa bulan sang Mayo, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapanguna naton nga mga balita, dugay-dugay pagka-checkero naton kay Bombo Liani Zilminardo ang tuhoy no sa assessment sang Bureau of Fire Protection kag gina-commend man no sang BFP Negros Occidental Provincial Director ang tanan-tanan nga mga personnel no sang BFP sa ila nang sakripisyo sa ginpatigayon nga national and local elections. Samtang pagkakuhaon man nato ng detalye kay Bombo Liani Zilminardo sang tuhoy sa isa ka baby boy nga nasapuan nga ginlubong sa patsyo nga wala sang permiso sang caretaker. Samtang 11 hanay ginatan-aw no nga motibo sa pagpatay sa isa ka drug surrenderi sa Banwa sang Kawayan. Kag biktima sa pagpangluthang sa Abada Iskay nga may kaso nga theft no kag murder, ginaulat na lang sang kapulisan ang warrant of arrest agod ma-arrest. So pagkakuhaon naton dugay-dugay ang mga nasambit no nga mga police reports kay Bombo Liani Zilminardo diri sa syudad sang Bacolod na proclaim na kahapon ang bag-o no nga mga opisyales sang syudad, and today si outgoing Mayor Bing Leonardia padayon sa gihapon no sa pagtrabaho sa nabilin sini nga mga inadlaw sa opisina. Nagpagwa si Mayor Bing no sa Executive Order number 24 nga nagatukod sa post-election clean-up committee para sa pag-clear no kag pagpaninlo sa mga dalanon kag mga ang mga napilitan bala no sa mga campaign materials. Kahapon nagpagwa sang statement si Mayor Bing ginatun-an sa karon no sa legal team sa Grupo Progreso ang mga tikang sarang nila nga mahimo kasunod sang iyang pagkalutos no kag sampila siniman ka mga slate no sa giniwat nga piniliay sa Lunes kag ginatun-an sang ilang mga abogado ang posible nga pagpa-recheck sa mga vote counting machines nga gingamit diri sa syudad sang Bacolod. Santo sa statement sang alkalde no sang outgoing alkalde nga natugyan nila sa ilang legal team ang pagtuon kung ano ang maayo nga himuon kag paglantaw sang mga legal remedies agod nga ma-check liwat ang mga vote counting machines agod nga masabat man ang ilang mga pamangkot.
Kag gintawag sini no sa statement ni Mayor Bing, gintawag sini nga mysterious and unbelievable, misteryoso kag hindi mapatihan ang resulta sa eleksyon, especially sa pila ka mga barangay. Di berman sang tagsa-tagsa kung gusto nila nga magpa-recount no kag magpa-investigate. Si Vice Mayor Alcid Familiaran ang katandem no ni Mayor Bing Lunardia kag amo man sa gihapon ang Vice Mayor elect no nagdaog sa pagka BC alkalde, no comment sa pahayag no ni Mayor Bing. Tinapagawa man sang statement si incoming Mayor Albi Benitez pinaagi sa iya nga tagpamaba nga si Attorney Bong Dilag no bilang sabat sa statement ni Mayor Bing nga ginakabig kuno nga mysterious and unbelievable ang nangin resulta sang eleksyon. Hambal sang statement ni Benitez no may quote ini sa nauna pa lang sang iya nga statement, hambal ya, "The truth will set you free, but first it will make you miserable." In short, nagapati no si Benitez nga yara pa sa denial stage si Mayor Bing kaga masami ini kuno nga nagakatabo sa mga nagakapierde. Hambalya pag ino I quote, "Indeed, it is a bitter pill to swallow. This we must patiently try to understand." Hindi niya kuno pagpatulan bangod nga maathag nga siya kuno ang ginpili sang mga pumuluyo kaga they let the people judge na lang. Tingin sa Batman sini ang mysterious and unbelievable nga pahayag sang outgoing alkalde kag suno sa iya no, this is not a mystery kuno, this is not a mystery, this is the will of Bacolod. Sa gihapon wala naga-concede si Mayor Bing no, nagapadayon siya sa gihapon sa pagtrabaho for how many years man abi nga nagserbi no si Mayor Bing nga alkalde sang syudad, ti mabudlay gyud man inatuod no batunon. Apang kun amo gid ini no ang ginpili sa mga pumuluyo kun insakto man lang abi ang proseso kag wala sa mga irregularities, ti kinahanglan naton ina batunon. Sa bahin naman sang national sa karon no partial and unofficial pasagihapon ang tali sang COMELEC no, wala pa nalabot ang 100% no, ara pa lang sa mga kapin na 98%. Apang mathag naman no mga kabombo ang result kag malayo ang gap no sang mga leading sa mga leading bala no sa presidency si Bongbong Marcos kag sa vice presidency si Mayor Sara Duterte. May pila na gani no kahapon ka mga presidential candidates nga nag-concede kaya BBM. Si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso no sa iya nga special report program kahapon no ginpahayag sini nga ginabato na sini nga may napilian na ang mga pumuluyo kag sa karon gina-congratulate sini si Marcos sa pagpanguna sa presidential race. Humalin sang ginrelease no ang partial kag unofficial result ng number 4th spot no si Moreno, nagasunod din siya kay BBM, kay VP Leni Robredo kag kay Senator Manny Pacquiao. Nagapangabay si Moreno no siya mga supporters kag sa mga Filipino nga batunon ang resulta, respetuhon ang boto sang kadamaan kag hindi na kuno magpakibahin bala sa mga ginamo. Samtang ginbato naman ni Senator Manny Pacquiao ang iyang kapierdihan no sa ginakabig sini nga pinakadako nga hampang sang iyang kabuhi no. Ambal ni Pacquiao bilang isa ka boksidor kag atleta nakahibalo ini magbaton sang iyang kapierdihan no kag nagalaom nga apisar nga siya ang napierde no magadaog ang iya kaangay nga mga Filipino ilabi na ang mga pigado. Padayon man kuno si Pacquiao no sa pagserbisyo sa mga projects, apisar nga wala siya nagdaog amo niya dapat no kung luyag mo gid siya mag-serve sa publiko maskin wala ka sa pwesto, you can still do that. Samtang si Senator Ping Lacson gani no nagapahayag man nga magapuli siya kuno no magapahuway siya kag igahatag yan ang iya nga time sa iya nga pamilya, ang iya naman pamilya ang iya pagaserbihan. Hindi man official nga nag-concede si Senator Ping Lacson pero nag-post na ini sa social media hambalya nga after a long time man kuno nga nagpalayo ini, nag-serve ini sa public. This time ang iya naman nga pamilya ang iya nga pagaserbihan. Pagapahuway-huwayan no si Senator Lacson, he's done a lot naman mga kabombo, nangin isa siya ka PNP chief, nangin senador no, so it's time for his family naman kuno. Opisyal naman nga nag-concede si Calio D. Guzman kahapon no, apang ginhangkat sini ang COMELEC nga imbestigahan ang mga irregularidad nga natabo sa adlaw sang eleksyon.
Sa bahin naman ni Vice President Leni Robredo, mag-aistorya sila no sa mga experts tuhoy sa ginaaligar mga irregularities bala sa eleksyon nga nagalapta sa karon sa social media kaga i-share ang ilang mga findings sa mga supports. May mga aligasyon sa karon no, una atong pahayag ni senatorial candidate Larry Gadon nga gina-offeran siya sang 200 million pesos bala sang Smartmatic sang 2021 to para sa sure winning slot. Mayara man ining 47% ratio bala kung sa diin may mga obserbasyon sa gap sang votes ni BBM kag ni VP Leni no nagikan sa nagkalain-lain nga mga probinsya humalin na 8:02 PM tubtob 9:32 PM no sang Mayo 9 sang eleksyon sa ginalawag to bala ang mga result no kagalun sa yara sa 47% ang ratio sang gap no ni BBM kag ni Mayor Sara. Consistent balati ginalantaw nga may sala bangod nang hindi statistically possible nga consistent 47% sa kada presinto mayara man sang 68-32 magic nga ginatawag no do kaangay man sa 47% ratio apang suno sa COMELEC wala sila sang may nagakakita nga irregularidad tuhoy diri. Di kung kaisa hindi ginaya maligar nga may mga pamangkot no may mga aligasyon bala bangod sa mga obserbasyon nga nagakakitaan especially nga may nagpagwa bala sang statement halin sa kampo man to sang unit team si senatorial candidate Larry Gadon no ila na kaalyansa kaga mabugat no ining mga aligasyon nga ginpagwa ginoferan siya sang slot. Kumaga makambal kita nga matingala kita makapamangkot kita. Hindi na yabo silingon nga bias ka no nga anti-Marcos kadayon kag hindi ka makabaton sang kapirdihan kay kun may katingalahan dapat imbestigahan no dapat i-verify hindi kay hipsan lang. Kung mapamatud-an gin man nga wala ti batuno nato no wala gid sang problema mabaton ginaya no defeat should always be accepted no basta insakto ang proseso basta amo gina no ang ginpili sa majority. Ti subong adlaw although hindi pa official no apang mambal ta na man gihapon nga si BBM no ang mangina President-elect Santo sa nagagwa nga rating nga tali sa COMELEC siya ang leading no ti subong adlaw gin-appoint ni BBM si Mayor Sara Duterte Carpio nga among leading man no sa VP race bilang Education Secretary siya ang magabulos kaya outgoing Secretary Leonor Briones. Di una na di ba nga nagpayag si Mayor Sara nga luyag niya tani nga mangin Defense Secretary no apang si BBM amo ang may power dira nga mag-appoint ti dugay-dugay aton man diskusyonan kung ano ang mga gahom kaga benefits sang isa ka presidente. So sa Education Department no magapamuno si Mayor Sara kag ginbaton niya na ang appointment ni BBM. Duman yung sang tinalikdan ginpahayag ni Duterte Carpio no nga igapatuman sini ang mandatory ROTC ti dumadayon gid ni How. Ano ang reaksyon sa mga manunudlo? Pabor ka mo? Ano ang inyong opinion o kana reaksyon tuhoy dere mangina Education Secretary si Mayor Sara Duterte? So kung makapungko na gid man si Marcos Jr., ano ang iya nga saranga mahimo? Ano ang iya nga mga power kaga privileges bilang isa ka presidente? So una kita sa sweldo no, pila bala ang sweldo sa presidente sang Pilipinas? So ang sweldo sa presidente sang Pilipinas per month no yara sa 411,382 masobra 400,000 pesos ang sweldo no sang President of the Philippines per month o kon kapin 5 million pesos kada tuig. So for 6 years no 5 million times 6 abin ti mga masobra 30 million pesos sa bilog sini nga term. Ang sweldo sang presidente masobra 30 million pesos for the whole 6 years na amo na hindi maligar nga do ka negative bala no ang impresyon sa mga nagagasto dako, mga nagagasto abigay lapaw mga 100 million pesos sa kampanya bangod nga kung tulukon ang ilang sweldo makambal nga hindi ka bayad no ti may mga naghambal nga diin man na nila abi kuhaon no apang depende man na no kung ano ang tinutuyo sang nagapungko sa pwesto no ti sweldo is not everything kay damo pa sang pribilehiyo kagagahom ang isa ka presidente. Lakip na dire ang may kaugalingon nga puloy-an ang isa ka president no sa Malacañang o kun diin man niya gusto nga magpuyo samtang yara ini sa pwesto. May kaugalingon man siya nga salakyan, may kaugalingon nga yate, may presidential plane,
may kaugalingon nga helicopter kag may mga PSG, mga Presidential Security Group, maskin diin siya magluwa sa pribilehiyo, may gahom gid yan, no, ang presidente. Bilang isa ka chief executive, ang presidente mayara siya sang power of appointment, no? Sarang sini nga ma-appoint ang mga persona nga iya ginasaligan bilang heads of executive departments, undersecretaries, assistant secretaries, ambassadors, military officials, kag mga miyembro sang constitutional commissions. So amo na, no, amo to gani kay nagin appoint gilayon ni BBM si Mayor Sara bilang secretary sa Department of Education kay sakop ina, no, sang gahom sang presidente. So may mga iba naman yung mga positions nga kinahanglan magagi pa sa Commission of Appointments. Sarang man ang presidente nga maka-appoint, no, sa mga miyembro sa Judicial kag Bar Council, Supreme Court kag Court of Appeals Justices, kag mga miyembro sang High Court kag Lower Courts. Sa bahin naman sang legislative, no, maka-impluwensya man gihapon na ang presidente, no, sa bahin sang legislative bangod nga pinaagi, no, sa mga kaalyansa sini nga mga senador ti mambalaton nga ma-influence gihapon, no, sa ang isa ka presidente sa bahin sang legislative. Sarang man ang presidente nga maka-veto, no, sa mga bills and items on appropriations, revenue o kon tariff bills. Sarang niya bala nga ma-reject bala, no, hindi pahanugutan ang mga ginapasar nga mga hagna. At may control man ang Office of the President sa confidential funds and intelligent funds nga mabudlay i-audit, no, suno sa Commission on Audit. Kag ang presidente amo man ang Commander-in-Chief sang Armed Forces of the Philippines, no, sarang sini nga masuspindi ang writ of habeas corpus, sarang siya nga makahatag sang pardon sa persona nga detained bala, no, o ko na napriso, kag sarang man ini nga magdeklarar sang martial law kung kinahanglan. So amoy na ka-powerful ang isa ka presidente, so kabay pa nga insakto nagakadapat kag hindi nato na paginulsulan ang aton mga ginbutang nga mga opisyales sa pwesto, no. Kaya at the end of the day, we're all Filipinos, no, and we all hope for the betterment gid of our country. No, hambal ni Sir Carl Anthony Amante, pabor gid siya, no, nga si Mayor Sara Duterte ang mangin secretary sang Department of Education. Mayong gabi madira kay Sir Elmer Garde kag kay Ma'am Linita Pelia nga naga-monitor sa aton nga Facebook Live. 56 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Bombo Jairi, patay ang isa 42 anyos kaga drug surrenderi sa may Banwa sang Kawayan, Bombo Jairi, matapos iningagin luthang patay, no, sang isa ka high value individual sang Kabankalan, Bombo Jairi, no, Kabankalan City Police Station, Bombo Jairi, no, kung sa diin suno sini kay Police Major Roberto Injapi ang hepe sang Kawayan Municipal Police Station, nagagwa ini sa investigasyon sang kapulisan na Bombo Jairi, no, nga ini ang biktima, Bombo Jairi, nga gina-identify kay Raymond Bolneo o Bombo Jairi. Ini siya taga barangay Mambugsay sang nasambit ng Banwa. Kaga Bombo Jairi ang suspitsado ang gina-identify naman sa mga bystander, no, ginkilala sa kay Jesse John Zamora, residente sang syudad sang Kabankalan. Ini Bombo Jairi ang shooting incident dito ni naga-transpired sa Maya Purok 1, barangay Mambugsay, Banwa sang Kawayan, Negros Occidental. Kung sa diin santo sini sa investigation, nagapungko ini ang biktima kaupon man sang mga bystander dira sa Maya waiting shed, Bombo Jairi. No, kang nag-abot ini ang suspect nga sakay sang tricycle kag wala na durog amo pa, Bombo Jairi, no, nga ginatiro niya ini ang biktima, no, nga si Bolneo, which is Bombo Jairi, naigo ini sa dughan nga amo ini ang ginatunaan sang iyang kamatayon. So may iban pa gining igo sa iyang lawas sa Bombo Jairi, no, kaga dito sa may crime scene may na-recover nga isa ka basiyo sa nga kalibre 45, Bombo Jairi. Ini ang nadakpan o kanang biktima, Bombo Jairi,
ginapat ano ni siya sa mga kapulisan no kay iti ari sa drugs watch list sang Kawayan Municipal Police Station. So kaagi na ni siya kapila nakagi nga tukhang pero wala ini siya naga-engage sa ginatawag nga rehabilitation sang community-based Balabombo Jerry kay may ari ini mga nagkalatukhang no nga may community-based nga rehabilitation sila para sa mga drug surrenderies o kon nagkalatukhang. So kagang ini ang ako ang biktima Bombo Jerry may ginapangatubang pag gini siya nga sa paglapas sinino sa Republic Act 10591 sa nga nagliligad nga tuig. So ginatan-aw diri sang mga kapulisan nga base unsihan nay ini ang rason o kon ang motibo kaga ini drug related isa ka drug related Bombo Jerry kay since ini ang victim ara sa drugs watch list kasubong man ini ang suspitsado nga yara sa drugs watch list man sang Kabankalan City Police Station kag isa ka high value target kag high value individual sa subong nga Bombo Jerry ang suspitsado is at large nagapatigayon pasagyapon ang kapulisan sang hot pursuit operation para madakpan ini ang suspitsado no kag maka pangatubang sang kaso nga dapat niya Bombo Jerry no nga ipasaka diri sa may suspect. So Bombo Jerry pamatian bala naton ang dugang nga pahayag ni Police Major Roberto Enjape ang hepe sa Kawayan Municipal Police Station. Kamusta ang investigation regarding balas isa ka drug surrendering nga ginatiro patay sa may barangay Mambuksay, Sir Chapel? So, sa initial pang investigation kan sa mga impormasyon na nga nakuha sa aton investigador, yung victim natin isa ka drug surrendery kag may previous isa na case sa RA 2511 or illegal possession of firearms. Then ang suspect naman, high value target individual sa Kabankalan City. Yes. Isa sa mga natanaw naton nga ang gulong posible drug related ang insidente. Kaya sila lang ang involved. Yes. Sir, sino na diri gani, sir, ang victim kag ang suspect, sir? Ang victim si Raymond Bonilla ng barangay Mabuksay. So, ang suspect si Jan Zamora ng Kabankalan. May mga nakakita, sir, ng mga residente. Ano, sir, ang statement kung paano gini, sir, nagluntad ang shooting? Accordingly, sa mga upod na bystander, nagapungko-pungko din sila. May kilid sang waiting shed na may niyara na siyang gila. Yes. So, nabuhat niya ang suspect. Kada wala naman siyang durot na provocation. Tumira yun yung victim. Pero sa sininga year, sir, wala na sa watchlist ini ang pangalan sang drug surrendering nga ini, sir. Ara, ma'am. Ara, sagyapon. Ara, kay nag-reach siya na mag-undergo sa community-based program. So, kapilan sa Bintokhang, wala na siya nag-avail or nag-consum na rehab or nag-undergo sa community-based rehab program. Okay. Para na-drug sila rin barangay. Oo. Sir, sa investigation, sir, pila ka higo ini ang angkon ng victim, sir? Dua. Ano, sir, nga kalibre, sir? Kag ang mga recovery sa area, sir? Naka-recover kita isa ka charges case ang caliber 45. Then ang igo ini sa iyang baga sa shoulder. Then sa left chest. So, sir, ini ang shooting incident ka naguntad, ginatanaw niyo diri nga motibo, sir, ang pag-usihanay ni sir sa victim kag sa suspect. Isa sa mga tanong na drug related and sa buong incident. Yung gulo, siyempre ginakadaan naman. Oo, yes. Sir, kamusta subong ang suspect? Ano ang status? At large na. So nagapakita lang ni Bombolyani no nga basta nag-engage ka bala sa illegal nga droga wala gid sang maayo nga may matuga sa imo no given man sa pilaman ka mga insidente related man o kung may kaangtanan man sa illegal drugs.
amo gani Bombo Jairi, no? Sa ulihi sila lang man mismo nga grupo hay ini ang magakontrahanay kay tungod balakis ano sa illegal nga activities nga ginaobra nila Bombo Jairi. Hindi na sila sinimag ininsindihanay ilabi na gino kung sa term na sang kwarta Bombo Jairi ti amo ni angwa unsihanay o kon drug related agad Bombo Jairi. Yes, sa Bombo Jairi sa piyak naman nga bahin no kung sa diin isa ka bangkay isang lapsag nga lalaki o kun isa ka baby boy Bombo Jairi ang nakitaan naman sini sang o kun ang nakitaan sang isa ka caretaker no ginlubong dira iya sa maya likod nga bahin sang sementeryo sa may syudad sang Victorias sa Bombo Jairi kung sa diin santo sini sa investigation sang kapulisan man Bombo Jairi ini ang sementeryo no amo ang pangalan nga St. Joseph Public Cemetery kag ini naka base dira sa may Hacienda Felicia Barangay 8 syudad sang Victorias Negros Occidental Bombo Jairi kag suno sa caretaker sinisang sementeryo minakitaan ini siya nga 3 kabilog nga lalaki nga nagadig up dira no kung nagakutkot sa may likod sang sementeryo pero ining 3 ka lalaki Bombo Jairi wala ini nakapangayo permiso diri sa may caretaker nga malubong sila no bali nakita ini sila so pagalina gin kadtuan ini sa nga caretaker pagkakita ya nga may nagalabaw nga karton na Bombo Jairi so didto na nga naggitan-aw ini no sang caretaker kag nasapuan ini Bombo Jairi nga isa kalapsag ang unod siniya Bombo Jairi so gina-identify pasubong sa nga kapulisan kung sini ang 3 ka mga nagakutkot dira kang naglubong sa bata pero ang Iloy sini Bombo Jairi nakapalapit na dira sa may Victoria City Police Station kaga nag-ako nga iya ina bata sa May 8 ini siya Bombo Jairi nagbata siya pang naginbawian ini sang kabuhi kay may pusod pa kuno kaga nakaklip pa apang wala sila sang ikasarang Bombo Jairi no nga ipalubong sini o kung nagaan gid sang disente nga boreal ini ang baby boy so ang nagahatag sini sang lubong Bombo Jairi ang sabahin sa Victorias City Police Station kagasubong padayon pa ini ang ila pag-identify sa 3 ka mga nagakutkot kag lubong kay ti ang lain nga part Bombo Jairi kay wala sila nangayo permiso o ko na permit da sa sanitary ang Bombo Jairi no dapat ini ang mga bangkay no sang mga persona o kon sa mga kasubong sining lapsag hindi na pwede nga biskan diin mo lang dira o ikutkutan kag ilubong bala Bombo Jairi kay may proper dapat sina nga paglubong so amo na Bombo Jairi no ang importante sini kay nakapalapit na dito ang ginikanan kaga ginako man nga iya ina bata so wala na ginhingadlan ang Bombo Jairi kaya minor de edad ini ang Iloy sa nga lapsag. Sa Bombo Jairi pamatian bala naton ang dugang bahayag ni Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo Bombo Liani. So pamatian naton mga kabombo no ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo. Yes, sir, I'm sure pero ay ko i-identify ko minor siya. Okay. Sir, paano gini siya sir nakitaan diri sir? Sir, ala kakita? Ang yung caretaker ng cemetery, may nakataon siyang mga kabataan, no? Yes. Na pumunta doon na anyway ko ano to talagang nagbidig sila doon sa cemetery. Pero hindi na properly, parang nakikita pa rin yung karton kung saan naka-wrap yung baby. Tapos yung report ng caretaker at nag-respondo ng ating kapulisan. At it was found out na itong bata na to ay namatay dito sa Victoria City. Namatay siya noong alas 5 nung May, no? Sir, ito po ba yung 3 nga nag-dig up po within the vicinity po at meron po bang permiso mula sa caretaker po? Wala pong permiso depend to secure sanitary permit para ilibing yung bata. Yes. So, meron po bang case
na haharapin po itong tatlong naglibing doon? Hindi pa ongoing yung investigation namin, hindi pa namin na identified yung tinutukoy dito mga naglibing. Opo. But the mother mismo, sir, is na-identify na po? Yes, na-identify na pumunta sila dito sa police station together with her mother, no? Mother siyang bata, kag yung mother niya, yung loka. Ano po nga yung exact place po at ang pangalan ng sementeryo, sir? St. Joseph Public Cemetery, located in Hacienda, Felicia, 1 Barangay, Victoria City. Yes, wala po silang paalam, no? Okay, Kaya nga ng caretaker. Yeah. So, Bombo Jairi, mo to ang kabugusan nga pahayag ni Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo, Bombo Jairi. So, kung may mga ini nga insidente, Bombo Jairi, so pwede ginibala na makapangayo sa nga bulig sa bahin sa mga LGU. Ini ang mga ginikanan kung wala ginman ikasarang Bombo Jairi o kung wala manggida Bombo Jairi, no, nga dito manggita ni tuyo nila ilubong. So, kung nga nangayo, gid sila dapat sa nga permiso sa bahin sinisa nga caretaker, Bombo Jairi. So, dapat paminsaron gida Bombo Jairi bala, no, kung ano gini ang ginhimo anay o kung ang himuon mo, no, antes mo paghimuon sini Bombo Jairi kay ang sabahin sini. So may tendency pa ini ang tatlo man ka naglubong Bombo Jairi, no, nga depende na kung ano man ang desisyon sini sang kapulisan sa tatlo nga naglubong sini kiti kung imagine ta kanabaw Bombo Jairi sang ila pagkutkot sini kay nagalabaw pa ang karton. So may tendency na Bombo Jairi nga manimaho, no, kaga base makaapekto pa sa mga palibot dara nga may mga panimalay Bombo Jairi. Correct, Bombo Liani. So kung nangayo sila kung tani sang permiso kung bulig bala, no, sa mga otoridad mahatagan pa na siguro posible pa kung tani sang nagakaigo man bala nga paglubong, no, ining lapsag. Yes, correct kada Bombo Jairi kiti ini bata man na. So may mabulig, may ara gina may mabulig Bombo Jairi. Yes, sa Bombo Jairi, update at lang ini, no, ang natabo kaginang shooting incident sa bahin Bombo Jairi sa Vista Alegre, Bada Sky, which is ini ang victim nga ginakilala sa kay Dare Daza Bombo Jairi, no. Kung sa diin miara duha ka suspetsado sini ang ginatanaw sang Police Station 7, no. Suno si diri kaya Police Captain Elmer Bonilla nung ini ang biktima Bombo Jairi nagatulog ini kagina sa iyang panimalay kagasuno man sa panaysayon, no, ni kagawad Benedicto, no, medyo pasaway gid man ini ang biktima Bombo Jairi. So ang mayara ka duwa ka previous cases ini ang victim which is a theft. Una ini sa may isa ka eskwelahan pero gin serbisyohan niya na ini Bombo Jairi amon na nga nakagwa siya. Kagang ikaduwa ini ang victim is isa ka suspetsado ini siya Bombo Jairi sa pagluthang patay sang isa ka panday dira man sa Abada Sky sa tinlikdan nga Abril 2022 sinilanggit ang tuig Bombo Jairi. Apang wala pa nakagwa ini ang warrant of arrest. That's why nga wala pa ini siya ginaresto sang kapulisan. Ang ginahulat na lang sa mga pulis, no, kung wa na ini ang warrant, so arestohon gini siya gilayon. Pero sa subong nga Bombo Jairi sa ini nga kaso, ang duha ka suspetsado, no, wala pa ginahingad diri pero subong at large ini Bombo Jairi, no, patigayon pa sang hot pursuit operation ang sabahin sang Police Station 7 kag ini ang victim niya. So kaluyan Bombo Jairi wala man gin bawian sang kabuhi. Grabe ni siguro ang adrenaline rush niya kag gina Bombo Jairi, no, kay kagina pagtan-aw kani ining pader ni bala Bombo Jairi, no, may mga dokabilya ni nga taliwis. Taas na siya Bombo Jairi. Ang iya nga ginatulugan nga balay which is dito ni siya gintiro sa likod pa na Bombo Jairi. Imagine nakataklas da siya hingagaw kag nanago diri sa tupad balay niya, no, which is sa unahan lang sa iyang balay sini kung diin siya dito mismo luthang sinisa nga duha ka suspetsado Bombo Jairi. So may mga daan na ini silang nga pag ilinaway suno sini sa may barangay Kagawad, no, kagina nga na interview naton si Kagawad Benedicto Bombo Jairi kag amune, no, sa nga last kuno may gintampa manada siya kag ini daw na ang suspect sini sa pagatiro sa iya daw na kontra yaman. That's why siguro daw na triggered na gid, no, kag Bombo Jairi la pa man na
wala may na-recover nga armas luthang sa duwa sini sa victim kay sa suspect no kag subong ginahibalo pa kung ano man nga kalibre ini ang gingamit pero ini kagina ang victim may igo ini sa iyang arm kag paaman Bombo Jerry, which is kagina gindala naman ni sa regional hospital no para matagaan sang proper medication man na Bombo Jerry. So Bombo Jerry, pamatian bala naton ang duga nga pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla. Bali diri subong sa Bada Sky no. Barangay Vista Ring sa diin may isa ka shooting incident involving siya sang biktima naton nga si Dari Dasa o kun alias sa Daryl. So suno sa mga pumuluyo dire may duha ka persona nga nag tiro siya kag nagtaklas ni sa dira sa may likod kag nagsulod sa balay kag manago. So para identify man nato ng mga persona ni nga ginatudlo niya. Kag tiyan mo na continue ang atong investigation sini nga case. So kung mag-file siya sang kaso against ni mga suspitsado tigi na matarong man siya. So pamangkot ako ginang pumuluyo dire nga way pa sa gyapon na dakpati ginahulat naton nga magwa nga warrant of arrest kay ti magwa na sang warrant of arrest kag unara sa gyapon sa ospital iserve na naton gyapon. Sir, may pila ka kaso, sir, nga previous ang victim, sir? Kada medyo pasaway na di siya kuno. Previously, may kaso ni sa di Rabiri bala sa amin theft sa eskwelahan. Galing kayo daw na servisyohan niya man eh. Then naman waiting kita sa magwa ni nga kaso sa iyang murder. So, within this month, guro kung next magwa na ni siyang warrant niya. Sir, may background ini ang duwa ka suspect, sir? Ang aton investigador ginapangita niya pa kung anong yung background sa aton nga mga suspitsado. So pero kung tanaw naton i-assist naton kining mga suspect ko medyo may agrabyado na sa mga sa aton nga biktima. Sir, pila ka igo ang naangkon sang victim, sir? As alleged no may igo sa kamot kag sa paa. So suno man sa iya ginsagang niya kuno. Gamuto nga na igo siya kamot kag sa paa. Sir, may armas luthang man ang victim nga recover? Way kita sang may na-recover kag ang armas man na mismo gingamit way man naton na-recover. Pero sir, ang armas luthang nga gingamit na identify na? Way gid naton ma-identify. Wala pa. So sa subong sir ang suspetsado, sir, diin? Ara na subong gin-transport na pakato dito sa regional hospital para matagaan sa sang ano. Sir? Ang suspect at large yung mga suspitsado. So at large pa patigayan sa gyapon sa person? At person na kita gyapon. So far, identify naman natin, file naman natin ng kaso. Okay. So pagwa sa ospital, sining biktima, Bombo Liani, ti pa posible makagwa naman ang warrant of arrest, no? Para sa iya, ti mariktagi din siya, no? Sa prisuhan? Yes, correct gid Bombo Jerry. So ang ginahulat na lang gid sa Police Station 7 ang warrant of arrest si isang biktima which is suspitsado man at the same time Bombo Jerry. So Bombo Jerry, no, amo ana ang balita nga gikan sa patrol. Bombo Liani, kamusta ang sitwasyon sa karon sa syudad sa Bacolod? Yes, so Bombo Jerry, ang subong medyo mapaang agid ang aton nga kagabihon na Bombo Jerry na kaga makita naton subong sa akon nga likuran nga medyo madamo pa ang mga kauturan naton nga nagabalakal diri kay nagakaon sa may North Road Capitol Bombo Jerry, no. So sako pang pakadto pa kari sa mga tricycle nagabiyahe na sila Bombo Jerry, no, sa kaya mga BPO workers man kag may mga jeep pa man nga nagabiyahe sa subong nga gabi Bombo Jerry kaga subong no katawhay katama sa nga syudad sang Bacolod after election kay medyo kapoy man ang kalabanan, no, Bombo Jerry kag kasubong man luwas na lang gid sa mga wala gid obligasyon bala Bombo Jerry pero subong ang kapulisan naton sa gihapon na Bombo Jerry nagapatrol, no, sa may syudad sang Bacolod. Sige Bombo Liani, madamo gid nga salamat. Yes, sa Bombo Jerry live kita gikan adri sa North Road Capitol. Ini si Bombo Liani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Liani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 19 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sining gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Kasubong man sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live, maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat bukas sa agang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Inayon nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod.
Basta Radyo Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you
way to freedom and peace and justice for all to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.